coronavirus disease. Isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagod nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatune na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630, silisuan sa inyo si Tagsa Kamarado. Hello, and good afternoon sa tanan dira nga nagalantaw na karon, no? Sa aton si Facebook Live, sa aton si YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, and of course, nagapamati sa aton si nga radyo, I hope, sa aton si nga 630 kHz. Hello and good afternoon. Welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Martes pet sa 18 kita karon, no? Sa bulan sang Oktubre tuig 2022, kamusta ang aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki sa tanan dira nga naka-tune in na sa tanan nga nagapamati nagalantaw no sa tanan nga mga palagyan naton sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Welcome diri sa aton sini pang Tuesday edition sa aton si palatuntunan kahapon lamang kag once again ini ang inyong abyan sa kanginan si Miss Jazz kag sa sini hapon mga kabombo. By the way, standby kamo kay may ara naman kita sang espesyal nga bisita, no? Daw pila ni kaadlaw, duwa ni kaadlaw ang aton si panawagan si sini nga panawagan, importante nga panawagan, no? Si Nanay Endring Labrador, no? Dira sa may Purok Ortiz, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Mangin dinapit naton sa sining hapon si Nanay Endring, no? At the age of 73, hindi pa makapahuway. Kay ang lima sining mga apo, yara sa iya sining luyo, ginbilin, no? Sang ilan sining amay, sa iya sining son-in-law, nga ti dugay na to, nagpromisa nga mangita trabaho dito sa may Cavite, pero wala nakabalik, kag wala gid nakapadala sang financial support o kung anuman nga suporta gikan sa ilan sini nga mga amay. Kay ahay, makaluluoy ang yan sini iya nga anak. Ang yan sini nga anak ka babayi, nga amo ang iloy, no, sang lima sini ka mga apo, ngaya sa iya sunod subong luyo, buhi pa man, no, ang iya sini nga
anak nga nakaangkon sang bana kag 5 ka mga kabataan pero ay subong bangod sang suno pa sa initial nga istorya ni Nanay Indring na ano ini na bughat ay sini nga anak ti ara subong sa ila sini balayho ti syagid jaya ang nagapadako siya sini mga apo kay ang sini bata no kinahanglan man sang nagakinahanglan sang bulig kag amo ni subong no ang sini iya karon nga ipaambit nga kasaysayan angot man at the same time sa pagpanawagan sang amay sa sini iya nga 5 ka mga apo nga yara sa sini nga luyo no si Nanay Enriquita no Endring Labrador 73 years old sa Bacolod City aton dugay-dugay nga mangin bisita diri sa aton sa palatuntunan kahapon lamang mga kabombo no so standby lamang kamo kay makapamati naman kita sang true to life story ni Nanay Endring Labrador sa Bacolod City. By the way, subong nga adlaw pet sa 18 na kita no mga kabombo. Bao do nagadali si panahon nga makainang kita sa aton si paborito nga adlaw ang adlaw sang Paskwa. Pet sa 18 sa bulan sa Oktubre 2022 mga kabombo, how many days to go before Christmas? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Maayara na lamang kita sa 68 kaadlaw no sa aton sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. We have 68 days to go before Christmas mga kabombo no 68 na lamang kaadlaw kag Paskwa na. Kamusta ang selebrasyon mga kabombo no? Hindi lang magpatama. Hindi kita dapat ma-pressure no kay kon pressure kita mga kabombo no mangintunaan pa na sang aton siniiya nga hindi maayo nga panghuna-huna ang aton sini nga balatsago no kay ti pressure tamo no kag apektadong aton siniiya nga panglawason no so kinahanglan hindi kita mangin pressure mga kabombo sa aton sining naghilapit nga Paskwa. Ano lang chill lang. Chill pero at the same time nagapreparar mga kabombo no para sa aton sining nga Paskwa. Kung ano lang dang ara hindi na mangita sa iban nga daw hindi pa pwede bala nga maangkon as of today, as of now. One day at a time lang mga kabombo no kaya sa nasiling nagani naton 68 kaadlaw pa man no 68 days to go before Christmas pa man. We still have ample time to prepare para sa aton sining mga pamilya and of course sa aton sining mga abyan, mga kabombo, sa aton sining mga office mates, upod sa aton sining mga neighbors. Ito hindi malamang ini para sa aton, no? Sa aton sining pamilya, kita lang yung pamilya, kundi sa aton sining nga mga distant relatives, sa aton sining mga neighbors, no? Sa aton sining mga abyan, sa aton sining mga colleagues, no? Sa aton sining mga upod sa aton sining trabaho, no? Kay ang Christmas para gid man niya sa tanan. Hindi kita mag-iya-iya nga para lang gid sa aton pamilya, kundi at the same time, no, let's touch other people's lives in one way or the other, in our own little way, mga kabombo, no? Amo na ginatawag nga, people making list, buying special gift, taking time to be kind to one and all. It's the time of year when good friends are dear. When you wish you could give more than just present from ang chorus is, why don't you give love on Christmas Day? Even the man who has everything would be so happy if you could give love on Christmas Day. On Christmas Day,
No greater gift is there than love. What a world needs love. Love, mga kabombo, no? Ang aton sinaiya nga love, mga kabombo, ang aton sini nga gugma, duna na iya sa aton. We don't need gift wrappers, no? We don't need money. All we have to do is to give it to other people. Let them feel that you love them, no? Amo lang gid. Ang pagpalangga naton niya wala na sang kinanglan pa nga kung ano-ano pa. Although nga kung palangga mo isa ka tawo, ginapakita mo pinaagi sa paghatag sa iya sang regalo, no, sa adlaw sang Paskwa, no, ano pagid paghatag mo sa iya sang bag-o nga bayo, no, paghatag mo sa iya sang cash, why not, para nga mabakal niya iya sini mga kinahanglan sa iya sini nga kabuhi, no. Isa na ka pamaagi sa pagpakita sa pagpalangga naton sa aton siniiya nga mga loved ones ka sa aton sa mga neighbors and friends. Pero ang aton mismo kaugalingon, no, ari na di sa aton. Although na we cannot give if we don't have, pero I'm sure and I know nga kada isa sa aton may ihatagid no nga gugma. Ara na sa aton mo, no, ang love nga kitawag pwede na naton ma-share sa iban. Bangon kay ginuna kita gugma sa Diyos, ginuna kita ginhigugma, pwede na naton ma-share sa iban nga tao. In our own little ways lang, mga kabombo, no? Arab lang kon ang imo sini nga utod nagahilibion. Ti bangon kay ti wala ka man sang kwarta, iya sini nga problema parte sa kwarta. Pwede lang yan nga makapamati ka, mga kabombo, no? Just a shoulder to cry on. Why not, no? Mga simple lang gid nga pamaagi nga mapabatsyag naton bala sa aton si isig kapareho nga ginarespeto naton sila, ginapalangga naton sila, ginataga naton sila sang importansya, no? Ang pagka mangin maayo, no, sa imo sinisig kapareho, no? Pagka respectful, no? Ginarespeto mo ang imo sinisig kapareho. Wala mo siya abi gina-bully or wala mo siya gina-backbite. Wala mo siya ginahikayan. Instead, no, wala mo siya ginatiklod pa idalom. Instead, kung pwede pa lang, dahoon mo siya pon ara siya sa idalom kag nagdagpa siya abi, no? Not really literally, kundi arap lang ipabatsyag mo sa iya nga, hey, I'm here. I'm willing to listen. What's your problem? Anong imo siya problema? Bisan sa amo na nga bagay, no? Ang paghatag sa iya sa mga words of wisdom, why not? Kung kaisang tawo, hindi iya kinanglan manggidya nga, siling nga kwarta mo, no? Arap lang idaho mo dahil ang kwarta, although nga ti, amo na siya yung pinakasabat sa iya sininga karon nga problema. Ang kwarta bangod sang mayoriya ti ang ginabatsyag, ang gina-experiensya, ang ginaantos kapigadohon. Ti ano bala ang sabat sang ginatuwag kapigadohon kundi kwarta, mga kabombo. Pero not all, no? Hindi tanan nga mga problema nga tanan nga panahon nga ibutang mo sa iya dayon nga atubangan cash, no? Kundi sometimes we need a shoulder to cry on, no? We need somebody to hug. No, pwede ta ka mahag. Ablang grabe na ginaimo sini iya ginabatsyag nga kabugat. Mga kabombo, no, ang pagpamati, no, paghakos, paghatag sa mga words of wisdom, paglaygay. Isa ina ka pamaagi nga makatandog kita sang kabuhi sa ibang nga tao sa ara sa aton palibot. No, kung kaisa ti akoon taman na, Lord forgive us, daw kaangay, bala nga daw bato kita nga daw wala kita pakialam. O bangod sang you're busy, no? Agdason ikaw mismo puno man sang pagtilaw, mga pressures in life. Dason mga ti as much as possible, hindi ka gid lang anay hindi lang gid ka anay ma-disturbo kay you have your own
you have your own world, no, nga ilokdohon mga kabombo, no. Pero kung kaisa dapat hindi ina, no, ay we need each other. No man is an island. Ang paghambal nga good morning sa aton si isig kapareho, o kaisa mo na siyang makapa-perk up sa low spirit sa isa ka tawo mo, no? Not necessarily nga kwarta dayon nga ipusdak mo sa atubangan. We humans need humans, no? Kita nga tao ko kaisa kinahanglan naton ang tawo man mamati sa aton sini nga problema, no? Pabatsyag sa aton sang pagpalangga pinaagi sa paghakos, no? Shoulder to cry on, arab lang gusto ko lang yang i-pour out ang problema ko, no? Just be there, ara ka lang daang magpamati, no? Hilibion ka da, no? If you need somebody to hug, ari lang ko diri. Amo na mga kabombo, no? Pwede na nato niya mahatag sa aton sisig kapareho for free. Libre lamang. All we have to do, ang aton lamang diri nga himuon, ang aton sini nga availability for each other. Okay, nakita dira, especially sa tion sang Pasko, mga kabombo. Unfortunately, damo kita mautod nga sa tion sang Pasko, ahay nagaisahanon, no? That is why ang aton siniya nga makauturan bala, may ara sila nga kanami pagid kun ang pamilya bala, may time nga makakadto sa mga home for the aged. They are they are familyless, no? Kung may home sila, no, nga subong ara sila sa mga kaangay sining puluyan, mga home for the aged, ang mga kabataan para sa mga ang balay para sa mga ilumulumulong nga mga kabataan. Ang kada pamilya may ara na siya sang ginatuwag bala nga it's time to visit and it's time to give, no, bisan ano lang da ang mahatag mo, no? Di sila ni home for the aged, mga katigulangan. Ahay, no, may home sila tuod, pero family-less naman sila. Ang ibanti, ang pamilya nila, ara man, pero hindi man makabisita, no? Kasubo, mga kabombo. Sa amo na nga pamaagi, even your precious time alone, no, nga i-spend mo da, no? Gamay nga regalo ihatag mo da, pinaagi pagkaon, no? Amo na isa sa pamaagi, no? Pero Lord, forgive us, no, kung kaisa kita mismo, hindi kita makahimo sina bangod. We're just so busy, and busy man ang bulsa. Kulang man, no? Pero sige lang. Ang pagpangamuyo, no? Amo pag ginaiya ang pinaka-importante sa tanan. Aton pamangkuton, no, ang aton kaugalingon, Jazz, pangamuyo ka man sa imo sisig kapareho. Hindi lamang sa imo sini nga pamilya. Of course, ang pamilya ara gina sa aton pagpangamuyo. Aside from our family, Jazz, are you also praying for others also, no? Sa ila sini nga pag-ayo sa ila sini nga malain nga ginabatsyag sa ila sini iya nga problema sa ikayang lawas sa mga nagabalatian. Jazz, are you also including them, no? Do you include them sa imo sini nga prayer every day? No, nga isa wake up call, mga kabombo. Lord, forgive us, no? Not only ourselves, not only our family, but other people, especially sa mga nagakinahanglan sang aton sini iya nga pagpangamuyo, no? Prayer alone can change everything, no? Prayer alone can do miracles sa subong iya nga panahon. Kaya mo na mga bagay-bagay bala mga kabombo nga kung sa ano pa pwede tagi na iya mausar, no? Pero bangod kung kaisa sang aton siniya nga focus nga kita engross kita, no, sa isa lang ka subject or sa aton sin trabaho sa aton nga mga pamilya nga wala na naton hindi na naton balaya makit-an ang aton si mga kauturan nga nagkakinahanglan man sa aton sini nga panahon, no? This Christmas kabay pa nga makabawi-bawi kita, no? Touching other people's lives, no? Making a difference, no? Mga kabombo, we cannot do this bangod kay tao lamang kita, but by God's grace, no? Sa sa aton hatag sa aton sang kaalam, kung paano naton matandog man ang kabuhi sang iban nga tawo in our own little and special way. Mga kabombo, we can do it, no?
Okay na kita dira mga kabombo, ang ginatawag bala nga ang tawhanon, no? Tawhanon nga mga kinahanglanon nga ang makasabat kita, ang makasabat sina kita man nga tawo of us being sensitive sa mga kinahanglanon man sa aton sinisig kapareho. O galing kay te kung kaisa hindi ta na mahimo kay bangod kay kita mismo ang puno naman sa mga problema. O sige lang kung ano lang dang aton siniyang mahimo nga sa sining Pasko nga ni makahimo kita sa espesyal in our own little way nga wala nakibalo kundi ang Dios ginamang, no? Lord, teach us to touch other people's lives, no? Kag isa na dira, no? Pwede naton matandog ang aton siniyang isig kapareho pinaagi sa aton pagpadala sa aton siniyang mga palatuntunan o mga eksperyensya diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Pinaagi sa aton siniyang mga kasaysayan, mga inagihan sa kabuhi, mga true to life story, mga kabombo nga ipaambit diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. You know what, no? Matandog naton, no, ang aton sining mga isig kapareho. Ang aton si mga listeners damo na gid ang natandog naton in a very special way pinaagi sa inyo sining mga kasaysayan, mga kabombo, no? Wala lagi kita kabalo pero sa aton sining mga tagpalamati damo na kita gali na inspire, no? Damo na kita nahatagan sa solusyon sa ilas mga problema pinaagi sa aton siniya nga mga kaugalingon man nga eksperyensya sa aton si mga kasaysayan labi na gid sa aton si mga kahapon lamang. Mga kabombo, damo lang gid nga pamaagi, no? To touch other people's lives. Why not? Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Mga kabombo, ari anay hua. Ang aton sini nga pambukas nga banon ay subong nga adlaw. It's a Tuesday, no? Sa mga nagalantaw dira sa Facebook Live. Hello and good afternoon. Sa mga watchers naton sa Facebook Live, sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, ang nagapabilin nga consistent overall number 1 diri sa Bacolod ang Bombo Radyo Bacolod. 6:30 kHz sa inyo sinitag sa lilisuan sa inyo sining radyo. Sa malabutan sa aton singa pagwaragwag. Sa mga nagalantaw dira sa Facebook Live, hello and good afternoon. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa mga nagalantaw dira sa aton singa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, hello and good afternoon. Nakasulod na kamo, nakatilaw na kamo agi dira, no, lantaw sa YouTube. Kay kalabanan Facebook Live mo, no? Abi try nyo man ang aton singa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. All you have to do, kadto kamo sa inyo siniiya nga YouTube application, okay? Kadto kamo sa YouTube, pagitaon nyo ang iya sini nga search engine, kag i-type ninyo ang Bombo Radyo Bacolod. Click it and voila. Ara dang Bombo Radyo Bacolod. You click it and then ara datanan nga mga programa sang Bombo Radyo Bacolod. Pero ang pinaka makitaan ninyo dira ang aton siniiya nga live streaming. Kaangay subong diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Para nga ma-notify kamo gilayon sa aton siniiya nga mga live streaming, no, sa nakalilain nga mga programa kag drama diri sa Bombo Radyo Bacolod, no, click ang notification bell below. Nakita nyo da sa aton sining notification bell sa idalo, no? Ang gamay nga lingganay. Kung ara na kamo dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, all you have to do is to click first the like, and then you subscribe, and then you share. And don't forget, ang last, amo ang pag-click sa notification bell below. Ang gamay nga lingganay para ma-notify kamo every time nga ma-live streaming kita. Kaangay sa aton si palatuntunan kahapon lamang subong. Okay, nakita dira nga aton sining Bombo mobile app sa aton si tagsa ka cellphone. Mga kabombo, well-equipped na. Aber, ang akon sini may ginbutang ko subong nga bag-o, no? Kay ang akon sini iyang cellphone lain naman ni. Ti ginbutangan ko gyapon niya sang Bombo mobile app, no? Gin-downloadan ko siya sang akon sini nga Bombo mobile app sa akon sini nga Play Store. Parang kompleto, no? Kundi kompleto naman ang akon sini cellphone, maka-enjoy ako sa akon sini iya nga Bombo mobile app, no? Makitaan ko diri sa akon sini iya nga cellphone, mga kabombo, no? Ang
ang Bombo mobile app ko ara na, and then I'll click ang ano na da ang makita na da ang Bombo Radio Philippines nga logo, no? Ining aton siniiya nga drum mga kabombo. I'll just click it, and then mga kabombo ti ara na dayon, no? Ara dayon ang aton siniiya nga Bombo mobile app, makapamati kita dala dayon. And then, napakitaon ko lang ang Bombo Radio Bacolod. Then, I'll just click the live sang Bombo Radio Bacolod. Yara mga kabombo, no? Makapamati na kamo dala wherever you go, whatever you do. Ang crystal clear, no? Nga live audio streaming sang Bombo Radio Bacolod, no? Mabatian ni Subong. Just like Subong, oh. Nan. Mabatian ang akong siniiya nga tingog at the same time mga kabombo. Sample lang gid ini. Ang crystal clear, no? Nga live audio streaming very clear mga kabombo, no? So, sa mga wala pa dira naka-download sa inyo siniiya nga cellphone, no, sa aton siniiya nga sa aton siniiya nga Bombo mobile app, abe download din na ninyo. Agod nga kompletos recados, crystal clear nga live audio streaming mga kabombo. Ti damo na gid pala agyan. Ang aton sini nga radyo 630 kHz iniya wala niya punaw. Wala giniya punaw, no? May battery ka lang niya kag na-charge niya nga daan niya nga ang radyo mo. Bisan nagabagyo, wala tamang ginapangayo, God forbids, no? Nagalinog tanan-tanan ang radyo ya sa gyapon manging kaupod naton. Andar gyapon ang Bombo Radio, mga kabombo. Radio sa aton sining YouTube channel, sa aton sining Facebook Live, sa aton sining live audio streaming, sa paglag-on naton sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Maka-enjoy man kita dira. At the same time, sa aton sining local website, ang www.bomboradio.com/Bacolod. Sa aton silang local website, maka-enjoy kita. Okay na kita dira? Ati si kompleto na, no? Ari anay ho, ang aton si pambukas nga bahanon sa gihapon. Produkto ini sang Bombo Music Festival, no? Ang aton si kaugalingon nga paindisindi sa pagkompose mga original, beautiful songs. Yari mga kabombo, ginapabugal tagid. Ang Grand Champion sang Bombo Music Festival 2019, ang ambahanon nga ginatiguluhan, ngano. Let's watch this and listen. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Dawaton na lang maskin sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanan.
Ngano man nga di kapanganak pa. Bato na lang maski sa lang ko. Abi na ko kung maamulabaw, kung malangong wanay langit. Aparwa mo kini ibalong ka, tulo na sagitan lang ko. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 hapon mga kabombo. Amoy adtong aton siniiya pambukas nga bahanon ngano ang interpret ni Mr. J.R. Oclarit mga kabombo nga amo man ang best interpreter at the same time. Sa ginhiwat nga grand champion grand finals night sang Bombo Music Festival 2019. Ang ambahanon ngano. By the way, mga kabombo, without much ado, no? 15 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Dito na kita sa aton sila espesyal nga bisita sa sining hapon. Kaysa na sining kunagani sa nagligad nga mga inadlaw, nagkadto na diri personal ng aton siniiya nga letter sender, no? Ang aton siniiya nga tagpaambit sa iya sining mga sa iya sining kasaysayan, pwede na naton gani ipakita sa inyo ang itsura, no? Sa aton siniiya nga tagpaambit kag iya sining pamilya. Although kulang-kulang ni, no, mga kabombo, kaya alang-alang gid ang pila ka mga pictures dira bombolito, no? Ang aton sining tagpaambit sa iya sining kasaysayan, nagpadulong na diri personal sa aton sining station sang Bombo Radyo Bacolod, no? Kag ang nag-abi-abi si Bombo Jairi de los Reyes pa mga kabombo. It's because nga di man nagsugod na tong aton sining nga palatuntunan, no? Kag mayara lang siya nga ginpaambit nga importante lang gid nga panawagan ti sa pila ka adlaw naton diri nga pagpanawagan. Do ka arab lang do na ano naton nga ang iya sini nga panawagan tuman gid ka importante. Ang ginapanawagan niya ni, no, bombolito, pwede na natin ipakita. Ang ginapanawagan niya ni, amo ang iya siniiyang son-in-law, no? Ang bana sa iya sini nga bata, nga babayi, ang amay sa iya sini nga 5 tanan ka mga apo, mga kabombo, no? Ining si Nanay Enriqueta, Nanay Endring Labrador, 73 years old sang Purok Orchids, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Amo na di ang padulong gid, no? Nagwanto diri sa ibabaw sang aton sa station, no? And in fact, ara sa aton siniiyang Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod makita naton ahay ining si Nanay Endring Labrador. Kung ano ka importante sa iya siniiyang sa iya sining panawagan. Kay sa edad niya sinisubong, 73 anyos, mga kabombo, no doting lola, no? May pila kita dira mga bombolito sa iya sin picture sa iya sin mga apo. Although 5 ini kabilog, do 4 na nang nakita nato, no? Doting lola, no?
Sa edad nga 73 anyos, ti sa gyapon baka-baka agud lamang. Nga mabuhi kag matagan sang bright future ang iya sinihuben pa nga mga apo, no? 5 ini tanan iya si mga apo, mga kabombo. Kay ang pamangkot da ang iya sini nga bata dihin niyahaw. Ang iloy sang iya sini iya nga mga apo. Well, mga kabombo, so nasiling ko na gani, ahay. Kinahanglan man sang bulig kapag atipan ni Nanay Endring ang iya sini nga bata, no? Ang iloy sang sining 5 niya ka mga apo kay nga nabughat ini mga kabombo. Pagkatapos ng pagkabughat, daw na alang-alang bala nga wala siguro na napatanaw sa doktor, wala sang nagakaigo balang pagbulong kuntani. Ngati maulian, labi na gid ang iya sini nga panghuna-una kay apektado gid iya sini nga panghuna-una. Ang bata niya sini, ara man siya sinusubong luyo. Butsilingon daw anom ang iya sini ginabaditi. Anom ang iya sini iya nga ginaserbisyuhan. Kaya Haiti, bangod sang may wala sa insakto nga pa mensaron, no? Ang iya sini nga bata. Di syempre, incapable, no? Sa iya sini iya nga responsibilidad bilang iloy sang iya sini nga 5 ka mga kabataan. So ang amay, ang pamangkot amuni ang amay sa diin. Sa nasiling na gani naton, no, sa pagbasa naton sa epinawagan ni Nanay Endring, ang amay sang mga kabataan gani naglakat ini, no, dugay na. Naglisensya nga nanay sa imo lang daanay ang akon si 5 ka mga kabataan. Ang akon sing asawa dra ng anay sa imo kay malakat ko. Mangita ako sa trabaho kay may nagahulat dito sa akong na trabaho dito sa may Cavite. Ang iya sini nga son-in-law amo ini si Jupiter Kahinta, mga kabombo, no? Ang amay siya sini 5 ka mga apo. Di naglakat to, asa subong mga kabombo, no? Dalalag ko ng mga kabataan niya. Asa subong waay gid dyan nakaulikid, kag waay gid dyan nakahatag sang suporta, no? So aton ini nga isa-isahon, no? And we are very much honored, no? Nga nakapangita kita sa pamaagi nga bisan si Lola Endring ti indi man niya teki, no? Gipangita pa naton niya sini mga apo kag ang available nga mga gadgets dati syempre kung ano lang available, no? Medyo buron-buron pero ti pasalamat kita, no? Sa kay Inday sa iya sini isa ka apo sa kay Inday Jana, no? Inday Jana Elise Kainta, mga kabombo, no? Nga amugid subong assure siya sa nga lola nga ma-interview naton si Nanay Enriquita Endring Labrador, 73 years old, sang Purok Orchids, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. So without much ado, mga kabombo, yari sa aton sining pag-interview, no, pinaagi sa aton sining video, mga kabombo, special communication naton. Yari sa aton sini iyang linya si Nanay Endring, pwede na naton siya nga pwede naton siya nga ma-welcome diri sa aton sini iyang palatuntunan kahapon lamang, no? Sa kay Nanay Endring Labrador. Nanay Endring, good afternoon. Elsa? Okay, dali lang gid, no? Sa kay Nanay Endring, Nanay, may hapon lang gid, no? Welcome diri sa aton sa palatuntunan kahapon lamang. Nay, kamusta, Nay? Okay lang. May hapon. Okay. Si Nanay, nagapaidaron subong sang 73 anyos. Nay, no? Oo. Aha. 73 years old si Nanay Endring kag by the way, Nay, ang imo sini nga bana buhi pa or nagtaliwan na? Dugay na napatay. Aha. 73 years old ka subong imo sini nga bana, pila tong edad sa nagtaliwan siya, Nay? Magulang to akon ba na sige sing 15 anyos mga sobra na sa 80. 80 years old ang imo sini nga bana. Aha, Oo. mga ano to katuig na nga nagtaliwan ang imo sini nga bana?
1970, 1976. 1976, okay. 1976 mo silingon ti pila ka bilog ang inyo sini nga mga kabataan nay? 8, 5 ang buhi. Okay. Walo. Dali lang gid Bombolito. Gahigda ang video ya. Pakiliso. Kaya mo to gina Bombolito nga akon sini nga instruction mo nga ipahigda ko ang yan sini nga ano ate sig. Okay. Nay tadlungan na imo sini nga itsura na kay gahigda kagali na palihog ko da sa kay Jana. Jana patinduga ang itsura ni nanay mo kay nagahigda Jan. Okay na. Okay na. Sige. Nay, by the way, no, sa aton sining mga pinalangga ang mga tagpalamati sa aton si Masuki, for the background ni nanay, taga diin gid kamo yan, nay? Ako taga si Palay sang una. Taga Cansauro si Palay, Gavilanes ang akong pamilya. Ako pamanak ko sang Labrador taga Granada. Pagkapatay sang bana ko, ginbakit naman ko sang taga Punta Taytay nga mga Edrada family. Ari ko di subong sa Punta Taytay. So, but silingon na, may second husband ka, gali? Patay naman ko, ma'am. Okay. So, ang imo si first husband na patay ng imo si second husband, patay naman. Oo. Bilang ako na lang subong kag akon mga apo. Aha. Namo na ang Ini imo siniya nga mga kabataan. Sa first husband mo na, pila ka bilog inyo sa mga kabataan? Walo ka ni 5 muhi. May special baby ko mo 1984-85 napatay sa provincial hospital. Okay. Karon ari ko na. Tapos amo ni ako mga apo akong apod. Sa second husband mo, by the way, excuse me, sa second husband mo, inang wala kaya abi sang bata? Wala. Bilang ako to tig-atipan gigwan sa iya, tig-atipan kay kuan man to may balatian man. Okay. So imo dala subong nga puloy-an, amo na ang inyo gintukod na puloy-an sa imo si second husband? Hindi. Ako sinayang patindo, wala ko to sa ilang ako niya. Why? Kwan. Ako niya laging lang din ko lang bala. Kaya di ko rin sa duta ni Mrs. Padilla sang una, sa may asang kwan pala operate ang Allied Overseas bla mga korporasyon. Kaya na ba kwan natong kunin na bilin sa iya nga kwan nga parte sa ilang kompanya. Sa Allied Overseas ang una bla nga nagakwan sa mga molasses bla sang una. Kaya ko di subong saya nga duta ni Mrs. Padilla. Sa Baroque Orchids. Sang able ka panay, anong imo trabaho, how? Sang buhi pa tong first husband mo, anong trabaho sang first husband mo? Sang una, itong ako niya sa driver ko sa Central Bacolod, Murcia. Ako yung bilang market vendor ng City Mall. Iba namin ko yung mag-ano yung tanan-tanan, mabalaan ko kung anong kwan. Bilang remedyo hinira lang bla. Kasi ko maghimo kung ano dang dapat himuon para sa akong mga kabataan. Kaya napatay. Kaso na rin naman ko sa Punta Taytay ako nung branaw eskwela ko sa naka-studio ko sa mga pabla sa isang spiritual healing. Tapos namo na obra ko bilang massage therapy. Amo na imo trabaho ga pangmasahe ka? Oo. Ang hindi pala maano sa mga doktor ari sa akon. Daw ano na, daw kaangay man nga daw wala labot ka pamasahe, aga pangmasahe ka. Daw kaangay bala nga ti pangluya ka man or ano? May adalaw na tanan. Divine healing, lang dala na pang healing di man spiritual healing. Ay, amo na subong imo sini nga trabaho. Asa subong? Oo. Amo na nabuhay ko sa imo sini nga buhi pa nga mga kabataan. Ang mga buhi mo mga kabataan di na subong nay? Mga bata ko nga buhian. Tayo ma'am, daw duwala ang nagabilin sa akon di daw 3. Layo ang iba sa Baybotuan.
Isa to lang ang nanay ni sa nga, ang tiya ni sa nga po ko man yo. Wa hasta karon wala kami nakita na, no. Gaway pa man iya bata, bilin sa akon, nagkaplamanan na. Tapos, ari naman ang apo na niya, ang ginbilin mo sa akon, ang nanay nang itawan trabaho. Bilang ako, ginaanuhan pala, ginabinlan kung ano, wala nanay, wala tatay, ari sa akon tanan. O gahandol. Buhi ko nga sila. Ay kamay, pag-ani ko, nindala ko na sa stasyonan, ginadugsi nga nito na sa kaupon mo. Sa una? Isa ka tubig, katatlo na bulan. Muna aron subong ginakuan ko. Nay. Ang imo siniyang sunod pa sa imo, hindi lang gali isa ka bata mo nga may bata nga ginbilin dira sa imo, kundi may iban pagid. Oo, gani ma'am. Ang ako na kung kaisa, may mamangkot sa akon. Nga may mga bakwanin ko. Amo gina akong swerte, guro sa una. Kala tapos nila nga kimbot. Pagkatapos ibilin sa akon, babalik ka rin. Awan natin suko ma'am. Kaila. Grabe simsong ni nanay, no? Bilang nila, sa mga kilala ko man, ikaw na may pasyente, mga pari man blaw. Yan na yan, no, amo na ibotonin ko, padira mo na ako niyang kasaysayan. Pero may lang ko ginaitihan kagbayaan. Tarsa magli si nanay. Sila sa akon. Alang-alang ko na ipilat kayari sa akon. Gani man di ang isa ka iloy o kung lola man, hindi na yan magkabatas. No? Labi na gid sa mga apo nga tuod na lang mas malangga gid man yang mga apo sa mga kabataan, no? O gani ma'am, depende. Kay may ara man sa lawayon. Ipakita mo sa ila ang pagpalangga. O hindi mo sila pagdisiplinon nga daw wala kulba, basta ako nga lula, ila si paon. Ara ginayo galing, ma'am. Ikaw rin hindi kay kabalo magdala. Why dati ako kay daw sa military ang akon pang dala sa ila. Hindi mo sila nga, oo, napalangga ko sila. Pero uminos ang batasan hindi ko konforme, hindi pwede makapasar sa akon. Hindi ba ma'am? Yes. What silingon nanay, Endring, disciplinarian kaya? Di dapat gidya. Ang sala, ang insakto. Hindi ka magutig, hindi ka mag-ano, maski nagamantinir sang dahon kamuti. Basta hindi ka lang mangawat, kag hindi ka lang magutig sa parehas mo. Kaya ang imo prinsipyo, ginatahod sang tao. Di ba? Karon kung hindi ka unahon mo kuno ta ang imo kaglingon, kay taon ka man sa iban. Di ba la? Karon kung bahala ka dayo karon marites sa guha, ikaw la ka kanik panilig, nagmarites ka na. Sino matahasi mo to? Di ba la? Ahay. Amo na ko yung mami. Damo ko di mga sapat nga ginapanagod. Ang tanan nga mga sapat nga ginapangmilat nila gasapot sa akon. Ido ko ring. Ari tanan nga libog along ko nga ginasapotan ako sa mga tapat nga. Dahil man kumanggaranon. Siling ko sige lang. Mas gamay pakanaas sila. Kaya mo ginaya kung ikaw ginpilak. Siyempre sa pupuhon mo na iya kung ginpilak. Kung makantos imo basta hindi lang sa manangkab. Sen gamay parti-parti sila makakaon sila. Amo ko na yan. Maski damo ido lao nga siling makagaton ako sa ido. Hindi. Tingala sila bang? Hoy, dra ka lang. Hindi ka mga katamiguhay lang ta. Nga puli to. Pag siling ko puli ng mga ido na. Basta hindi lang na manakab, no? Ha? Basta hindi lang manakab. Oo, okay man. Pero kung manakab sila na disiplina, kung man sila na balbal, kung man sa kwan nga hindi ka mo sina. Kung hindi kita man ang... Ambot mama, ambalan ko na sila mama, nagapate. Sa hindi akon ido. Sugata kong ido nga makita ko gara kwan ang salakyan nga maipit siya. Hoy, pahigad kay gamay si mabasay maipit ka. Mapahigad man nga wala man din naman akon ido. Una, ang ako niya kwan. Magtanan nga sapat, yung ginambal ko, gatingala mga tao di. Ang paghambal ko, pati ko nung hindi man akong sapat. Tinaluoy ko ba si maipit mo? By the way, aton nga amat-amat na nakilalaan si Nanay Endring, no? Nga disciplinarian siya sa mga apo. I'm sure ang mga apo, lunsay mga
mga butanan kay ti si Nanay Endring ka disciplinarian gid. What is good and what is right, what is bad, no? Hindi pwedeng tadlungon ang sugar coated ang bad gid para kay nanay. Pati gali ang mga kasapatan para sa kay nanay, nagapamati siya kag pati ang kasapatan niya na disciplinarian si nanay, okay gid si nanay, no, ginapakaon pero kung manakab ati disiplinahon man ni Nanay Endring, nay? Okay na. Nay, no? Una, okay. Aha. So, nay, kadto kita nay ha, dali lang gen. Kadto kita nay sa isa mo da bala ka bata nga nabilin dira sa imo, inang babayi nga bata mo nga ang kabataan niya 5 kabilog ara sa imo amo ning mga apo mo nga ang mga apo mo ni nay nga nabilin sa imo sini nga luyo nga amo gini ang sentro sa imo sini iya nga ginpaambit diri nga kasaysayan ang panawagan mo. Kabataan na siya sang bata mo nga babayi? Oo, nga ikapat. Ama si Eden. Okay. Ang ngalan sang ila sini nga iloy si Eden. Ikaapat mo na siya nga bata si Eden. Pila ang edad ni Eden sa nagpamana siya na yaw? Daw mga 19 bala. Aha. Pagpamana 19 ni years Eden. old siya. Ako guys pag ginapa-eskwela ko man siya, ma'am, lako yung pula bugtaw sa Bulanante, sa Burgos. Tingin pa-eskwela ko. At dahin man ang eskwelahan niya. Mangita sa iban nga, kwan, ni muna ang una yung bata nga, suba nga, lalaki. Ikala muna yung bata, yung lain man niya nga tatay ang 5, nga magutod. Kaya muna sila niya, mangita sa obra. Imbili niya bata yung lalaki sa una, pilap lang kakwanto, daw mga isa lang katuig kang 3 kabulan, gamay pa. Kaya ginagwanta ko, malakas Manila, mangita obra, muna nang ngita. Sa Mantubana, amo naman yung iya bata, nga 5 kabilog, biyaan naman sa bana niya. So ining si Eden, amo ni siya na ang siling mo nga nabughat? Oo. Amo ni siya ang nanay sa 5 nimo ka mga apo. Sige na ako mapakudak, hindi lang ko na kay bago lang sa abo talin sa siya baybay kasi siya malang nagawa ng inas. Ay basta siya lang ko no kay kalaway siya. Kami lang ko no kay laway siya magpakudak. Hindi na mo napilit Aha. Pabudlay man piliton ang tao. Oh, nay. By the way, nay, saan nagpakasal ini si Eden, mga 19 years old siya, more or less mga 19. Sino ni ang napamana niya? Amo ni si Jupiter Kahinta? Oo. Kaya sa Manila sila nakitanay. Na dito sila nakasawahay. Okay. Kaya alang-alang mo na kung kayo nakasawahay sa to, kasi niya ako no mangita sa obray pa, sagod yung bata, yung naging bilin sa akon. Muna. Ini si Eden may bata dira sa imong gibilin ang testoman. Kaya mo na si Jupiter yung pinakasal niya sa Manila. Pero taga-Kandune ina. Dito sila nakita na sa Manila kay nag-asaway sa to. Aha. Ay kaobra ay nayabana sa kaobra na ba na sa security sa Bulldog na sa Bulldog agency. Bulldog agency security. Dito na sila guys. Mag-star sa may Biklata, sa may indang, sa may Cavite, bla? Kason, dito may balay na to sila. Ibaligya, ito hindi ikabaligya kay kasado sila ni Eden. Ang lote, ito lang kwasang yabana. Kakuha na muna ginano ko kay basi kung kaobra pa to siya kung sa agency kay security to siya mo. Okay. Ining ang imo gidyan nga bata amo giniya si Eden. Oo, amo na si Eden ang babae. Okay. Ang iya sini nga bana nga ginpakasan mo ni si Jupiter. Oo.
Oh, Amo na so ang si ang Jupiter ila si Yawa. mga kabataan, 5 ka bilog, 4 ka babae, 1 lang ka lalaki. May isa lang. Oo. Amo na iya bata, 5, isa laki, 4 bayi. Amo na ding may picture diri, ang lalaki amo nang wala abidi sana dala sa picture. Oo, kaya totoo na nag-obra kay hindi na sa magpadaming eskwela kaya naluoy sa akon. Ano na tabo na isa kay Eden ay how nga supposedly iya na iya responsibilidad hindi imo mo. Ano na tabo na abi isay-say ina. Amo ni mamo. Okay, Nay. Dali lang gid ibitin nun ko kaw, Nay, ha? Dali lang gid ha? Kay may ara kita sang importante nga may ara kita importante nga mga panumdom, no? Magabuya lang ko anay na isang bitin lang sa imo kasi aton sa mga pinalangga mga tagpalamati. Magabuya lang ko anay isang pila ka mga panumdom aton palumbilikan, no? Si Nanay Endring Labrador, aton sina special guest sa siningapon. Upod na siya sini importante nga man nga pagpanawagan karon dugay-dugay mga kabombo, no? Pagkatapos gid lamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 hapon mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang with a very special
guest mga kabombo, no? Diri sa aton siniya nga palatuntunan ang aton sini nga special nga bisita sa siningapon, no? Si Nanay Endring, Nanay Enriquita Endring Labrador, 73 years old sang Punta Taytay, Negros Occidental, mga kabombo. Sa liwat aton nga ginawelcome, no, Nanay Endring, balik kita sa liwat, Nanay. Ano ma? Okay, Nay, ari na kita karon, no? Salamat gid sa pag hulat-hulat dira anay, Nay, ha, kay may pila kita ka mga importante nga mga panumdom diri sa aton siniya nga programa kahapon lamang. Nay, dito na kita, no? Suno pa sa imo, inang 5 mo nga mga apo, no? Bata ina sa ika-4 mo nga bata man nga babayi, no, nga si Eden. Ano natabo na sa kay Eden kay Jupiter nga ang nagsipakay ina sila nga sunod pa sa imo ginbili ni Jupiter nga imo sini nga son-in-law o kun umagad nga lalaki sa imo no ining 5 nila ka makabataan upod na sa kay Eden. Ano natabo na sa kay Eden una-una sa tanan? Ang una sa tanan dito sa Manila, agabusong sa bata yan nga gamay ng agot yabla. Tapos ang gusto sa agot niya nga hindi pa tani oras sa mga bata tungod nga na-aksidente sa saka sa jeep. Kabusong sa manok bata na hulog sa kagin palakas ang jeep ang salakyan. Aha. Na nadagdag siya. Pagkadagdag ng gindala ko kita kagin ko sa gin pan. Aha, Nay, go ahead, Nay. Nang pagkadagdag sa to sa iyagin padadala sa ospital dayon ka ginoperahan kay manok bata naman to siya. Kaya kadira na sa operahan na siya. Daw 3 ka bulan bata yagin dolong gadi sa kun sa Bacolod. Dalaya nga mga ay abot nga aging kuan niya kati pirmi lang sila gabay sa sawa kay may nakita sang sa kaliwa guro nga gwapa kay mo. Daw ginisla niya si Eden. May medyo may problema sila gali. Bali daw nangita si Mister sa iban abi. Nagkataan nga panugid sa ako nga ginahanot sila kuno ni tatay ni papay ako ng host bla. Gamay pa lang na dito sa Cavite. Na nagapatas ko sa tatay nila. Dason si ang nanay ako no. Gapang manicure, gapang hita ko na kuanda kung ano baligya. Dabi lang para makwartahan man sa Ilatos, Manila. Okay. Si papaya ko pala tugatan ko no pa tinapay lang ko nang nadala. Gakagahan ko no si papaya ko no inom lang ko no kag panigarilyo. Wala sila ko no palo kung ano obrang papa nila. Inaaway nila ko. That time 5 na tong ilang mga kabataan. Oo. Gagmay pa. Gagmay pa? Tapos kindalaya sa amon kay para ko no nga imbili niya si Portaron lang tinadlok sa kay nagbato ako nga bata dito gindalaya sa Kandone. Kagoot. Wala nang marites, wala nang istorya hindi konforme bata ko dagadugang yung sain ulo niya. Hindi nga anong natabo to no tatabo nga napektuhan na iya siniya panghuna-una ang iloy sining mga 5 ka mga apo mo nga si Eden nga bata mo. Ano gid ang natabo una-una mo to? Bali naglalalain siya kay ti nangita sa iba na iya sining bana. Pagkatapos daw, amo to daw ginapagutman sila. San ugid na nagsugod, san sila abi nagbalik diri tanan. Si Eden, si Jupiter, ka-5 nimo ka mga apo, ginbili na diri sa imo, tanan gid sila. Bali, nga 7? 5. Ang namin ko pati si Jupiter kag si Eden, nagbalik diri. Kay bilin ako no kay mangita may balik sa obra niya tapos wala man sa kapadala di isa alang to sa padala sing gagmay pa yung mga bata. Oho. Ano to nga year na? Mga ano to nga year nga ginbilin diri ni Jupiter ang iya sining 5 ka mga kabataan. Oo. Pero ang pagbilin na diri upod man sa imo sa bata nga si Eden. Kay na mapuslan kay kuan na siya mo daw nagarintoy na utok ya. Aha, bangod kay na ano siya na trauma kag amo na bagong bata bali, no? Ang panunong niya bali nga anak amo na siya nga agin pangasawa sa kunong babayan lagi pa amo na kay kumo amo na. Daw na hindi na siya kuno bali siya.
Okay. Ay nangita ng banay. Sinti subang banay may bata naman to. Bangod siguro naigati problemado gid siya sa bana niya. Pagkatapos amo na nabughat gid man ang bata mo si Eden How? Nabughat gid man siya. Lahat gid siya tungod sa mga problema na kay ginasakit sa kuno mo, ginasakit ko ng mga bata ni ulihin. Oo. Ang suba ang lang na nanugid sa akon mo. Ang kamagulangan Ang ginasakit lalaki. Oo. Sino gani ang kamagulangan nay? Si Gisame, Oo. si Gisame ang magulang sa tanan, dason Oo. ang laki nga si Jed. Dason si Jirilyn, dason si Jana, dason si Judy din. Okay. So 5 sila. Sang nadumduman mo na isang ginbilin dira sa imo nga si si Eden kag si Jupiter ginpamangkot mo man ang imo sini iya nga son-in-law nga ni natabo sa bata ko nga nag-amo ini ginpamangkot mo man siya abi. So, kaya na ibili niya kuno kay padala niya lang konsumo. Suportaro lang niya ako kada so nang alayan ko lang siya. Tika duwa lang siya sa akong konsumo wala naman to. Sa 1998 niya ginbilin ang 5 niya ka mga kabataan pati ang asawa nga si Eden nga amo na ng sitwasyon medyo hindi na amo ang dalagan sa iya sa iyang panghuna-huna. Oo, hindi na. Oo. That time na sa pagbilin pila to mga edad sa imo si mga apo man mga more or less pila man. Do mga kuan pa lang to ang magulang daw. Mga 7 pa lang black to. Black ka kuan gid mayo. Oo. Iba kuan lang mo daw nagatupong-tupong lang. Oo. Dito ang mga manghod guro ti gagmay pag idyanay no? Gamay pa nagakamang-kamang pag ganit. So bilang Iloy wala mo man abi bilang Iloy ni Eden wala mo man siya abi ginsukmatan nga tuto Jupiter anong ginimo mo sa bata ko ni nga nag-amo na ni ang isabat kam lang na sa ako niya nag-amo man lang na si bila sa naman manugid nag-golf natingala sa ko ng golf na lang nag-amo na asawa niya. Di wala man sa panugid ko kasi masala man siya huya man sa. Ay ako na daan puntalon ko siya kung natabo mo. Pag kagayo ti wala man kanit ka naglisensya ng asawa ka sa bata ko. Karon kaya mo na. Wala man ko na biyaan ibigay man lang sa ako. Okay. So daw mo alalayan ko siya hasta madala konsumo hasta nagdala ko wala man sa paskwela. Subot silingon na isang pagbili niya sa luyo mo dala ang imo si bata ginabala niya nga nay akong bahala may trabaho ko to sa may Cavite dili lang anay mga apo ko ang mga apo mo kang asawa ko ni makadto ko to sa Cavite nga na to na iya nga trabaho sa Cavite how ni Jupiter Security na to siya ma'am. Security Sa kwan sa Bulldog company na siya mo na sa Bulldog security agency. Yes ang Bulldog. Pero sa pananawan mo na sa pagkilala mo, wala labot abi sang iya sini iyang bisyo sa babayi, abi nga mo ginantunaan sang ila sini nga pag amat-amat nga nagkapugday la si pamilya kay ti ang asawa niya ang bata mo nga si Eden ti problemado wala labot sinanay okay man na tani ang imo sini iya nga umagad nga lalaki how mapisan man na siya kag responsable. Okay man na tani pero galing kayang singkine lang natukiban ko nga mga bata yan nga nagdako na nanugid. Wala kay kapino man siya magdala mo. May siya magdala man. Tingala ko nga ang subang nagapanugid nga muna kuno ginahimo kuno sa ila ni papa nila. Wala kuno gatag konsumo kay mama nila. Bakla na sila kuno tinapay. Ti makalabuhi kuno niya na yung tinapay. Amakon mo na. Si mama yan lang gali kasagod man ni gali sang bata. Wala kasagod nga amay. Saan dito sa Manila? Wala man akong natin. Naisan dito sa Manila, sila si Eden, may trabaho na o kung full-time lang din siya nga housewife? Kapag manicure, nag-video, hindi rin na kung ano makita yan na mo sa agogo, para lang baligyan sa kapad balay nila. Wala na makita niya. Saan dito sila sa Manila, Nay? Ang imo sini umagad, Nay, saan dito sila sa Manila? Sa Indong 3, na sila guys star mo. Oo. So, may Cavite. Oo.
Dito gid sila ya abi sa Cavite, gid sa balay sa Sila lalaki. naklataw, ma. Ito sila tanan naka-eskwela ka, ako naklataw. So, Ito na tanan lang, ismal. security guard na to ang sinihalin sa una nga trabaho. Oo. Amo na ang iyang kuan. Di karon na nagpanugid ang mga bata yang subang daw nagtubo ang boto nga ibutang ko si DSWD sila. Para reklamo ko ting magidala ko na ang mga papilis, makita ko na sa pagdanan, da sa stasyonan. Nakakadto ka digali before. Sang gagmay pa ang mga kabataan kay gusto mo nga gusto mo nga pasakaan abi kaso ning amay ni kay nanugiro ng ila sin. Kompleto ko na tanan-tanan gid nga mga dokumento gindala ko. May ara ko na nga gin kunya ako nagadap ngalin gid sa piskal. Ara gid kompleto ari di sa ako gina kuan ko na. Mga ano man tunay nga tuig na nga nakakadto ka diri sa bombo na dugay na. Hindi sa man. Sus Nagligad lang. Abi ko anay nakakadto ka diya before nga sang una pa ya bala? Wala. Sila lang nagligad lang di bala? Yes, sinilang yan. Ari di ko mo. Oo. Pero ang imo siniiyanay nga problema, buot mo hambalon nga ano ang imo si plano how nga nagkadto ka diri wala labot nga ipanawagan ang imo siniya nga umagad. Ang gusto ko magkitanay kami nga mag-personal magisiglo nay. Kung anong dapat himuon sa iya mga bata. Kasi may edad na ko, ano karon kayo gusto mga bata may eskwela? Ano gasto ko? Kaya wala kami sinatag sa ako, bisan 5, halin sa pag-eskwela, halin sa grade 1, ano yung grade 8 sa subong. Paano? Ay ni 73 na ako, damo ko ginatipan. Di ko mga pares lang kung mga katigot nga, di tigula nga huko. Ay, ugod-ugod na ko guro ma'am soktot na nga ako, nalikot. Kakapoy na gid no? Mayo kuya magidiya kung ano dapat na kunimon para sa akong lawas. So, alin sang pag ano kuya, wala pa doktor mo. Ako lang ay kabulong sa lawas ko. Kaluyan ka man ay ginakaluyan ka man kay ti ikaw ya ang nagatindog bilang amay kag iloy sa mga apo mo kay ikaw man ang nagatindog bilang iloy gid kag amay man sa imo nga bata nga may diferensya. Kay ila sini nga iloy. Amo gani na. Ginakadlawan nila ko. Magkuan ka day tiga karon ko na kuama ko sa simbahan mamo ngin kuama ko ni Father Agot bilang isa ka kapilyan leader. Dira sa may ano. Diligan ko kabalo nga imo la ko kapilyan leader. Kadlaw sila gani sa akon nga kuno. Ko maskin damo kobra basta sa simbahan nga obligasyon ginatagaan ko pagtamod. Ay ang abogado ko Dios ko. Yes. Ay kung wala sa way ko ni. Dilin lang Ikaw na gani ang akong trabaho, halakimbot pagkatapos nga halakimbot pagkatapos babalik ka rin sa feeling ko kung wala ka na kuta. Oo. By the way, Nay, no, sa imo sini nga ano ni nga gusto gid nga ipanawagan ining imo sini iya nga son-in-law nga si Jupiter. Ano ang gusto mo gid Nay nga matabo? Kay suno pa sa imo gin istoryahan ka sang kamagulangan nga ti ginaabusuhan sila no sa ila sini nga amay sa dito sila sa Manila amo na nga kun nga nagkadto ka diri para nga wala labot ay panawagan para nga maistoryahanay kamo personal abi ni Jupiter. Oo. Ang gusto ko lang hindi ko yan na maglagas kung sino pa siya kung ano pa na siya. Danan niya nga obligasyon nga sa nga amay nga sa guro niya bata niya. Kay pila na niya sa akon pagbili na subong. Si portaron lang hindi nang si portar niya. By the way, Nay, sa imo lang pag ulo estimate mga pila na gidman ka tuig nga humalin nga nagginbili na ka naglakato siya balik sa Cavite. Mga pila na gidman ka tuig nga nakaligad. 23 anyos na niya nga subang. Ay 23 years old na ang kamagulangan. Dugay na katama. Dugay na. Kasi gapon ka pala. By the way, Nay, may ara ka mo sang nabatian nga kung may natabo sa iya o kung naka-communicate ka mo abi during sa Sydney nga 23 anyos wala gid ka mo abi sang komunikasyon.
Pero sunod pa Ay, sa imo bata na. na to sa iban. Paano ka na Wala na nakibalo siya. nga may Wala ka pa pamilya gusto. siya? Wala siya ka pangamusta man sa mga bata niya, pero nagpa-Facebook. Amo tong nabalaan ko, nagpa-Facebook siya. Okay. Wala siya, dako yung kulintas, di nga kakabit-kabit. Pero tayang ang bilin sa ako, wala yung hindi piraha. Yung pa-Facebook, siling sang bata niya. Ay, papa mo nang ibulos mo sa amon nga bata mo nga tunay. Hanggang itihan mo sa ibang nga bahay. Amo nang ipakita mo, ni ka nahuya. Digin, iris siya tong Facebook niya. Wala yung kwan bata niya. Ahay. Ay, nahuya. So, bot silingon, may komunikasyon ka mo. Kung sunod pa sa imo, antes pa man ining na nakitaan sang bata niya sa Facebook, ang iya sining amay, antes pa man sunod pa sa imo, nakahatagid man siya sang sang bulig, daw ka twice, o kung kaduha siya makahatag siya. Ako lang, pagkabalo ko nga amo to ganimo, iya sa Facebook, gaging pakita sa nga bata sa akon. Sabat. Wala gani, siya nagsagot sa iya nga bata, nga tunay yung bilin sa akon, may asawa naman sa kagbata. Amo to nga iris, gin black itong iya nga Facebook sa iya nga bata. Wala iya gin usin niya. Daw manggaranon siya da ba, pero siling ko sa mga bata, yaga panitin siya. Kagay na silang kapang scrap bata, sila lang yung kapang scrap mo. So, bot silingunay, bot silingunay buhi, pagid ining imo siling nga umagad, gali. Kaya ti, nakitaan pa ninyo sa Facebook, buhi, pagid na gali. Kaya ti siling ko, kaya siling ko sa sulod ni sang 23 anyos, wala ka mo ni communication, siling ko basi bala kung ano ang natabo, abi sa iya. Patay na, balik kay buhi pa. Buhi pa, yes, oo. So, nay, amo ni, sunod pa sa imo, nakabuligin man siya makaduha ka beses sang pagkatapos nga naglakat siya, abi. Oo, amo lang to, ma'am. Amo lang to. Wala ganila kabayan sa minulang sa Pitay para Manila. Tag pilato na ang nahatag niya sa una kay kaduha niya nga padalahaw. Ma'am, sigaran ta ka man, bugas lang na dulong sa ngayang auto, di, way kami kabalo sang kwarta, kaya wala man kami kauyat kwarta. Magula ka manghod yung malang to. Kay taga-diin. Auto di malang to. Oo. Taga-diri siya, nay. Tumandok na siya sang diin gidya, nay, si Jupiter. Mulang na. Nay, liwat wala ko na pick up. Tumandok na si Jupiter sa ano nga lugar? Sa kuha na siya, sa Indan Trixie, Cavite. Okay. Ang utod yun ang nagdulong bugas. Diri malang ni siya sa may Negros? Ari sa may bata. Ay, okay. Sa may bata. May pamilya siya galit diri. Kanabilin. O may pamilya sa kandun ni na, ma'am. Oo. Amo na gin pamangkot ko nga tumandok siya dito pero nakapuyo diri sila ang ila pamilya sa Kandoni. Oo. So nay, since nga we're running out of time, ang imo siningatagan ko ikaw sang kay gaynan nga ti makapanawagan. Although nga wala ka naman abiyas sang may mahimo dira kay may ara na siya kaugalingon nga pamilya, no? Although nga may salabton gid siya sa bata mo nga nag-amo ini kapag tapos sa iya sini nga 5 kabilo nga makabataan, pero galing kay ginako mo naman lang kag bisan nga gani nga 73 anyos ka na kapoy ka na, pero sige, no? Ang imo sini iya nga padako pagbulig sa makabataan mo kay palangga mo sila. Ang imo lamang ini abi nga gusto nga matabo nga ipanawagan mo siya nga kung sino hindi ka man gusto ya abi nga mangaway pa kundi ang imo lang siniiya nga panawagan mo siya. So hatagan ko ikaw nanay no anana endring sang kay gaynan katapusan kay gaynan nga makapanawagan sa liwat no kung nagapamati gid man ining ang imo si umagan nga si Jupiter. Go ahead, Nay. Sa imo si panawagan kag mensahe para sa iya kung sino man ang nakakilala at the same time. Go ahead, Nana Endring. Kung sino man ang nakakilala sa kay Jupiter Kahenta, dira nga sa Indang Trixie sa Cavite. Kung pwede Jupiter ibalik ka ba mga bata mo? Kaging bilin mo masinsing ko wala. Karon hasta na karon ka gusto sa mga bata mo maskwila ka makatapos. Nga wala mo ginbalik da. Manangita ka na ganit sa iban nga pamilya tapos sa mga bata mo wala mo
wala mo gintikpan na. Ano ka man klase nga may man? Dapat ani ginbalikid mo ang mga pamilya mo. Ano ang buot mo sining gusto ka kay pa kwanta na pa sumon. Panay kita nang tumangay kita. Kung gusto mo ipa-pick up ta kada Kung para nga kuan mo kung sino may sala sa inyo nga duwa ni Idin. Ay kung mo nang masakit sawa mo bayan mo lang wala mong hindi paraha. Kina mo mo nga obligasyon wala mo gin kuan sa imong asawa kag kabataan ako ya nga mo na tani ko nga katungdanan wala ka gani ka mo naglisidan nakasaway ka mo. Karon kay problema ginatag nyo sa akon. Kaya ano ka mo klase nga amay? Wala na. Pag hindi ako ba ma'am, ipaka-akusar ko na siya. Ay. So by the way, Nay, sa imo sinilima ka mga apo, ang isa da suno pa sa imo, wala na nag-eskwela, nagatrabaho, nga amo ang naga-pian-pian sa imo. Ining apat nga nabilin, alun sa ini sila karon ay nag-eskwela, padayon nga nag-eskwela? Nahuli sila ma'am. Bago lang to Ma'am, bago lang to padawag mo, bago lang to naglumpos ang principal kag ang mga maestra nila sa huli. Oo. Yung tagaan sila pagtilaw, ma'am. Tagapon. Tagaan sila sa? Pagtilaw sa huli, ginpaobra sila dito, maglagwirta. Tapos naglimpyo, ma'am, dasig-dasig sila manglimpyo. Sabot silingon. Ng palibot sa huli to. Yung tagaan sila premyo sang 25 kilos nga bugas. Isang ginpadulong di, plete, kag tagaan sila 100. Sabot silingon na yung apat ni nag-eskwela ni? Oo, nag-eskwela, ma'am. Sa, ano na siya, Holy Family? Buot mo silingon? Holy Family. Amo na siya. Diri man lang sa aton. Oo, sa Sumag. Sa Sumag. Okay, Holy Family gid man na siya. Pagkatapos sining apat nga ni padayon nga nag-eskwela, ang kamagulangan na nga 23 years old nga babay. Sino da subong ang sa tupad mo si Jana? Jana. Ang kamanghuran pila na yung edad? 17. 17. Oo, ang ikaduwa halin sa kamanghuran? 18. 18. Ikatatlo? 20 na na. 20. 19. 19 si Jana na. At si Jana tupad mo? Oo. By the way, may mensahe, katapusan lang gid na, no? Aton ini, kung gusto ni Jana makapakita madiri kag kung gusto niya ano ang iya sininga mensahe sa kay papa niya. Papa panuang niya or tatay? Papa, kaya hindi na siya magkilala kung kay papa niya. Nabatian ko na overheard ko siling niya wala ko papa. Ay, kasubo, no? Pero Inday Jana, pila ng edad ni Inday Jana gani? 18. 18. 18? 18. Pero nay ang 23 years old ara da subong. Ari siya. Sige, sino na gani ang ngalan sang 23 years old? Dali ka na kanima mo, dali di. Ang 23 years old. Si siya. Dala di Sinday. Oo. Dala lang di Sinday pala. Siya na sige lang, Nay. Pakamuha na na. Kasi siling ko kung pwede lang ati makatag sa mensahe sa kay papa nila o kay tatay nila. Pero kung alang-alang sila ti why man problema sa akon. Ala na kuno hindi sa Ahay. Ti amo na ang ginatuwag bala na nga ano na tabo mo dito daw. Amo na ang ginatuwag bala na nga ti ahay. Bangod sa ginhimo sang amay nila sa ila ti amo na layo ang ila sa nga buot. Kag layo. Oo, ang masakit pa na overheard ko bag-o lang gid si Inday Jana nagambal nga wala kuya papa. Kasakit, no? Bangod lang sining pagpabaya sang amay. Nay, since wala na kita sang panahon Nanay Endring Labrador, salamat gid sa imo, Nay. Amo nang amo nang apo mo sa tuhod or apo mo sa imo nga apo. Ako nga bata sa apo ko gani. Ay, okay. Amo na apat man sila ka mag-utod mo, babaye. Daso na mo nga akong ginbiyaan masang nanay kag tatay. Wala naman nanay kag tatay. Amo nila bata. Okay. Sige, Nay, salamat gid. Sa katapusan ng imo siniya na nga mensahe. Lipot nga mensahe. Amo lang na. Ate, sige, Nay, salamat gid, Nay, ha? Salamat gid sa pagpadulong diri kag kabay pa nga
makabati, no? Ipaiway ta na lang na ang mga lainay buot kung pwede pa lang maistoryahan, no? Kaya ang importante diri kung ti kanya-kanya na magid sila sang ila pangabuhi ay mo bata ti amo na iya wala siya sang anuman may mahimo da kay ti amo na sitwasyon niya naglain ang iya sini nga panghuna-una ti kon ang lalaki ni ang imo sini nga umagad wala na gid man niya plano abi kay ti suno pa sa inyo nakita na kamo sa Facebook daw ka okay na to sa iya sini iya nga kabuhi may bag-o naman siya abi nga asawa kun ano man to ang importante lang diri nga ang iya sining responsibilidad no ibalik doon niya man no parang wala na hindi na balaya si nanay nga maglaga sa iya kag hasta na lang sa korte abi ti amo na ni ang sitwasyon ni nanay Endring maatubang pa siya sa mga kaso-kaso nga ni no sakay Tuto Jupiter Kahinta no nanay Endring salamat gid and God bless you nay give my regards sa imo sa mga apo especially sa kay Jana nga nag-supervise ki sa imo nga ma-interview ko ikaw sa sining hapon nay salamat gid. Okay. So mga kabombo amo yadto no ang aton siniiya nga matutol nga kasaysayan ni Nanay Enriqueta Endring Labrador no 73 years old sa nga Punta Taytay Bacolod City. Di masakit man nga amo na no kon ang responsibilidad mo bala perti kadako bilang amay pagkatapos ibilin mo lang yan sa iba ng imo sa responsibilidad ikaw yan nagpadayon sa pagpangabuhi ito nami ang imo sa sitwasyon wala kang ginagbalubalikid abi. So, ang gusto lang din ni Nanay Endring nga mabuligan siya, no? Imagine kabata pa, mga minor pa ang natuon sa manghod, mga minors pa. Gusto nga mag-eskwela, si nanay ginahimo niya man ang tanan. Sana siling kunaganing aton sining lawas siya, mga 70 anyos, 80 anyos, gusto na niya magpahuway. Pero galing si nanay, hindi man pwede ka pahuway, Nanay Endring, no? At the age of 73, siya yung nagabuhi. Sa iya siniiya nga mga apo, nga 4 kabilog. Sa iya sinibata nga si Eden, nga amo ning iloy. Kagbisan pa ang bata sa iya si mga apo, ara man sa iya siniiya nga luyo. So God bless you Nanay Endring, no? Kabay pa, sa aton si mga pinalangga matag palamati sa aton si Masuki. So kung sino man ang nakakilala o kung nakatultol, kundi ining si Tuto Jupiter Kahinta, no? Mga kabombo, ang iya siniiya nga mga pamilya diri nagaano sa iya hulat sa iya no pwede gid kamo maka-contact diri sa Bombo Radio taga Cavite no ang pamilya sa sini kag ilabi na gid sa mga gusto dira no especially sa kay Jupiter nga pwede ka diri makighinon-anon sa imo sini nga pamilya diri sa may barangay Punta Taytay Bacolod City no hindi na nato ni pagpalabot pa sa mga inabugado or gaan pa kamo ni nanay ipasumon kamo da ni nanay kay ay tigulang naman si nanay no 73 years old kag mangin apektado gid ang inyo siniiya ang mga kabataan niya mga apo niya no apo ni Nanay Endring no ang ano lang gid be responsible no nga mabuligan kay gusto pa yan ni Nanay Endring nga matagan man sang bright future ang inyo sini nga mga bata no ang iaabi ang mga apo. So before we say bye-bye mga kabombo ari anay ho ang aton sa special nga Bombo Radio Musika no to usher no sang nagilapit nga pag-abot sang Yuletide season o kun ining Christmas season ang bulan sa Disyembre nga tuman gid ka positibo sang ginadala nga espiritu. Here is the example mga kabombo sang pampagood vibes naton. Ining aton sining video, special video, ang ginhimo sang Bombo Radio Philippines, ang Bombo Radio Musika. Lamig na ng umaga ay nagpaparamdam na nalalapit na ang panahon, Pasko na at kay saya. Sa mga batang may pangarap, ang banal na pangalan, sa langit may mga bituin, parang ngiti ng ating pangarap. Bombo kahit kanino, sa
nagbibigay saya. Kahit gaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Pamasko di lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karuling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Gusto ng Star FM at Bombo, palakasin nating kultura. Kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Since nga 68 days to go before Christmas, mga kabombo mo yan itong aton si Christmas Delight para gid sa inyo. Before kita mag-say bye-bye, arian ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Romans chapter 8 verse 28, dira nagasiling. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Nakita sa panahon is bye-bye time na inisagapon niyo alagan sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament,
The FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal,
kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 ka tuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasud-an sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Sa ano ako sini makalagaw man? Sa ano ako sini makakadto kay Migo Talyo? Hoy, tigulang! Atake ko sa ando kakang sigarilyo. Hoy! Hindi mo gani ako pagsulusinggitan, ha? Hindi ko bungol! Una! Pila ka butilya nga mantinjo! Disgrasya nga dako. Si mulong ining masugata ko Kag manog pa uli na siya. Wala siya makahibalo. Nga ang bisita sang iya asawa. Amo ang iya kumpare nga si Junior. Bayo tani kon kumpare lang. Pero masami man sila nga nagapakatre. Anay kabla, kay punggan ko siya. Para nga, hindi niya maabtan ang iyang kumpari, kag ang iya asawa dito nga nagahapi-hapi. Uy, mulong! Nga, nagadali kagid. Kapoy ako, uray. Matulog ko. Ay, amo gali. Pero, dali lang mulong. Kadto ka anay sa tiyanggi ni Iska. May tuba dito nga, pwerte katamis. Ano pa? Ginaamag sang subay? Nagadali ko, Ray. Dira ka lang. Uy, ato na siya, ho? Wala ko siya mapunggan ba? Ay, bahala na. Pero, masunod ako. Para masaksihan ko ang pagsamo sang panit sa pinanitan.
Pero, anay ka. Para nga maunahan ko si Mulong, mas-shortcut ako. Paspas! Paspas, uray! Paspas! Ari na ko. Naunahan ko si Mulong. Ari na ako sa idalong balay. Basi mag-abot na si Mulong. Si Muna, ina. Ang asawa ni Mulong. Dugay pa na siya maabot. Ano nga dugay? Ara na siya. Ay, dasigan ninyo. Dasigan ninyo. Paspas. Wala ka mo sa uya! Uy, hala. Naabtan gid. Animal ka nga babae ka! Ano kay ginagabihan ko permeso pagpauli? Ginahimoslan mo! Kag ikaw naman niya kumpare ko nga wala ka kabalaslan! Nga ginhimo ninyo ini sa akon! Ano abi ka kung magpauli ka? Hubog ka? Nakahipalo ako sila! Ang ginasakit ng sang buhok ko! Nakahipalo bala ka mo kung ano ina! Pre, ano na pre Mulong haw? Ano ayan? Nakahipalo ka mo nga kapoy ako sa pagtrabaho! Pagkatapos, pagpahuli ko! Dira pa ka mo maabtay sa kwarto! Kag sa kama pa nagahimo sang milagro! Kapoy ako! Kagusto ko nga magpahuway! Sana ako makapahuway! Kaya ara ka mudra sa pisto ko! Magwa ka mo! Dito ninyo patayo na sa sopa! Kayo halang ninyo nga hindi ako maistorbo sa pagtulog! Uhala! Daw sa gago nga klase ba na eh. Malakat na lang gani ko. Ginpatawag mo ako, Kap? Oo, Tagoy. May reklamo sa imo si Albina. Kag-ari diri ang iya nga representative, si Lolo Mures. Sa ano nga sala, Kap? Hinugay na buklan. Paabu-abu ka pa. Ginkawat mo ang isa kagarapon nga pandisal. Dulain niya nga style, ha? Hoy, Lolo Mures. Hindi nyo gani ako pagpasibangdan, ha? Nga nagkawat sang inyo isa kagarapon nga pandisal. And for your information, Lolo Mures, wala ako yung nagkakaon sa pandisal. Ang ginakaon ko ya cake kag braso di Mercedes. Hinugay na buklan, Braso ni Mercedes, ha? Into pa kami ni Albina. Hoy, Lolo Mures, hindi nyo gani ako pagpasibangdan, ha? Akaron, iakusar ko kamo laibel. Laibel sang bukol mo,
Amo man sa bungol mo. Kalma. Lolo Morris, kalma na kamo anay ha? Ang una nga maghambal may katolda sa kwan. Mayo kay nagpati kamo. Ako mahambal kay ako yung barangay kapitan dire, ha? Anay ka bala Lolo Morris. Nga nakasiling ka mo nga si Tagoy ang nagkawat sang isa kagarapon nga pandisal. Amuling plastada ka po. Suno siya kay Albina, ginsugid sa iya ni Kingkoy, ang nagpakilimos kuno sa iya, isa katigulang, nga pariho ang dagway kay Matan. Kag suno siya kay Albina, boy, ni Buklan si Matan. Gani sabit man diri si Buklan. Kay ti siya ang mastermind. Anay ka bala Lolo Morris? Sa loob ba naging kawat ang inyong pandisal, haw? Suno siya kay Albina kag Kingkoy. Mga alas 10 ang aga. Danay ka. Tidiin na si Matan sang oras nga ina Tagoy. Nagakatulog pa na si Matan, Kap? Alas 10 ang aga, nagakatulog pa? Ay sus, Kap. Tamaran na ang boy ko nga ina. Kung kisa ganit nagakalipat siya ngang iya ulubrahon, wala iya pamobra. Lugay na Tagoy Imo patabunan ang boy mo nga ina. Oy, Lolo Morris, nagasugid ko ya sa matuod. Wala ko ya magsugo kay Matan, nga kawaton ang inyo isa kagarapon nga pandisal. Wala, gapati sina si Albina. Lolo Morris, kulang sa pamatuod ining kaso mo nga ini. Ay, hindi nato mapiho nga si Matan gid ang nagkawat sang inyo pandisal. Sigurado gid kuno Kap. Ginapamatsagan ginayan ni Albina nga si Buklan ang nagkawat sang isa ka garapon nga pandisal. Kag nagadiman subong si Albina. Kinahanglan bayran ni Tagoy ang pandisal ka garapon. Lolo Morris, o si saon anay naton ini sa maayo ha? Hindi kita magdepende sa pamatyag nga ginatawag. Gusto gid ka, gusto gid. Kinahanglan ta dire ang NBI para nga mahibalan gid kung sino ang nagawat sa pandisal nga do aslom na ganito. Ate, kung mag-amos sini nga hugada Kap, hindi na lang bali Nagsiling man lang si Albina nga makadto lang siya kuno sa manughiwit. Pahiwitan kuno niya ang nagkawat sang iya pandisal. May kilala to siya nga daan nga manughiwit Kap. Kag hambalon siya ni Albina nga ang nagkawat sang iya pandisal. Tubuan sang bukol nga daw pandisal man kadako. Hala. Kag subo nga daw wala sang resulta ining amon reklamo. Mainit gani ko panglakaron ta kamo nga duha. Di man, kundi wala siyang mahimo ang representante sa eleksyon. Hindi padala niya nga representante, bungol pa. Maano siya sa utok kung nga nagagata ni iya?
hindi kuno kita maghalin dire sa balay. Kay may kadtuan si Albina. Si Lolo Mores. Makadto siya kuno sa panughiwit. Wala. Paghalin niya kuno dito sa manughiwit. Mapit siya dayon sa simbahan. Kay masindi sa kuno sa kandila sa pito ka Birnes. Kagtanawon lang kuno niya kung hindi pagtubuan sang bukol nga daw sa pandesal kadako ang nagkawat. Hindi. Naglakat si Barikoson sa Manugiwit? Tapos ako siniko matabo? Abro hindi Wala ko san dapat nga kadlukan. Ang iya pandesal nga, yakupos kon manginan. Ano pa? Nagagamay pagid? Mamati ko anay radyo Mamatian tang update sang bagyo. Aboy! Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo, kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Kag sa wala pa kita magkapadayon sa ato matahong nga drama, ari isa ka flash report. Ari sa ato mapisan kag guwapo ho yung field reporter. Si Encantadong Bugoy. Encantadong Bugoy coming. Roger, base! Location! Rally! At to galing gwapo sa rally? Ano nga rally na, Bugoy? Ang ba't man gani, base, Basta nagatinumpok ang mga tao dire. May tumpa pa sila. Dali lang bagay kay napangungal sang tao ini, Interviewon ko siya, Blabase. Mga wala siyang huya! Mga duplikara! Mga bakawat! Ay, sir! Reporter, sir! Mamangkot lang ko sa imo, Anong ginawangal mo? Anong problema mo? Kita mo nga nag-arali kami din, mamangkot ka ba? Pareho ka man guro sang reporter nga nakilala ko. Nagbaka lang sang langgaw nag-reporter, no? Tapos siya. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio Bombo! Ang oras ay hatid sa inyo ng Allerkid. Basta allergy ng kid, Allerkid.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy.
nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ina pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga na mga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagdigad, naghamungaya na ang amon pangabuhi, sugod lang sa mag-intra sa salim sa pagbaligya sang druga. Apang si Lorito, hindi gin mahimos. Ginkadtuan gid niya ako, kaginhambalan parte sa akon umagad. Kag sa amon paghambalanay, naglalisay kami. Bangod ako, nagaapin ako sa mga adik, nga sila hindi dapat gapat yun sa gobyerno, kundi dakpon sila kag ipabulong. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Ay, Loreto, nagapamati-bati kuya. Lain niya sang una, kaglain naman niya subong. Husto ang ginabuhat sa Panguluhan. Husto ang ila ginabuhat nga hindi pagpatyon ang mga adik. Dakpo lang ina sila kag ipabulong. Buligan sila. Te, kung buligan sila nga mag-ayo, kundi tawhay ng aton nga barangay. Tawhay kada? Pabayi lang lang ako numagad. Nagapaninguha man na iya siya sa ila pangabuhi. Kung madakpan siya, hindi man ikaw ang dakpon? Kundi siya man? Man iya kalag, iya bakiro. Mind your own business. Te, kabalo ka na? Man sang una, sang wala pa siya makaupod-upod gabinsyo, nagapanghulam kami sang bugas. Pati nagani sa inyo, nagahulam kami. Ti subong kundi, wala na kami nakapanghulam sang bugas. Kay ti, madamo na kami sang kwarta. Kag masagura na ni Salim ang iyang pamilya. Wala gid ko magunahuna nga kakitid sa imo pinsan insyang. Ang akon iya, nagaulikid malang ako sa imo, man pakaisa ko ikaw. Hindi ako maluyag nga may matabo nga malain sa inyo. Salamat sa pag-ulikid mo sa amon, Lorito, Pabayi lang mala si Salim? Nakaibalo ina siya sang iya nga ginabuhat? Nati oo. Kag sugod subong, hindi na ako maghilabot sa inyo. Nagapahibalo lang ako. Tungod hindi ka mo iban sa akon. Pagkaisa ko ikaw. Papangula ako magunahuna nga konsentidura kagali klase iloy. Dra ka na gani. Bah, ato na siya,
Di man, kundi naghalin siya. Ay, ang dumdum niya kung siya lang nakaibalo sa ginatawag nga layi. Ay, nakaibalo man ako. Nagsiling si Salim sa akon nga kung makajakpat ko na siya, mabakal kami sang auto. Naisa ka lang naton, Loreto. Kaya ang anak mo yang nga si Erickson, ahaw lang niya boy sa gasolinahan. Kadlaw lang ko. Nay, nagsiling sa akon si Salim nga kung makasulod kuno diri ang madamo nga volume sang droga, diri sa aton, makabakal na kita sang auto. Ha? Matuod? O ti. Mapili lang kita sang auto nga baklo naton? Oo, Nay. Malakat kita karon tapos panyaga. Makadto kita sa kasa sang auto kay mapareserve na nga daan kita. Ay! Ay, ang butang. Na hindi naging kahulat. Kung makabakal na gani kita sa auto, malabay-labay kita pirmi sa balay ni Tuy Muluret. Sa sina, mahisa pag isa sa aton. Man, nag-improve na yung aton nga pangabuhi. Oo, Nay, Ang buhaton na lang ni Salim, maghalong na lang sila para nga hindi sila madakpan. Ano kung madakpan sila? Hindi ba sila yapagpatyon? Dakpon lang ina sila kag iparehab. Kag kung mag-ayo na, buyan sila kag papaulion. Na, amo inang matabo sa ila. Amo ina Vira. Kag ang bana mo, hindi sa dapat nga maghadlok. Hindi na yaparios ang una. Nga ang patakaran parte sa mga adik sang una, nagatalas sa pagpanago mga drug lord. Man, ginapamatay sila mo. Te, nakabugtaw ng panguluhan nga bisan anhon mo kuno, basigi man gihapon negosyo ang druga nga ina. Bisan ubuson pa pamatay ang mga drug lord, may masunod man gihapon sa ila. Amo ina nga ginlain naman nila ang pamaagi eh. Hindi na sila pagpatyon. Kundi wala na sang gamo. Malinong na. Believe gid ako subong sa aton presidente mo. Maalam, kag makitao. Amo ina, kung nga ang agin buto siya sa tanang nga tao. Wala gid lang kita nagbuto sa iya sang nagligad nga eleksyon. Sa gaga kabla mo. Hindi ka magambal sina. Ang ihambal mo, isa ka sa nagpatay-patay kampanya para sa iya. Ay, huo gali Vira. Kinahanglan nga magtuon ka sa pag-drive sa salakyan. Sinong mag-drive sa salakyan kung makabakal na kita? Kay kung amo sila nga hindi ka makaibalo? Ate huo matuon ko yan, Nay. Mapa-enroll ko yan sa driving school. Hapos man lang na O sige, magtuon ka. Kay man, ikaw ang mag-drive sa salakyan mo. Man, malibot-libot kita sa bugos nga barangay. Malabay kita pirmi sa tubang sang balay ni Loreto. Kag manirbato kagida. Para nga makita nila kita. Gadagasakay kita sa auto. Oo, Nay, Ginambalan ko si Vira nga kinahanglan magtuon siya sa pagdala sang salakyan. Kay kung makabakal si Salim sang salakyan, siya ang madala kag padayawan namon si Lorito nga pakaisa ko. Sa pagpadayon ko pagid. Diri ako mapungko sa bintana Mayo diriya malingaw ako. Kay aba. Umi salakyan nagapakadto dire. Kagara naginahinay Wala, si Vira man na ang nagadrive.
Ayo, kabalo na gali siya magdala sang auto. Kagara man si Insyang, oh. Ba, nagapungko siya sa tupad ni Vera, oh. Ngang ulo nagatiskog. May auto na gali sila. Oh, para. Digi sila nagdulog sa tupad sang bintana ko, ho. Choy Loreto, mayong adlaw lang daa. Lorito, mayong adlaw lang. Ay, naglabay lang kami Nagdulog lang si Vera. Kay base kung maipit niyang imo nga manok. Manpisaan nga daan ina. Sige na Vera. Base kung ginapangita ka na sang anak mo. Lakap na. Ay, Lorito, amo na kami Aba. Oh, ato na sila naglakat ng auto. Nami matuot sa ngila auto. Bagong model gid. Kung nagkaibalo ako kung nga nagdulog sila sa atubang sang akon balay. Para lang nga ipakita nila sa ako ng ila bag-o nga auto. Ay, nagano-ano man ang pagkaisa ko kag hinablos ko man. Dugin sa kaan na sang hangin ng ila ulo. Ay, anay ka. Nakabati ako sa balita sa nagligad nga may dako nga volume sang druga nga nakasulod sa pungsod. Halin kuno ato sa China. Apang wala na ako makabalita sang sugpon sang among nga balita. Kag subong, ari, nakabakal sang auto si Salem. Bo, Diyos ko. Ay, ambot. Nakulbaan ako. Basi kung may bation naman ini. Nakita mo kay ina ang dagway ni Loreto? Sang makita niya kita nga nagasakay kita sa auto? Oo, Nay. Nakibot gid siya. Nakita ko gid nga daw hindi gid sa makapati mo. Te, kundi believe siya. Kag ang panulok naman sang aton nga mga kasilingan, nagapilit sa aton auto. Man, kanami nga daan sang kulor. Pula, kag may ribite nga asul. Ay, ambot Sino man abi ang maguna-una? Nga amo na kita si di karon? Nga sang una, nagapanghulam kita sang bugas, nagapangutang kita sang uga kag tinapa kay tibor. Pero subong niya, ay, ambot lang. Hindi na ako makadumdum kung ano ang sabor sang pinakas. Kay ti, madamo na kita sang stock sang sudan sa ref. May ham kita, may baboy, may manok, kag dalagko nga mga isda. Hindi na nga daan maluyag si Salem magsudan sang tagduha lang yung kaputahi. Ang gusto niya, inang madamo gid bala nga pagkaon nga nabutang sa lamisa. Hamak ba ina? Ay, abo, sobra na gid ka dagaya iya sang aton nga pangabuhi. Pati gani ang aton ido. Do sa hindi na makatindog sa katambukon. Pamatuod lang ina nga manggaranon na gid kita. Amo gid yan, Nay. Kag abi mo, nagaplano ko yan ay nga kuhaon si Crisanta bilang yaya ni Tuto. Ayos to. Kinahanglan gid. Kinahanglan nga mayaya ang anak mo. Kay ti, malagaw kita. Malagaw kita pirmi mo. Kag kinahanglan, ikaw gid ya ang mag-drive siyang auto. Samtang nga naga-shopping ako. Oo, Nay, Kag si Crisanta naman niya, pasuksok ko naton sa puti nga uniforme. Pareho bala sang maid bala sa mga magarano na. Ang ila maid, nagasuksok pirmi sang uniforme nga puti. Para bala nga makahibalo ang mga tao, ga sila maid lang, hindi sila amo. Na, amo man ina ang matabo sa aton. Ti, kadtuin na to si Crisanta, Nay. Agud nga makasugod na siya sa pagyaya kay Tuto. Ay, oo, kadtuan ko siya.
Makibot gini sa karon mo. Ay, huo gali. Makadto kita sa punsyap, ha? Mabakal kita karon sa mga alahas. Kagamay na lang nga bag ang aton nga dalon. Total, masyaping man lang kita sa mga alahas. Huunay O talakat na. Kadtuin na to si Crisanta, nay. Insyang, bang maayo kay Arika? Di na si Vera? Naglakat sila sang akon, apo. Kaupod si Crisanta. Ay nga aman. Ang laom ko, hindi ka na magbugno sa akon kay ti. Medyo mataas na ang level sang kabuhi namon sang sa inyo. Nakaibalo ako sina. Apang hindi gyapon ako makabatas nga hindi ka mo pagpahibalon sang ako nahibalan parte kay Salim. Ha? Ano ang nahibalaan mo kay Salim? Ara siya sa listahan sa mga military nga tulumbahon. Sila naton ang matumba. Insyang nagasugid ako sa matuod. Inang akon anak. Amo na nagsugid sa akon man may kilala siya nga nagatrabaho sa PDEA. Kag nabatian niya ang istorya. Amo ina nga nagsiling siya nga pakalmahon lang kuno anay si Salim. Kay mainit siya kaayo sa mata sa mga pulis, labi na gid sa PDEA. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary.
Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, ginhagad ako ni Minchi nga magupod sa iya. Kag nagsulod kami sa gibar. Samtang, wala gid ako maghuna-huna nga makita ko man didto sa Ido, kag nagasaot ini sa pagpadayon ko. O hindi. Nagasaot matuod si Ido, oh. Kag angayan man siya sang ginasaot niya, ho? Oh my God! May ginsuksok nga kwarta ang bading sa iya brief, samtang nagasaot siya. Uy, Carmina, si Edo, isa ka bading? Minchi, mapauli na kita, ah. Kung hindi pa kita magpauli, ikaw na lang mapabilin diri, ah. Ay, hindi, mapauli na kita, amiga. Dali na. Sorry lang, Carmina, ha? Kung wala ko ikaw tani pagagara, wala ka makahibalo nga amo na si Edo. Hindi ka mag-sorry, Minche, ah. Mayo man gani, kinakilala ko si Ido. Pero... makalamot, ah. Namot gid ko sa akon kabuhi, ah. Apang... ayhan... wala gid kuya sang swerte sa paghigugma, che. Ay, hindi ka maghamba, sina, ah. Kadamo pa yasang lalaki. Ay, hindi na, ah. Ipatungod ko na lang ang akong tiun sa akong trabaho, ah. Ipahigad ko na lang, ana, ang parte sa akong love life. Pero, ano na lang ang buhaton mo kay Edo? Ambot, ah. Ang cellphone ko. Si Ido ini, ah. Ah, hello? Hello, Carmina, love. I missed you. Ido, may sala ako sa imo. Ha? Sala? Ano nga sala? Ginhagad ako ni Minchi kagabi nga magkadto sa gay bar. Sa gay bar? Anong ginbuhat ninyo dito? Nahagaran lang kami sang isa ka bridal shower. Kag nakita ko ikaw dito. What? Oo, Ido. Ikaw, anong ginabuhat mo dito? Carmina, well, kinanglan na siguro nga makaibalo ka na sa matuod. Hindi ka na magpatay, Ido, ah. Nakahangop ako. Kag siguro, ang masiling ko lang,
nga mangin mag-abyan na lang kita. Okay? Okay. Bye, Ido. Bye, friend. Uti, anong buhaton mo subong Carmina? May mabulig bala ako? Wala, Minchi. Gin-close ko na ang ikaduha nga chapter sang kabuhi ko May chapter 3, 4, 5 pa no? Hindi ka magdula sang paglaom. Ang bugos ko nga tion, ihatag ko na lang sa akong trabaho. Madamo pa ako sa mga bata nga matagan sang kalipay, no? Carmina, meet my friend. Si Oski. Oski? Si Carmina. Best friend ko. Hello, Oski. Nice to meet you, Carmina. Minchi, nga subong mo lang ginpakilala sa ako ng amiga mo ngayon. Amo ka palang abi magpakita sa akon mo. Amo matuod. Sala ko man. Amo pala ako makaabot halin sa Hong Kong eh. May ginkatuan ako abi nga business dito. Mahimo ko bala ka mo nga maagda sa isa ka snack? Minchi? Carmina? Nga, hindi. Buwas, pwede bala? Okay, pwede gid. Hapita lang kami sa office. Okay, it's a date. Oy, Minchi. Ikaw, ha? Nagsiling na gid ako sa imo. Nga hindi na kuya magsapak sa kay bisan sino nga lalaki. Kakulit abi sang tawo nga ato mo. Hindi siya maguntat sa pagkulit sa akon. Tub-tub, hindi ko ikaw mapakilala sa iya. Abi mo, day, damo na siya bala kwarta. Pasakayin na lang, Ano? Buhaton mo ako yung nga gold digger? Sige lang bala. Total gwapo man si Oski. Hindi na. Imo na lang na siya. Nangin mag-abya na lang kami ni Ido. Apang isa kaadlaw sina, may ginpakilala naman si Minchi sa akon. Isa niya kaabyan, kag ang ngalan niya, amo si Oski. Sa pagpadayon ko pagid. Mga social worker gali ka mo? Oo, Oski. Kag ang amon trabaho, amo nga magpangita sa mga tawo nga may maayong kabubuton. Agod nga mag-adoptar sa mga bata nga ilo na sa mga ginikanan nila. Kag ari diri sa balay alaypan. Amo gali? Kag mabilib na gid sa imo si Carmina kung maka-adoptar ka sang duha ka bata. Kung hindi gani, maka-sponsor ka sa ila mga galastuhan. Sa ila nga pagtuon, kag sa ila pagkaon tubtog nga magdako sila, kag makakuha sang kurso. I see. Masaligan bala namo ng imo bulig, Oski? Ati, oo. Pero mabalik na ako sa Hong Kong. Pagbalik ko, hambala naton ang buta ngayon na.
Amput Wala pa gani siya makapanawag sa akon. Ay, naton. Nahadlok siya nga maghatag sang amot sa balay alaypan. Amugid. Nakahibalo ko. Nga amo na lang tong katapusan niya nga pag-imbitar sa aton. Pero kung magpakita pa siya liwat. Kuliton ko naman siya nga maghatag sang amot sa balay alaypan. Hindi na siya liwat magpakita sa imo, no? Kay man, dalok nga daan ang tao nga ato. Sigurista. Hindi siya maghatag kung wala sang balos. Jairo, may balita ako sa imo. Ano yun na, Tita Carmina? May nanay ka na kag tatay. Ha? Matuod? Oo. Amo gani nga nagkadto ako diri sa balay alaypan. Para nga kuhaon ka na. Kag dalon dito sa office. Ato na ditong maayop sa imo. Makaangkon ka na sang bag-o nga iloy kag amay, Jairo. Basta? Oo, Jairo. Sige ilisan ko na ikaw. Kagdalon na nato ng imo mga gamit. Magpaalam ka na sa imo mga guardian diri sa balay alaypan. Oo, Tita Carmina. Oo. Kabay pa. Nga hindi lang magpalpak ang makuha ngayon ni kay Jairo. Naluoy na gid ako sa iya Pila ka tuig ang iya paghulat nga may mag-adapt sa iya. Good afternoon, Mom. Hi, Carmina. Gusto ko nga makilala mo si Mr. and Mrs. Campos. Taga diri man ini sila. Hi, Mr. Campos. Mrs. Campos. Hello, Carmina. Nice to meet you, Mom. Grabe man magtulok sa akon si Mr. Campos ba? Doso soltero kung mag-asta Basi bala kung makasat o mang iasawa, haw? Maproblema gid siya sinimo. Bisan sa atubang sang asawa niya, sige gid ang himutad niya sa akon. Kag ikaw, Jairo, kamusta ka? Good boy ka pa balagi hapon? Oo, nagapaligo ko permi. Very good. Amo gid man inang dapat nga buhaton sa isa ka bata. Pero bati ko, wala ka kuno nagakaon? Hindi ko o yun sang munggo. Amo gali? Jairo, hindi ka maghambal sina. Masustansya ang utan pareho sang munggo. Kag kinahanglan nga magkaon ang mga bata sang utan adlaw-adlaw. Oo, Tita Carmina. Si Jairo, isa ka cradle baby. Ginbilin lang siya sa gate sang orphanage. Diyos ko. Nakita lang siya sang security guard sa isa ka basket. Ang iya ngalan, si Jairo. Kag naburda sa habol nga naputos sa iya. Diri Jairo. Akong imo Papa Adam. Oo, Papa Adam. Adam? Nagpalapit siya dayon sa imo, Naluyagan ka niya. Ay, gali. Saan namon siya madala pa uli? Bangod amo ini ang una nga tion, nga mangin foster parents kamo sang bata. I-discuss ani sa inyo ni Carmina ang term kag condition para sa foster care program. Carmina? Yes, Mom.
Ma'am, dali sa conference room. Dito natin i-discuss ang tanan. Idulong ko lang anay si Jairo sa kusina ha, para nga makakaon siya. Sige. Aho, gali. Adam, maupod ka bala sa akon? Hindi na lang ng Sheila. Nagamanang siya kay Mrs. Campos. Kung amo, mag-utod sila? Kag mas maayo pa siguro, ako na lang maupod sa kay Jairo sa kusina para nga makasigilanan ka mga duwa ni Carmina. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligan sa taknang alas 5 sa hapon, mahing hapon, mga kabombo Negros Occidental, Siyudad Sanga, Bacolod. Nagaplag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition na karon nga daw sang Martes, petsa 18 sa bulan sa Oktobre, tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa nga Christmas countdown, 18 okon sa 68 dias na lang ang nabilin Pasko na kagaron. Dito na kita sa aton sa mga headlines sa Barker sa reclamation area na sapuan nga patay sa bakante nga lote sa Santa Carmen sa Barangay Granada kay nasang aga biktima may madamo nga pilas tuga sa pagbuno kag paglabo. Bacolod Police Station 5 nagapate nga sa Santa Carmen man mismo ginpatay ang biktima nga si Erwin Abitong. Transport group may panugyan sa mga drivers ang jeep nga naga-cut sang ilang nga trip kag wala nagadulong sa pasahero sa destinasyon. Mga manunudlo kag principal sang Rizal Elementary School ginsapol na sang legal officer sang division office. Grupo sang mga manunudlo aminado nga balik awat ang pagtudlo sang mother tongue sa ilalom sang K-12 curriculum. Kakaroon mga kabombolito na kita sa Baritalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino. Wala na sang kabuhi ang 21 anyos nga Barker sang nasapuan sa bakante galote sa tabok sang
Father Grayson Moray Integrated School sa Sierra Carmen sa Barangay Granada, Bacolod City kay inasang aga. Ginkilala biktima kay Erwin Abitong 21 anyos kag residente sa nasambit nga barangay. Ang bangkay ay nakitan sa tag-iya sang salakyan nga nagapark sa tupad sang lawas gani. Nagpangayo ni sang bulig sa tricycle drivers sa palibot. Si Abitong ang may madamo nga pilas tugas ang pagbuno kag labo sa lawas. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod sa asawa sa biktima nga si Jenny Ann Ocampo alas 6 kay nasang aga, may nagkadto sa iya nga kilala sang bana sini agud magpahibalo sa natabo sa biktima. Suno kay Ocampo alas 4 ang takna kahapon sang hapon naglisensya biktima nga maglakat agud nga magbarker sa reclamation area. Sunod din ang biktima nagatrabaho sa construction sadto sa tabok sa Libertad Market kag sa karon nagabarker na ini o ko nagapaparking sa masakyan sa Carnival sa reclamation area malinsang nagsugod ang Mascara Festival. Gipagban sa alas 4 ang takna kay sang kagahon na kabugtaw ini bagod nagkabalaka ini nga wala nakapauli ang iyabana. Nagkadto siya sa abyan sa biktima apang wala man nakapadulong dito ang biktima. Sunod kayo kampo, wala man siya nakahibalo kung sino ang sospetsado sa pagpatay si Ibana bagod wala man inisang kontra. Apang sadto mayara sang nag-minsay sa messenger nga kaangay may pagpamahog. Apang wala naman ini nagparayon bagod delete naman ang messenger account sang biktima. Nag-messenger sa akong kagapon. Kapaparking sa may reclamation sigam balik na sa ako niya patak alas 10 kung wala pa sa kapuli, makagdun ako to sa elementary, kaya makugat sa iya. Ang kabahin sang pagpaig ni Jenny Ann Ocampo ang asawa ni Erwin Abitong. Samtang ginalantaw sa Bacolod Police Station 5 nga mismo sa Hacienda Carmen, Barangay Granada, ginpatay ang biktima nga si Erwin Abitong kaina sang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain John Christopher Masangkay, Station Commander sa Bacolod Police Station 5 mayara sang concerned citizen nga nagreport sa ila nga mayara sa nasapuan nga bangkay sa nasambit nga lugar. Suno dire ginpahayag man sang pumuluyo sa lugar nga nakabati sila sang may nagabais mga launa sang kaagahon apang wala Manila ginsapak bagod natural lamang ini nga nagakatabo sa lugar. Suno sa Station Commander Cuchillo ang gingamit sang sospetsado apang wala ini na-recover sa crime scene. Nagapadayon sa karon ng investigasyon sa mga kapulisan agud matumod ang nagpatay sa biktima. Suno kay Masangkay gincheck na nila kung mayara sang record ang biktima kag nakita nga wala ini sang record. Suno sa iya ginapa-backtrack pa nila ang CCTV footage alin sa area sang SM City agud nga makita kung mayara na sang kaupod ang biktima antes nagpadulong sa Barangay Granada. Pero hindi natin na-recover ang ang actual nga weapon tapos covered ang ato to. So ginpa-check ko na subong ang ang ngalan sang ang victim so wala man sa record no. Hindi siya pero sang unang ginistate nila naman record kasi hindi may record siya sa sa ibang station so wala man no. Check ko sa crime register namin so other station wala man. So subong ang imuha namon i-backtrack namin yung mga footage guro halin sa work niya guro from SM going to dire sa area para ma-check namin kung may Nabatian si Police Captain John Christopher Masangkay ang Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Nagapanawagan sang hustisya ang Iloy ni Erwin Abitong nga ginpatay sa tabok sang Father Grayson Moray Integrated School sa Hacienda Carmen sa Barangay Granada, Bacolod City kay inasang aga. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Gemma Abitong mabuot sa Erwin kag wala man naga-entra sa bisan ano nga bisyo. Suno kay Gemma ang asawa sang bata sa ang mas nakabalo kag kung sino may kimuan sa natabo sa iya anak. Nagparawagan ini nga mabuligan kamatagan sa hustisya ang natabo sa anak sa bagod dako ang iya kapagpati nga ang sospetsado ang ara man lang sa ila nga lugar. Pinagtawag sa akong sigilang bata ko man nga ari de. Napuno na sa puan ko nung utod nila de. Kaya mo pwede ko magpati. Dali-dali ko dahil nagkadto de Kung siya gid na. Gusto ko gid nga ma-interview ang mga tupad nila da balay kung gid sa pagtuo pati ko yan. Diri lang gid na sa gipatay ya. Si Gemma Abitong ang Iloy ni Erwin Abitong. Ginpahayag sang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center o kanundok nga ang pagpasaylo sang pasahero ang hindi illegal apang dapat iuli ang pamasahe kag pasakyon liwat agud hindi maglapa sa pagsulundan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga refuse to convey passenger. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Diego Malacad, ang pagpapanaog sa mga pasahero kag wala ginpasakay liwat ang paglapa sa refuse to convey passenger kag mahimong ay report sa LTFRB. Suno kay
kay malakad nagapatuman man sila sang disciplinary action sa mga driver nga mayara sang sala. Sunod diri istoryahon man sini ang driver sang jeep nga ginsakyan sang duha ka mga tigulang nga nag-trip cutting kag hingyoon nga mag-public apology. Sa karon ginaulat na lamang nilang approval sang ginapropose na sang mga ini nga wala na sang northbound nga magabiyahe padulong sa Libertad, bangod ang magabiyahe sang northbound ang tubtob lamang sa SM City kag mayara lang sa magabiyahe alin SM City tubtob sa Libertad, agod hindi man mapierde ang mga driver. Pero legal na siya. But iuli mo lang ang fleet niya, hindi sasakyon mo kita sa another public utility vehicle. Ay kung sa isa, kung duwa na lang rin tatlo, lugi na gid man ang driver. No? Pero ang manner sinada para hindi ka bala mag-refuse sa kundi passenger, i-offer mo sa iyang i-transfer sa another vehicle. And then i-refund mo ang iyang fleet. Nabatian si Undok Secretary General Diego Malakad. Samtang na istorya na sa legal officer sa Department of Education Division of Bacolod City ang mamunudlo sa Rizal Elementary School, kasubong man ang school principal apang separado nga meeting sa forum kagin pagwa sa manudlo ang ilang hibubunot batok sa principal. Matapos agin pergayon nga forum na talana nga maghatag sa report si Attorney Jobert Catalbas, ang legal officer sa DepEd Division of Bacolod City kay Assistant School Division Superintendent Rinaldo Gico. Ginahulat lang sa karon ang magidesisyon sa Division Office sang DepEd Bacolod sa panawagan sa mamunudlo sa Rizal Elementary School nga pagpalin kay Cristina Himora ang principal sa nasambit nga eskwelahan. Pabor ang grupo sa mga manunudlo nga matun-an sa mga kabataan ng mother tongue kag gamiton man ini sa pagtudlo sa mga eskwelahan apang sila nga aminado nga balikawot ang pagpatuman sini sa idalom sang K-12. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Richard Dilangre, presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation, dapat nga reviewon anay ang pagpatuman sang pagtudlo sa mother tongue apang o kuna agod makakas ang hindi maayo nga practice kaga mapabilin ang maayo. Suno kay Hilangre, dapat amat-amaton lamang ang pagkakasang subject ang mother tongue bangod ginatudlo naman sa sulod sang napulo katuig. Apang sunod diri hulaton lamang ang implementing rules and regulations sa pagkakasang mother tongue subject. Nagkapabor man sa Hilangre nga tutukan ang literacy kag numeracy bangod indi o kana ini man ang isa sa kinahanglanon sang mga kabataan. Taas ang exam Bombo Erlin, so amo na nga daw medyo pa lang uruanay ng kuntani hindi lang pag-igulpiyon nga puha kay tinasugda na sa ila nakatuig 10 years no? So 10 years may pagwa sila nga study nga daw hindi kin maayot, we will respect bro. Nabatian si Richard Dilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation Association. Nagapanawagan ang mga manudlo nga madugangan ang numero sa mga teachers kasubong man ang classrooms bagod ang isa nila ka problema sa karon nga mabalik na ang 100% amo ang manudlo o kon manudlo kag classroom. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Richard Dilangre, presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation, nagapagabay ini nga matamato na nga masolusyonan problema sa manunudlo kag mga eskwelahan. Sino kay Dilangre, ginalantaw sa karon sa mga manunudlo nga mag set E kag set B kung magbalik na sa full blast ang face-to-face classes. Agud hindi maggutok ang klase apang ang problema naman diri ang kakapoy naman sa mga manunudlo nga nagaklase kag mahimo pa nga makalapas sa labor laws. Gani nagapanawagan sila sa Department of Education kag Department of Budget and Management nga dugangan ang mga manunudlo kasubong man school personnel agud mahimo na sang manunudlo ang dapat nga lubrahon. Gina kasubo man sini ang bangod sa workload o kon workload sang mga manunudlo nga nagadugay sa stress sang mga manunudlo madamo man sang may ini ang masakit. Kulang aton mga teachers, dako ang class size. Ang inareklamo sa aton mga teachers, niya tani sir na sit A, sit B kita. Tigali kay kud imuon naton ina meaning nang makwan sila bla duwa ka shifting. And then ang teacher naton instead nga teaching 6 hours probably may imo na nang mga 8 hours or more. So gamay ang class size, pulawik ang iya pagtudlo, kapuyon man na siya. Ang dugang nga pahayag ni Mr. Richard Dilangre, presidente sa Bacolod Public Schools Teachers Federation, kag principal man sa Bacolod City National High School.
Nangin malinong kag matawhay ang pagselebrar sang maskara sa Panaad Santo sa assessment sang Negros Occidental Police Provincial Office. Magluwas lamang sang isa ka uli nga na-report nga ginaligar kaso sang pagpangawat. Suno kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, relatively peaceful kag ang nangin pagpatigayon sang selebrasyon sa Panaad Park and Stadium in connection sa Bacolod Mascara Festival 2022. Humalin Oktubre 10 tubtob 16 nangin malinong ang obserbasyon sang mga NOCPO personnel nga ginugmet sa selebrasyon magluwas lamang sa isolated case ang pagpangawat nga na-record sa katapusan nga adlaw sang selebrasyon. Pahayag ni Catalogo nga may isa ka persona nga nag-report nga nadula ang iya mga gamit nga ginhamtang sa isa ka booth sa Panaad, kag ulhi na lang sinin na talupangdan nga ginkawat na inisang wala matumod nga suspesado. Ang insidente ang napablatter naman sang biktima apang sa karon padayon pa nga ginatumod ang kamatuoran sang aligasyon. Sa kabugusan makita suno kay Catalogo nga nangin madinalago ng ilang security plan bangod sa efforts sa mga ginugment nga mga kapulisan nga kalabanan gikan sa NOCPO headquarters. Dugang pasining nga dako man ang nangin papel sa mga pumuluyo nga nagpadulong agud magselebrar sang maskara sa Panaad nga nagasunod sa mga instruction sa mga kapulisan. Bangod sa kooperasyon sa mga ini, ginakalipay ni Catalogo nga nalabot ang malinong kag matawhay nga pagsaulog sang labing una nga maskara sa Negros. Sa karon ang mga ginugment nga mga kapulisan sa Panaad Park and Stadium ang nakabalik na sa ilatag sa mga opisina sa NOCPO headquarters. Before mag-end, supposed to be sa 16 lang that reported naman ini, may isa kay 8 focus crime na natabo sa may Panaad sa Negros. Ito sa celebration sa Mascara. Late reported ma'am nga accordingly sa complaint na nadula ang iya nga mga gamit so sa isa ka boss dito sa may Panaad kag na-discoveryan lang nila later atong mga valuables nila hindi na nila ma-recover kag hindi na nila makita. Nabatian si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo. Sa katapusan nga balita ginangadlan na sa Negros Occidental Police Provincial Office bilang top performing component City Police Station ang Silay City Police Station samtang ang Isabela Municipal Police Station naman ang nagpaguna sa municipal level para sa bulan sang Setyembre. Suno kay Police Lieutenant Judices Catalogo, tagpamaba sa NOCPO nga samit nga awards ang ginbato na Police Captain Joseph Partida, Hepe sa Isabela Municipal Police Station, ka Police Lieutenant Colonel Mark Anthony de Roca, Hepe sa Silay City Police Station sa NOCPO, Camp Alfredo Montelibano Sr., Barangay Stefania, Bacolod City sang Lunes. Sa Facebook post ang Silay City Police Station ipagsining ang istasyon ang may accumulated rating 90.83% sa province-wide unit performance rating kon OPER para sa bulan sa Setyembre. Sunod naman sa post sa Isabela Municipal Police Station ang ilang pagbaton sang award ang nagapakita lamang nga ang mga pulis kag komunidad ang nag-isa kag ini ang natigaan sa burig sa local government units kag mga advocacy support group. Part sa ito sa ating programa kinasangaga ma'am is the awarding of the best performing police station naton. On the municipal level, ang nag-awarded the award na the best performing police station the municipal level is the Isabela Municipal Police Station and also for the component City Police Station, again, ang nag-award na may best performing police station to Component City, amo ang sila'y Component City Police Station, ma'am. Si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 33 minutos sa kaligid sa takna, ng alas 5 sa hapon. Apang ato na panumalikan ng mga headlines Barker sa reclamation area na sapan nga patay sa bakante nga lote sa Hacienda Carmen sa Barangay Granada kay nasang aga, biktima may beramo nga pilas sang pagbuno kag paglabo. Bacolod Police Station 5 nagapate nga sa Hacienda Carmen man mismo ginpatay ang biktima nga si Erwin Abitong. Transport group may panugyan sa mga drivers ang jeep nga nagakata sang ilang trip kag wala nagadulong sa pasero sa destinasyon. Mga manunudlo kag principal sa Rizal Elementary School ginsapol na sang legal officer sang division office. Grupo sang mga manunudlo aminado nga balik awat ang pagtudlo sa mother tongue sa dalom sang K-12 curriculum. Mga kabombo sa aton sa ring Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 61 dia o kon 68 dias na lang ang nabilin Pasko na. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo-upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag stand by lang sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition. Upo sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo
o sisaon. Syudad ang padayon nga nagausisa. Korupsyon nga kabudlay gid madula. Sining karon lang mayara naman na diskubrihan. Bulldozer nga wala na nagaandar at ang gatong padayon nga ginapangayuan. Involvado ang ginpasabat. Wala ginhingat lang kita nagahulat. Basta lang kay kuno amo ini ang nadiskubrihan. Sang aton karon bago nga administrasyon na pilian. Posible madugay na ini ginaghimo. Nagligad pa ang administrasyon, wala ini matiklo. Kaya hindi lamang posible sa isa lang ka departamento ang may kaangay sini nga sindikato. Tani kay nasuguran na gidman ka syudad nga usisaon. Tanan nga opisina ang pagasalamahon. Sa sini nga pamaagi ang ginasiling nga chains aton mabatyagan. Kung may mga kurap nga mapasabat sa aton nga kasuguan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Raul Cañones sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Oras nga Bombo Radio Bacolod, the Philippine Standard Time, 46 minutos nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kagaroon sa ato ni Christmas Countdown, 68 diyas lang nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Kamusta na kamo? Welcome! Aton mga sukayatan matagmawati ato si makabombo sa kabusan niya sa syudad siyang Bacolod. Mayong hapon, welcome pagpalagan siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Martes edisyon siya Platuntunan, petsa 18 sa bulan sang Oktobre. Masako-sako na ko na itong madalon sa palibot niya sa syudad sa Bacolod. Inogpuli na sa aton nga matrabante, buhay na sa aton nga mga istoryante. Kapayatag sa dirikapon Bombo Dennis Rubica. No mga balita, nga aton gapat ang balita aton ni Balon sini nga po palagad siya Platuntunan sa aton sini mga nagapahunaya nga mga balita lokal, suspect sa pagpatay sa isaya kamanunudlo dito iya sa may Banwas ang Naga sa probinsya sang Cebu. Natigayon nga madakpan diri iya sa may syudad sang San Carlos. Samtang sa aton sini mga nagapahunaya mga balita sa palibot niya sang Pungsod, bag-o naman nga COVID-19 Omicron recombinant sa variant XBB kag XBC na-detect sang Department of Health area sa Pungsod, Pilipinas. Samtang apat ka mga transport group sa Pungsod ang nag-file naman karon sa petisyon sa LTFRB nga magpasaka naman sa plete sa jeepney kag public buses. Sa atong sinibalita iya sa luwasang Pungsod, 13 ang patay sa mga crash ang isaya ka Russian warplane sa isaya ka residential building dito sa siyudad sang Yeksa sa Pungsod, Russia. Muna mga balita nga ito ni may balita ito ni Balon na balita nga ito nga batamod. Sini nga hapon papalagad siya Platuntunan Bombo Reports
afternoon edition. This time, kaunta ng mga balita, report nga madulong ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol, ining pagkatiklo sa suspect no dibasin nga nagligad nga duwa kadlaw, may isa to ka manunudlo again patay sa may Banwas ang Naga sa probinsya sa Cebu, to gisulod sa Blasiya sining classroom, kag nasapuan na lang ang dugo na, way na sa kabuhi, ining sa manunudlo, no? Ang suspect taga Banwas ang Calatrava, di may lang kay mayo man magpadihot kag abi mangita diya kapulisan dito sa Naga, baw na gid na planuhan, nadakpan ining suspect, diya sa may syudad sa San Carlos, sa ini siyang magpuli, para tani kuro mag-meet to siya sining live-in partner diya sa may Banwas ng Calatrava. Pag-abot pa lang sa San Carlos rin Cebu, sikop ni sa ato sining mga kapulisan. Kag pilapigid ka mabalita na si Pagalinya, detalye sinipod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, mayong hapon, kamin. Yes, Dani. So kung kahunong na sa aton sining mga kapulisan or custodial facility, ang sospetsado nga si Elmar Alvarez, no? Elmar Alvarez nga gindako mo Dennis diri sa area sang Negros Dental, especialmente sa syudad sa San Carlos. Ang iya sa nga nakometer nga krimen dito na sa Naga City, Cebu, no? Isa ka manunudlo ang iya sining ginpatay. Labot yung pataging kwaan niya pa sang mga paggagamit o kon motor, no? Kag cash. So, October 16, Mamo Dennis, nagluntad ang pagpamuno o kung ang isa ka insidente sang stabbing sa may eskwelahan na yun kay isa ni ka public school teacher, no, sang barangay Inuburan, Naga City, Southern Cebu. Ang biktima hanggang hingalanan kay Jun Leo Panyares. Mamo Dennis, kag ini siya ang nagatudlo bilang isa ka our teacher na siya sa Naga Integrated Center for Science, Technology, Culture, and Arts sa among barangay. Kag ang sospetsado Bombo Dennis, nakapalagyo na siya. So pagtapos ang krimen, nagtinguha makapuli diri sa Negros kay taga Calatrava ini siya gali. So ang iya sining live-in partner na timingan pa nga atoy sa Cebu, no? Napabilin bala. So ginkutsaba sa mga kapulisan sa taga Naga City, kag planuhan nga magkitaay sa San Carlos. Kag nag-coordinate ang hepe sa Naga City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Jonel Kaadlawon sa mga kapulisan diri sa San Carlos na pangunahan naman ni Lieutenant Colonel Jesus Misahon. Kag nag-coordinate pagid sa Calatrava kay dito na nakita ang motor. No, Dennis, kung sa diin sa nag-star. So natinguan gid nga makuha na siya, madakpan, kag mapasakaan kaso, no, nga murder, kag isa pa may kaso man sa pagpangawat. So may ari pa ni gani Mamo Dennis nga patong man sa iya ulo, no, kay ang city mayor sang Naga nga si Mayor Valdemar Chong ang naghatag reward o kung ang nag-offer sang reward nga 50,000 pesos, no, para madakpan na siya dayon. So pamatian Mamo Dennis ang pahayag sang hepe sa San Carlos City, si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon. Police sa Naga na siya nakakomment sa krimen niya. Okay. Ang public school teacher nga si John Leo Panyares, 33 years old. Okay. Sa kagahapon, ma'am, nagtawag kagahapon ng hipis ang Naga. Nakipag-coordinate sa aton nga may suspect sila nga dakpon, suspect sa murder case. Sa natabo sini kay John. So apan pagka-receive ko, ma'am, ginkuha ko din nato ng mga tropa, alert ko ang ato ng mga tropa Oo. Kay ang suspect taga Calatrava. Oo. Kag ang suno kay Lieutenant Colonel Kadlawon, ang hipi sa Naga City. Yes, sir. On board sila sa barko pa kadto sa San Carlos. Oo. Upod nila ang kalibin sang suspect ni ang amo ilagihimo guide nga magkamit
sila magkamit up sa San Carlos. Okay. So, diri siya nadakpan sa San Carlos, ma'am. Kasi ang pagkabalo niya, ang iyang kalibin, makato San Carlos, amo nga iya sugaton. So, without his knowledge nga pag-abot diri, ara na gali ang tropa sang Naga, kagang tropa ko din nakapisto na sa area. Kumbaga, sir, naplanuhan, gin nga ini siya dakpon, sir. Yes, ma'am. Naplanuhan, ma'am, halin sa Naga, motor nagipag-coordinate sa aton ng hipi sa Naga. Pati ang motor nga gindalaya, nakuha taman through coordination din siya sa Calatrava Police, nakuha taman. Dito sa Barangay Kalampisawan, Calatrava. Okay. So, bali, sir, may live-in partner siya nga halin sa Cebu. Doon katutsaba na sang kapulisan sang Naga para madakpan ining suspect, sir. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, bali, sir, may ara kami information, sir, nga ginhimo dito, sir, ang pagpasay. Actually, ma'am, sa information wala kay media, ma'am, kay ang may investigator tong taga-Naga, sila lang itong nag-hold sa investigation, wala na kami nag-intervene ng ila to kaso. Okay. So, bali, sir, ang inyo, sir, ang pagbulig sa pagdakop, sini nga. Yes, ma'am. Pagbulig lang sa pagpadakop, ma'am. Kaya di nakabisadong area ka sa San Carlos, kung Calatrava. Okay. Pero ang sini nga live-in partner, sir, taga-Daliman, sir, sa Negros? Hindi, taga Cebu. Taga Cebu. Taga Cebu. Okay. So, ano na lang na, sir, ang ginhimo na ma-coordinate para madakpan ining suspect? Yes, kaya kung itong suspect nga nag-apas iya diri nga live-in. Oo. Wala sa kabalo nga may upod na galing ang pulis nga nakipag-text siya para makakanto ang mga pulis na follow up. So, iya man na ang mga motor, sir, nga gindalayo. So, iya sang kuan, ang motor nga nakuha naman doon nga Yamaha Mio. Oo. Yan ni John Liga Banyares ang teacher to lang maging patay niya. Naging kuhaan niya, gin kuhaan niya pa. Sir, gin patayan na, gin kuhaan niya pag isang motorsiklo. Motor kang kwarta, alins nga kwarta. Yes. Mama Dennis. So, amo to Mama Dennis, no? Ang kasubo lang sa ni kay isa ka public school teacher, madulaan naman sang maestro ang mga kabataan, no? Kag isa pa, ang ini nga sospetsado, grabe gid ang iyang himo kay tani, wala man tani, no? I mean, nangawat siya, nagpatay pa sa tao. Okay pa naman malaan gid ano motibo pagpangawat o ginudap kay tinatabo ni Bumbo Greslen mismo sa sulod dito sa eskwelahan, sulod mismo kwarto sa biktima ini manunudlo Bumbo Greslen mo. Yes, kag 24 years old pa lang ni siya, Bomo Dennis, ang suspect, no? So, madugay na siguro sa Cebu, kag base, ginasunod-sunod yan ang maestro, no? Or base, nakig-abyan pagin niya siya, walang takabalo. Ngani, kaya dito ang krimen sa syudad sa Naga sa Cebu, di mayo man na gani Bumbo Greslen kay after 2 days na tigayong gud siya nga ma-dakop sa mga otoridad, Bumbo Greslen. Yes, Mama Dennis, kay tungod nga aim gid bala, no? Ato sa mga kapulisan nga madakpan gid dayon, kay wala labot nga public school teacher titama gid delikado ining suspect, no? So mas maayo nga mas temprano pa dakpo na lang gid, no? Kag natabo gid nga diri sa taga Negros Occidental siya, no? So nagpatigayon sing dayon ining gabi nga coordination, no, sa aton diri nga mga kapulisan. Sige. Kung Dennis, sa mga report nga nagikan sa patrol ni si Bumbo Grace sa labaton sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Damo salamat Bumbo Greslen, labaton sa moto ang papi-out nato na sa Bumbo Radio Bacolod sa hipersang San Carlos PPC Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon. Sining pagkatiklo, sining sospetsado, no? Nga nagpatay sining sa lalaki nga maestro o kuning maestro dito iya sa may syudad sang Naga, no? Sa may probinsya iya sang Cebu. At ining sospek ulit taga syudad iya kun banwa sang Calatrava. Ito panahon din pagpalagad si Pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Standby na kamo sa mga balita at matipon niya sang Bombo Radio News Center sa aton nga Bombo Network News, makinig lamang pinaka-importante nga mga pahanumdum.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga ang pagnusnos ng ice cube sa ato. Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Oktubre 18, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 68 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Justice tiniyak na mananagot itong inmate na nasa loob ng bilibid na tinukoy ng gunman na mastermind dito sa pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid. Ang kaanak naman ng yumaong si Percy Lapid hindi kumbinsido sa lalaking umaming gunman sa pamamaril sa mamamahayag. Sa iba pang mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa team economic team po, yung pulong nila kanina sumentro sa inflation issue. Tugod ng Malacanang, sinisimulan na. Ang oral argument naman agad na itinakda ng Supreme Court sa araw ng Biyernes kaugnayan ng petisyong kumikwestiyon sa legalidad ng pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections. Samantala, yung Marawi Fallen Heroes binigyang pagkilala kasabay ng paggunita ng 5th Marawi Liberation Anniversary. Itong fighting capabilities naman ng Philippine Army lalo pang pinalakas doon po sa Mindanao para hindi na raw maulit ang Marawi maging itong Zamboanga Siege. Ang transport groups naman naghain ng bagong petisyon para sa dagdag na 1 peso hanggang 2 pesos na pasahe sa kasagsagan ng rush hour. Samantala, mahigit 80 kaso pa ng bagong highly transmissible Omicron XBB subvariant at halos 200 XBC variant cases na detect sa Pilipinas ayon sa Department of Health. Pagnanakaw naman, tinitignang motibo ng pagpatay sa isang guro doon sa Cebu. Pagkakakilanlan ng sospek, abay nabunyag matapos nakalagin ang Facebook account nito sa laptop ng biktima. At sa atin pong sports, balitang Golden State Warriors. Simula na sa pagdepensa sa corona, haharapin ang Los Angeles Lakers sa opening ng bagong NBA season. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tiniyak po ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na mananagot ang inmate ng New Bilibid Prison o NBP na itinuro ng gunman sa pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid.
Aalamin daw nila kung sino ang naturang inmate na sinasabing kausap ng suspect na si Joel Estorial na taga Quezon City. Makikipagpulong din daw si Remulla sa Department of Interior and Local Government para sa iba pang detalye ng naturang issue. Pakinggan natin si Justice Secretary Remulla. Basta nalaman natin kung sino. We will protect the witness to the fullest possible extent. Kasi malalim yan. I actually have no knowledge yet. Na kanya sinasabi. I want to be briefed about it. And I will ask Secretary Abalos to brief me. Sa loob ng bilibid, kung sino man yan, dapat malaman natin. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang hinihinalang suspect sa pamamarila sa veteranong broadcaster na sumuko nga sa PNP. Sinabi naman po ni DILG Secretary Ben-Hur Abalos sumuko itong gunman dahil pa rin sa takot para sa kanyang kaligtasan matapos maghain ng 6.5 million pesos na pabuya ang ating pamahalaan para sa makakahuli sa kanya. Sumuko si Estorial sa takot matapos ilantad sa publiko ang mukha bilang suspect dito pa rin sa pagpatay kay Lapid. Samantala, kaugnay ng balitang iyan, inatasan na rin ng Department of Justice Chief Jesus Crispin Remulla si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag para mag-report hinggil sa naging pahayag nga ng sumukong suspect na inutusan umanong bumaril patay sa broadcaster na si Percy Lapid. Nga nasa loob umano yan ng New Bilibid Prison ang mastermind o utak ng krimen. Paliwanag naman ni Remulla na hindi pa masasabi ngayon kung magkatugma ang sinasabi ng gunman at kung may nalalaman dito ang Director General ng Bureau of Customs o Corrections. Sinabi pa ng Justice Chief na kailangan ng matukoy kung sino ang utak ng krimen at kanila itong ibubulgar. Una nga rito, sinabi ng gunman na nakilalang si Joel Estorial, 39 anyos, na kusang sumuko sa mga otoridad nitong araw lamang ng Lunes sa pagbaril patay kay Lapid at sinabi din ito na ginawa lamang niya ang iniutos sa kanya ng isang lalaki na kilala bilang Orly o tinatawag din na Orlando na nasa loob umano ng Bilibid. Tinukoy din ito ang dalawa pang mga sospek na kasama umano sa 6 na sospek na nasa likod ng pagpatay kay Lapid. Ito ay ang magkapatid na sina Edmond Di Maculangan at Israel Di Maculangan. Binigyang din ng Justice Chief na malaki ang problema sa National Penitentiary kaya't kailangan na anyang mariporma ang prison system sa bansa. Okay, pa rin dito hindi na kumbensira itong kapatid ni Percy Lapid na si Roy Mabasa na iisa lamang ang lalaking nakuhanan sa CCTV na una nang inilabas ng pulisya at si Joel Estorial na iniharap ngayon sa media at umamin na siya itong gunman dito pa rin sa pamamaslang sa veteranong mamamahayag. Sa isang pahayag ay sinabi ni Mabasa po na tila hindi raw magkamukha ang lalaking natukoy sa CCTV at si Estorial lalo na't nakita raw niya sa personal ang larawan nito noong siya ay inimbitahan ng pulisya. Hindi niya sana raw hiling niya sana raw ay magawang ipamatch ng mga kinaukulan ang itsura ng umaming gunman at itong lalaking nasa CCTV footage upang malaman kung talagang iisa ito at mailantad ang katotohanan. Samantala sa bukod na statement naman ay nagpahayag ang pamilya Mabasa sa Philippine National Police sa pagkakaaresto sa umano'y gunman ni Lapid. Dito ay nagpahayag din sila ng pag-asa na ang panibagong development na ito ay kalaunay mauwi na rin sa pagkakakilanlan, paghuli at prosekusyon ng mastermind ng nasabing krimen. Samantala naman, kaugnay pa rin ang balitang yan, si Interior Secretary Abalos naman nananawagan sa iba pang mga sospek sa pagpaslang kay Percy Lapid na sumuko na rin sa pulisya. Kaugnay niyan, may detalye pa si Bombo Marlene Padierros. Bombo Ever, Bombo Gerald, nanawagan si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa dalawang pang kasamahan ni Joel Estorial, ang umaming gunman ng mamamahayag na si Percy Lapid, na sumuko na ang mga ito sa pulisya. Ito ay kasunod nga ng voluntaryong pagsuko ni Estorial sa pulisya kahapon dahil sa takot para sa kanyang pansariling kaligtasan matapos na lumantad na sa publiko ang kanyang muka na kuha mula sa isang CCTV footage ilang sandali bago maganap ang nasabing krimen. Sa pulong balitaan ngayong araw sa Camp Crame ay sinabi ni Secretary Abalos na sa pagsuko ng gunman ay may itinuturo pa ito
na ilan sa kanyang mga kasamahan, kabilang na nga riyan ang magkapatid na sina Edmond at Israel de Maculangan at si alias Orly na mula pa sa Batangas. Sa kanyang panawagan ay sinabi ng kalihim na mas maigi na rin sumuko ang mga ito bilang pag-iingat na rin para sa kanilang pansariling kaligtasan. Dagdag pa ni Abalos, sakaling idahilan man daw ng mga ito na hindi sila sangkot sa naturang krimen, ay mas maganda pa rin daw na magtungo sila sa pulisya upang linisin naman ang kanilang pangalan at mabigyan din anya nila ng kaukulang tulong kung kinakailangan. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ng Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Pabayaan yung iharap ko naman, yung dalawa niya kasama, ito yung magkapatid na Edmond at Israel de Maculangan. So itong dalawang to ay tinuturo, no? At sila'y talaga suspect na rin talaga rito. Inaayos na po lahat tungkol dito at kayo magkapatid, ako'y nananawagan na rin. Sumuko na ang gunman, mas mabuting sumuko na rin kayo. Dahil talagang naramdaman niya mismo na delikado ang buhay niya. At kung ano rin baka ang mangyari sa inyo. Hindi ko na siguro kailangan patakpan na mukha. Ito na yun. No? Ito na yun. Okay? Inuulit ko, lumabas ang pangalan niya, siya ang tinuro na suspect. Ang advice ko lang ay magpunta siya rito. At kung ano man, i-clear niya pangalan niya, sabihin niya. No, kung talagang hindi sila. Pero what is important ay magpunta siya rito, ayusin niya ito at sumuko siya kung kinakailangang magawa namin siya ng tulong. Yan ang bahagi na naging pahayag ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. Samantala, Bombo Gerald Bombo Ever, nagpahayag din ng katiyakan si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na round-the-clock security ang kanilang ipapatupad para masiguro naman ang kaligtasan ng sumukong gunman na si Joel Estorial habang nananatili ito sa kustodiya ng Special Investigation Task Group LAPID. Sa ngayon ay pinaghahanap na rin anya ng pulisya ang 3 pang mga kasamahan ni Estorial na kanyang ikinanta sa mga otoridad sa kanyang voluntaryo pagsuko. Kung maalala, mismong si Estorial na rin ang umamin na mula sa loob ng bilibid ang nag-utos sa kanila na itumba si Lapid. Kapalit nga yan ng 550,000 pesos na kanilang paghahati-hatian ng 5 pa niyang mga kasamahan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, itong pulong naman daw ni Pangulong Marcos sa economic team sumentro dito sa inflation issue. Ano kaya itong tugon ng Malacanang sa naturang issue? At may report na sa Malacanang si Bombo Dennis Samito. Tuloy-tuloy ang mga hakbang ng Palasyo Malacanang para matugunan ang problema pang-ekonomiya ng ating bansa. Kasama na yung inflation rate na nitong nakalipas na mga buwan ay nakapagtala ng mabilis na pagtaas agad ng mga presyo ng mga produkto at maging ng serbisyo. Dito nga ay nakipag-usap ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang economic team sa Palasyo Malacanang ngayong araw. At ilan sa mga natukoy ng kanyang mga kinonsultan na economic managers ay ang ilang adjustments sa economic policy at sa direksyon ng administrasyon hinggil sa mga hakbang na kinakailangan sa lalong madaling panahon at tatagal daw hanggang sa unang quarter ng 2023 yung naturang mga hakbang. Bagamat hindi mo na idinitalye, ito mano ay makakatulong ng malaki. At ayon nga kay National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, kabilang sa mga natalakay yung nagiging epekto sa bansa kagaya na lamang ng inflation, interest rate at foreign exchange na may impact talaga sa ating mga kababayan at sa ating pambansang ekonomiya. Sinabi pa ng kalihim na naglatag na o naghanay na ng short at medium pati na yung long-term solutions ang Marcos administration at inaasahan na mararamdaman ito sa mga darating na linggo at buwan. Kasama na sa mga kinukonsidera yung pagpapatuloy pa ng mga programa na pagbibigay ng subsidiya doon sa mga apektadong sektor, lalo na yung mga dati ng tinutulungan.
check kung sila ay kinakailangan pang muling bigyan at malalayan hanggang tuluyang makarecover mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Lalo't nananatili pa rin sa kaso ng mga ganito sa hanggang sa kasalukuyan. At bukod nga dyan ay nakausap din ng Pangulo ang ilan pang mga opisyal ng kanyang gabinete para doon sa mga proyekto na makakatulong dito sa kalagayan ng ating mga kababayan. Siyempre, yung infrastruktura, care of the Department of Public Works and Highways, yung trade naman ay siyempre sa Department of Trade and Industry at yung Bangko Sentral ng Pilipinas para doon sa mga iba pang mga usapin na sila naman ay makakapag-adjust ng ilang mga patakaran para mapalakas yung banking system at yung mga pinagkukunan, inuutangan ng ating mga kababayan na madalas na nangangailangan ng kapital para makapag-umpisa ng kanilang negosyo. Narito ang bahagi ng pahayag ni National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan. We are looking at these short-term issues, the continuing inflation, and ensuring that as we address these short-term issues, we are mindful that we will not abandon the medium-term goals, no? And we make sure that we are on track toward economic recovery. So yes, the intention is to address this inflation, particularly providing assistance to the most vulnerable and poverty groups by continuing the subsidy programs, for example, that are currently extended by DSWD, our cash subsidy programs, our assistance to farmers and fisher folk, to our drivers and ni Secretary Arsenio Balisacan ng National Economic Development Authority na humarap dito kanina sa Palasyo Malacanang upang iulat ang mga development na ito at maliban nga dyan yung cabinet meeting na isinagawa din ngayong araw na ito at may mga aktibidad pa ang Pangulo bago naman siya tutulak patungo doon sa Eastern Visayas sa ilang event pero bukas ng umaga may maagang aktibidad ang Pangulo dyan sa tanggapan ng Philippine Coast Guard bago lilipad patungo naman sa Eastern Visayas. Bombo Gerald? Bombo Dennis, yung sinasabi kanina ni Secretary Balisacan yung assistance, yung cash assistance, posible kaya yan ngayong taon, Bombo Dennis, dahil malapit na rin mag-Disyembre at kailangan ng ating mga kababayan, lalong-lalo yung mga labis na naapektuhan ng pandemya at naapektuhan pa rin ngayon ng pera, Bombo Dennis. Yes, itinuturing itong urgent matter, Bombo Gerald. Sa oras na mabalangkas na at maisapinal yung kanilang plano ay nandyan agad yung tulong na ipagkakaloob para sa ating mga kababayan. Pero siyempre hindi pa maidetalye ni Secretary Balisacan sa mga panahong ito yung magiging klase ng distribusyon. Ano ba ito? Per pamilya ba ito? O kung ito ba ay pinpointed na mga tao na yung pagkakalooban, yan yung mga isa sa pinal at maaaring magkaroon ng mga anunsyo sa mga darating na araw. Ano pala yung aktibidad ni Pangulong Marcos bukas dyan sa Eastern Visayas, Bombo Dennis? Well, yung dun sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas, sa San Juanico Bridge sa Bombo Gerald. At syempre, siya ay talaga namang may dugong waray sapagkat yung kanyang ina na si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos ay dyan ang galing sa Eastern Visayas. At pero bago yan, yung umagang aktibidad ng Pangulo ay nakatakda din kasama naman yung mga opisyal at tauhan ng Philippine Coast Guard na may mga event din sila, Bombo Gerald. At yan ay ating antabayanan dito sa mga anunsyo din. Uy, ngayon lamang, Bombo Gerald, maidagdag ko na lamang, ngayon lamang ay bumisita din itong si First Lady Lisa Marcos dito sa may press working area ng Malacanang, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Itong mga itinuturing na Marawi Fallen Heroes binigyang pagkilala kasabay po yan ng paggunita sa 5th Marawi Liberation Anniversary habang itong fighting capabilities ng Philippine Army lalo pang pinalakas sa Mindanao para daw hindi na maulit itong Marawi at Zamboanga Sheets. Samantala sa ating sports, balita naman ang Golden State Warriors simula na sa pagdepensa dito pa rin sa Corona
at harapin itong Los Angeles Lakers sa opening ng bagong NBA season. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga maiinit pa ring balita, agad inaksyonan po ng Supreme Court itong petisyon ng election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal para questionin itong legalidad ng pagpapaliban dito sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sa isang pahinang press briefer na inilabas ng kataas-taasang hukuman ngayong araw, isasagawa itong oral argument sa Biyernes po yan, dakong alas 3 ng hapon. Tatalakayin sa oral argument itong petition for certiorari and prohibition na mayroong extremely urgent prayer for the issuance of temporary restraining order and or writ of preliminary mandatory injunction na inihain lamang kahapon ni Attorney Macalintal laban po sa Commission on Elections at Office of the President. Inatasan naman ng Korte Suprema ang mga respondent na magsumite ng komento sa petisyon hanggang alas 12 ng tanghali sa Biyernes sa pamamagitan daw ng personal service. Mahigpit din ang direktiba ng kataas-taasang hukuman na ang mga notices ay kailangang maisilbi sa mga partido sa pamamagitan din ng personal service. Kahapon ang sabihin ni Macalintal na kumpiyansa itong papanigan daw ng Korte Suprema ang kanyang petisyon dahil malakas naman itong ebidensya na kanyang inihain para ipanawagan na maglabas ang Korte Suprema ng TRO itong temporary restraining order para ipahinto pa rin ang batas na nagpapaliban dito sa halalan sa Disyembre. Iginit ng abogado na ang Commission on Elections siya lamang po, itong COMELEC lamang ang may kapangyarihang magpaliban ng halalan base na rin dito sa Section 5 ng Omnibus Election Code. Itong commission lamang ang COMELEC ang may kapangyarihang magpaliban dito sa eleksyon at hindi ang Senado o ang Kongreso. Paliwanag pa ni Macalintal na sa pamamagitan ng saligang batas ay nabigyan ng kapangyarihan ang Kongreso na itakda ang panahon ng panunungkulan ng mga barangay officials, pero sa sandaling maitakda na ito ay hindi na nila ito pwedeng palawigin. Ang kinwestiyon lamang daw naman ni Macalintal ay ang pagpapaliban sa barangay elections at hindi po kasama itong sangguniang kabataan. Sa panig naman ng Commission on Elections, sinabi ni Chairman Erwin George Garcia na magandang hakbang itong ginawa ni Macalintal dahil panahon na para magkaroon tayo ng interpretasyon sa ating saligang batas at itong kapangyarihan ng Kongreso na magpaliban ng halalan. Sakaling magkaroon daw ng desisyon dito, ang Korte Suprema ay magkakaroon na ng jurisprudence o basehan sakaling magkaroon muli ng planong pagpapaliban sa halalan. Samantala pa, sa dagdag na balita, inihanay ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau ang ilang pangunahing dahilan kung bakit patuloy ang pagtaas ng presyo sa mga produktong petrolyo. Sinabi nga ni Director Rodela Romero na bunsod ito ng paggalaw ng presyo ng langis sa pandaigdigang pangkalakalan. Nakaapekto kasi anya sa galaw ng presyohan sa international market ang anunsyo kamakailan ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC Plus na magbabawas sila ng produksyon pagsapit ng Nobyembre. Ayon pa kay Romero, Nobyembre pa lamang ang schedule ng production cut ng naturang international body pero agad na anyang nagkaroon ng espekulasyon ang merkado kaya nagtaas na rin agad ng presyo nitong nakalipas na linggo. Maliban pa rito, sinabi ng opisyal na dumagdag pa sa dahilan ay ang pag-build up ng inventaryo ng Amerika sa kanilang krudo. Ang mga ito umano ang mga dahilan kung bakit may pagtaas ngayong araw sa presyo ng gasolina, krudo at gas. Sa iba pang mga balita, pumalo na po sa 182 million pesos itong pinsala na sa agrikultura po na iniwan ng Typhoon Neneng sa Ilocos Region maging sa probinsya ng Cagayan. Sa pinakahuling situational report
sa epekto ng bagyong Neneng, sinabi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na nasa 7.7 million pesos ang damage sa agrikultura doon sa Region 1. Kinabibilangan ito ng 503,057 hectares ng agricultural land na labis na napektuhan ng mga pagbaha sa rehiyon. Apektado naman dito ang 1,124 farmers at fishermen. Hindi pa kasama sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ito namang epekto po ng bagyong Neneng sa Cagayan Province sa Region 2. Base sa pagtaya ng local government unit, nasa mahigit 174 million pesos ang pinsala ng bagyong Neneng sa agrikultura sa naturang rehiyon. Nakasad daw sa Cagayan Provincial Information Office itong initial report ng Office of the Provincial Agriculturist. Itong damage sa mga palayan at cornfields sa naturang probinsya ay aabot sa 174 million pesos. Samantalang pinsala naman sa infrastruktura sa Region 1 maging sa Region 2 at Cordillera Administrative Region ay aabot na sa 81.55 million pesos. Naapektuhan din ng naturang bagyo ang power supply sa 30 syudad at mga munisipalidad. Na-restore naman ang power supply sa 17 area. Naapektuhan din itong 29,544 families o 103,662 individuals mula sa 331 mga barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Sa naturang bilang, nasa 61 at isang pamilya o mahigit 1,800 ang nananatili ngayon sa mga evacuation centers. 2 katao rin itong sugatan pero walang naitalang namatay o nawawala. Aabot na sa ngayon sa 2.7 million pesos na halaga ng aid sa pamamagitan po ng family food packs, itong hygiene kits, sleeping kits at relief assistance ang naipamahagi ng ahensya sa mga apektadong residente. Samantala pa, ang Marawi Fallen Heroes binigyang pagkilala kasabayan ng paggunita sa ika-5 Marawi Liberation Anniversary. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Binigyang pagkilala ng pamunuan ng Philippine Army ang mga fallen heroes ng Marawi Siege kasabay ng paggunita sa 5th Marawi Liberation Anniversary kahapon October 17, 2022, kung saan isang simultaneous wreath-laying ceremony ang isinagawa bilang pag-alala sa kabayanihan ng mga sundalo at government law enforcers na nag-alay ng kanilang buhay kapalit ng kapayapaan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, kanyang sinabi na pinangunahan ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Carlito Galvez, ang pagpupugay sa mga nasawing bayani ng Marawi na nagsilbing panauhing pandangal at speaker. Nangako naman si Secretary Galvez na ipagpapatuloy ang pamana ng mga sundalong nagbayad ng sukdulang sakripisyo noong labanan ng Marawi sa pamamagitan ng pagtatrabaho tungo sa usapang pangkapayapaan at negosasyon para makamit ang sukdulang kapayapaan. Bumisita din si Secretary Galvez sa Marawi Exhibit na nakalagay sa headquarters ng Philippine Army Grandstand para gunitain ang kabayanihan at kagitingan ng mga sundalo at mga security forces na nakipaglaban sa Marawi Siege, ang pinakamatagal na labanan sa urban battle sa modernong kasaysayan ng Pilipinas. Samantala, inihayag naman ni Colonel Trinidad na marami na silang natutunan sa nangyaring Marawi Siege. Kaya ito ngayon ang kanilang tinutugunan, lalo na ang kanilang mga kagamitan. Sinabi ni Trinidad na katutok ngayon ang liderato ng Philippine Army sa mga kagamitan pang-urban warfare. Nang sa gayon, maiwasan at mapigilan ang mga insidente gaya ng Marawi Siege. Binigyang diin ng opisyal na ang Marawi Siege ang nagbukas ng pito para bumili ng mga kagamitan para sa urban warfare. Kabilang sa mga bagong dating na mga fighting capabilities ay ang Atmos 200 na self-propelled howitzers na i-deploy na ngayon sa Mindanao. Pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad sa panayam ng Bombo Radio. Commemorating the 5th year celebration of the Marawi Liberation kahapon ng October 17, na kung saan noong October 17, 2017 indideklara po
ating former President Rodrigo Duterte ang pagpapalaya sa ating mga taga Marawi itong sa clutches ng mga teroristang grupo. At tayo naman po ay dahil sa mga activity na to at sa pangyayari na yon na kung saan nagkaroon tinatawag natin na Marawi Siege, ay may mga lessons learning po tayo mga nakita doon na kung saan ito na rin po isang naging paraan o naging isang insidente na kung saan tayo po ay nag-acquire po ng ating mga kagamitan in relation to urban warfare. Kung mapapansin niyo po, ang inyong kasunduluhan ay halos naging focus sa internal security operations at kung sa ating train dito sa Pilipinas ay more of hindi po tayo sa more of jungle warfare po yung naisasagawa natin dito. So the Marawi incident or the Marawi siege actually paved way for the procurement, And as regards our AFP modernization program, itong revised AFP modernization program, patuloy pa naman po at sunod-sunod pa nga po yung ating mga pagpapaplano sa mga iba pang kagamitan na kung saan itong ating mga dumating na at tatanggap na ng mga kagamitan, ay ito po ay nagkandak na po tayo ng training at yun na nga po ay nagkaroon po tayo ng deployment sa Mindanao. Particularly, I'm talking about the yung ating Atmos 2000 na self-propelled howitzers, yung 155 self-propelled howitzers, which was recently deployed in Central Mindanao. Yan si Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Sisimulan na ng Bureau of Immigration ang pagpapadeport o pagpapabalik ng mga dayuhang empleyado ng hindi lehitimong Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs sa kanilang bansa bukas yan, Oktubre 19. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na ipinaabot sa kanya ni BI Commissioner Norman Tansinco na nasa 5 o 6 na dayuhang POGO workers ang ipapadeport na. Sa ngayon, mayroon pang 400 foreign POGO workers ang nasa kustodiya na nakatakdang ipadeport. Kasalukuyang binavalidate naman na ng China ang pagkakakilanlan ng mga individual na nakatakdang ipadeport. Samantala, ayon sa Justice Chief, pinag-aaralan na rin ng Department of Justice ang rekomendasyon ng Bureau of Immigration sa pagbibigay ng amnestiya para sa mga illegal aliens sa bansa. Subalit kailangan niya na marisolba muna ang problemang ito sa bansa, hindi lamang pagdating sa POGO dahil maraming mga illegal aliens ang nananatili pa rin sa bansa na kailangang maitala ng maayos. Binigyang din ng Justice Chief na nagmimistulang gatasan ang mga illegal aliens sa bansa na dapat nang matigil ang ganitong uri ng mistreatment sa mga dayuhan dito sa ating bansa. Samantala po, nilinaw ng Department of Education o DepEd na hindi pa pinala itong pagtanggal ng pagtuturo ng mother tongue o sariling dialect bilang asignatura. Ito ay dahil na rin na kasalukuyang nakabinbin pa ang paglalabas ng final curriculum para sa kindergarten to grade 10, itong K-10 program. Ginawa ni Department of Education spokesperson Michael Poa ang naturang pahayag kasunod ng naunang pahayag ni Education Undersecretary Pimaco Densing III sa planong pagtanggal ng 50 minutes mother tongue subject para sa grade 1 hanggang grade 3 para ma-decongest ang kasalukuyang curriculum ng mga estudyante. Paliwanag ni Undersecretary Densing na hindi na kailangan ng mother tongue itong subject dahil ito ang pang-araw-araw na ginagamit ng mga mag-aaral na dialect sa eskwelahan, sa komunidad at sa pakikipag-usap sa kanilang pamilya. Sa halip ay dapat daw ilaan na lamang ang oras sa pagtuturo ng asignatura itong mother tongue sa reading at national math programs. Subalit ayon kay POA, kasalukuyang nasa proseso ang Department of Education ng pagkonsulta dito sa mga stakeholders sa academe at iba pang government agencies kaugnay pa rin sa pag-review ng K-10 or K-10 curriculum. Samantala, abangan mamaya si Senator Cynthia Villar. Kwestiyon itong polisiya ng Department of Agriculture na tutulungan ang mga mayayamang magsasaka habang mga transport groups po naghain ng bagong petisyon para naman sa dagdag na
piso hanggang 2 piso ang pasahe sa kasagsagan ng rush hour. At ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Senator Cynthia Villaraba, mayroon siyang patutsada dito pa rin sa polisiya daw ng Department of Agriculture na tinutulungan itong mga mayayamang magsasaka. Nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, ito nga at tahasang kinesyon ni Senator Cynthia Villar ang pulisiya ng Department of Agriculture na tinutulungan ang mga mayamang magsasaka sa pagdinig ng Finance Subcommittee sa 2023 proposed budget ng Department of Agriculture. Sinabi ni Villar na hindi na kailangang tulungan ang mga mayamang farmers dahil kayang-kaya nilang magsarili. Ginawa ito ni Villar matapos madiskubre na sa 163 billion pesos na proposed budget ng Department of Agriculture, mahigit 7 billion pesos ang nilaan para sa pagbili ng tinatawag na mga hybrid seeds na mayamang magsaka lamang ang nakikinabang habang kakarampot lamang ang inilaan para sa ordinaryong breed ng palay. Paliwanag naman ni Senior Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban, dati kasi pag pinapipili ang mga farmers, mas pinipili nila ang mga tinatawag na high yield variety. Pakinggan natin yung sunod ng tinig ni Senator Cynthia Villar at Undersecretary Panganiban. That policy of the government, why they like hybrid. Oo, ito naman tulong to sa mahihirap na farmer. Hindi naman kaya na mahihirap na farmer maglagay ng malaking inputs. Oo. Ba't natin naman tutulungan yung mayayaman na farmers? They can take care of themselves. I just want to question that policy. Well, Madam Chair, there are instances in the past that farmers are to select what varieties they want to plant. And most often, they select variety. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Cynthia Villar at Undersecretary Panganiban. Samantala, ito, hindi na naman napigilan ni Senator Cynthia Villar yung kanyang galit at umuusok na naman kanina, Bombo Gerald, sa pagdinig matapos nga nagkaroon ng problema dito sa pagbabayad sa supplier kaugnay sa mga traktura na umaabot na ng 1.2 billion pesos ang utang na ng Department of Agriculture. At nabinbin ito at pinagdudahan ni Senator Villar na
baka raw ayaw lamang nila na makabalik ang naturang supplier sa bidding at mayroon silang gustong bidder na ipasok ng mga pakikinabangan nila. Partikular na sinabona ni Senator Villar itong si Ginoong Dionisio Alvindia, Director 4 ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization at siya ring Director ng Philippine Integrated Rice Program. At yan yung kanina. Pakinggan natin yung naging pag-sermon ni Senator Villar kay Alvindia. Dinagdagan nyo ng requirement, tapos nagmahal because dinagdagan nyo na requirement. Ginugulo nyo Huwag mong guluhin. Nakalagay na po yun. Competitiveness Enhancement Fund kasi gusto nyo huwag mag-participate sa bidding, sa susunod na bidding yung mga taong nag-supply noon. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Cynthia Villar, Bombo Gerald. At kanina rin ay meron ba napansin natin, muffled nga lamang at off mic, pero napamura itong si Senator Cynthia Villar. Although hindi naman nabago ito sa kanya. Ang bago, pag hindi siya magtaray o nagagalit kapag may committee hearing. Marami talaga siyang nakasanayan natin dito na nasasaksihan na meron siyang pinapagalitan na opisyal na inimbitahan sa pagdinig. Mula sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa ibang balita, naresolba na ng Commission on Elections si COMELEC ang halos karamihan ng naitalang 30 election protest cases sa buong bansa para sa 2022 national and local elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nasa 3 na lamang ang natitira na election protests dahil na-dismiss na ang lahat dahil sa kawalan na rin ng sapat na ebidensya at basihan. Sinabi din ng COMELEC Chairman na walang election protests ang naihain laban sa mga elected senators, president at vice president. Kaya't indikasyon niya ito na hindi lamang ang mga mamamayan ang tumanggap ng naging resulta ng nagdaang halalan, kundi maging pinakamahalaga, lalo na maging sa mga kandidato. Maaari kasing maghain ng dispute sa pagkakahalal ng sinumang regional, provincial o city official ng parehong posisyon o katungkulan na tinakbuhan ng isang kandidato. Isa nga dito ang paghahain noon ng election protest taong 2016 ni Pangulong Bongbong Marcos na tumakbo noon sa ikalawang pagkapangulo ng bansa na kumestyon sa naging vice presidential result na nagdeklara kay dating Vice President Leni Robredo bilang panalo. Samantala, nais naman ng Commission on Elections na magkaroon ng isang batas na magpapahintulot sa maagang pagboto ng mga senior citizens at itong mga person with disability o PWDs. Ayon kay COMELEC Chairperson George Serwin Garcia na mayroon pang oras para magawa ito ngayong taon at umaasa sa loob ng 2 taon ay maisa sa katuparan na ito. Pinaplano ni Garcia na isagawa itong early voting ng mga senior citizens, maging itong mga PWDs ng 7 araw o 1 linggo na mas maaga mula sa araw ng pagboto ng nalalabing populasyon para sa halalan. Paliwanag ng poll body chief na ang naturang panukala ay mas mapapabilis itong pagboto ng mga kabilang sa tinatawag na vulnerable sector at hassle-free din dahil hindi na kailangan pang pumila ng napakahaba po ng mga ito. Sa kasalukuyan, tanging ang mga guro na nagsisilbi bilang poll workers itong mamamahayag at uniform personnel ang pinapayagan para sa early voting sa ilalim ng local absentee voting. Samantala pa, nakatatda namang ipa-deport ng Bureau of Immigration ang 2 puganteng Amerikano na wanted ng US federal authorities. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, ang mga sospek ay kinilalang sina Teresita Kendall, 57 anyos at Virgilio Carigma Cruz, 67 anyos. Si Kendall naman ay naaresto sa condominium unit nito sa Little Baguio, San Juan City, habang si Cruz ay naaresto sa kanyang tinitirhang
bahay sa may barangay San Pedro, Morong, Rizal. Sinabi ni Bureau of Immigration Fugitive Search Unit Acting Chief Rendell Ryan C. na si Candle ang humaharap si kasong multiple counts ng wire fraud at money laundering sa U.S. District Court sa Florida na siyang nag-issue ng warrant of arrest. Si Candle nga ay inaresto dahil na rin sa deportation warrant na pirmado ni Tansinko bilang pagsunod yan sa deportation order na inisyu ng BI Board of Commissioners. Samantala para kay C, mayroon itong arrest warrant na inisyu naman laban sa kanya ng Superior Court ng New Jersey noong February 2018 dahil yan naman sa illegal drugs charges. Sa sandaling mapabalik na ang mga suspect sa kanilang bansa ay agad naman silang iba-blacklist dahil sa pagiging undesirable aliens. Dahil dito ay hindi na rin sila makakabalik pa dito sa Pilipinas. Ang dalawang Americans na ito ay undocumented aliens na rin matapos magpasuna ang kanilang pasaporte na nirevoke ng State Department. Nakadetine sa ngayon ang dalawa sa Bureau of Immigration Warden Facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig City habang hinihintay ang kanilang deportation. Samantala po, kaugnay pa rin sa issue doon sa COMELEC. Ang COMELEC inilatag na po yung ilang assessments sa naganap na 2022 national at itong local elections at mga balakin matapos ipagpaliban itong barangay at SK elections. At may buong detalles si Bombo Alaysa Eclarinal. Inamin ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia na ang pinakamainit na pinag-usapan pa rin sa nagdaang May 2022 national and local elections ay ang vote buying issue. Inihayag niya ito sa pagpupulong kanina na may kinalaman sa COMELEC assessment of the 2022 national and local elections. Ayon sa kanya, bilang lawyer, isa sa pinakamahirap na ma-prosecute ay ang mga vote buying cases na kung saan ito ay maituturing umanong criminal cases at ang unang aksyon na ginagawa sa ganito ay disqualification ng mga kandidato. Sa kabila nito, mababa naman daw ang bilang ng natanggap nilang mga election protest at vote buying cases sa nagdaang May 2022 election. Pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Yung po kasing pag-preserve and pag-maintain ng evidence, whether testimonial or documentary. Ano ibig sabihin? Nung nagka-campaign, naandyan lahat, may mga pictures, may mga video, may mga nasa social media pa nakalabas na talaga ito namimili ng boto. Pero kapag po nagkaroon kami ng determination of probable cause, may judicial, may affidavits, may counter affidavits. Pero pag nag-file na po kami ng case, nawawala yung witnesses, nawawala yung complainants. Alam naman po natin na in order to prosecute, these individuals who executed affidavits must confirm and affirm yung affidavits nila. Doon nakasentro yung mismong case. Isa pa po, and this is very important do sa mga nanonood sa atin, lalo sa social media. Halimbawa po, nag-present kayo sa COMELEC ng video. Eto, kitang-kita nyo, namimili, madami po tayo nung nakaraan. Merong candidate for governor, meron daw bisita na candidate for president, meron pong ganon. At yan si Commission on Election Chairman George Garcia. Una rito, mahigpit pa rin namang iginigiit ni Chairman Garcia ang pagsusulong sa transparency and accountability sa darating pang mga halalan. Samantala sa pahayag naman ni Assistant Director of Education and Information Division of Commission on Election Attorney Abigail Acuña, kanya namang binigyang diin na malaki ang magiging tulong ng voters education. Ito naman daw ay para mahikayat pa ang mga mamamayan, pati na ang mga first-time voters na gamitin ang kanilang kapangyarihan sa pagboto para mamili ng mga mamumuno sa ating bansa. Ayon kay Attorney Acuña, sa pag-postpone ng 2022 Barangay and Sangguniang Kabataan elections, naging handa daw ang Commission on Elections na mag-conduct ng resumption ng continuing registration. Dagdag pa niya, sila raw nasa Education of Information Division ng Komisyon ay ready na ukol sa ganitong issue, kaya naman magsusumite sila sa Commission and Bank ng kanilang mga plano para sa voters education at voters information campaign. Narito pa ang kanyang dagdag na pahayag. Sa voter education, bababa uli ang Commission and Election sa ating mga regions, sa field offices natin para mag-conduct ng ating Know Your Elections Better seminar, which naging successful siya during the previous elections. Nakapag-prepare na rin kami ng layout for our posters and magta-tie up kami with the DOTR para ma-install siya sa kung saan maraming commuters, LRTs, MRTs, kung saan man pa po.
And also airports, yes ma'am, airports and ports. Because we believe yung power talaga ng voter education para maengganyo yung ating mga botante or lalo na yung mga first-time voters na magparehistro at lumahok sa election. At yan si Attorney Abigail Acuña, ang Assistant Director of Education and Information Division ng Commissions on Elections. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa karagdagan pang mga balita, naantala umano ang pagbabayad sa mga consortium sa EDSA Carousel dahil sa admin transition. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nitong Martes na ang naiulat na pagkaantala sa pagbabayad para sa bus consortium na nagsiservisyo sa EDSA Carousel ay dahil yan sa proseso ng paglipat sa administrasyon. Sinabi pa ng LTFRB na kasalukuyang inililipat na ng ahensya ang mga lumang pondo para sa mga bagong pondo sa carousel sa EDSA. Nakatanggap umano sila ng karagdagang pondo para sa carousel na saklaw yan hanggang sa katapusan ng taon. Ayon pa sa ahensya, sinusuri na nila ang naiulat na pagkaantala at susundin pa rin ang pangako nito sa pagbabayad sa mga consortium sa oras na maayos na ito. Matatandaan na nag-aalok ang gobyerno ng libreng sakay sa EDSA Carousel sa ilalim ng programang libreng sakay nito na nakatakdang magtapos na sa Disyembre at 31 ng kasalukuyang taon. Sa ilalim ng programa, kumukuha ang gobyerno ng mga bus para magbigay ng libreng sakay sa mga commuters. Pinapayagan lamang ng LTFRB ang ilang bilang ng mga unit ng bus na i-deploy para sa EDSA Carousel at patuloy na makikipag-ugnayan ng LTFRB sa mga fleet manager para matugunan ang nabawasang deployment ng mga unit ng bus. Samantala po, naghain naman ng panibagong petisyon itong transport jeeps para payagang marigil ang mga jeepneys at bus operators at drivers ng dagdag na pasahe sa kasagsagan ng rush hour. Hiniling ng Pasang Mazda itong Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAPA at ng Alliance of Concerned Transport Organization o ACTO sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na payagan ang mga traditional at modern public utility jeepneys o PUJs na maningil ng dagdag na piso at sa public utility buses naman ng 2 piso sa kasagsagan ng rush hour mula sa oras na alas 5 hanggang alas 8 ng umaga at alas 4 ng hapon po hanggang alas 8 ng gabi maliban na lamang sa araw ng linggo at national holidays. Ang panibagong hirit po sa taas pasahe ay maliban pa sa inaprobahang minimum fares kamakailan. Ay naman sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kanilang patuloy na pag-aaralan ang mga petisyon na kanilang natanggap para sa kapakanan ng mga drivers, operators, maging ng mga commuters. Bago ginitang noong Setyembre lamang nang inaprubahan ng LTFRB itong piso na provisional increase sa minimum fare para sa unang 4 na kilometro ng mga bumabiyaheng PUJs. Dahilan para tumaas ang minimum fare sa traditional jeepneys ng hanggang 12 piso at 14 pesos naman para sa PUJs. Para naman sa public utility buses, ang minimum fare para sa city buses ay may aumento na 2 piso para sa unang 5 kilometro. Dahilan para umakyat ang minimum fare sa regular buses ng hanggang 13 piso at 15 piso naman para sa mga air-conditioned buses. Tumaas din itong minimum fare para sa provincial buses ng 2 piso kung saan nasa 1 peso at 90 centavos itong dagdag na pasahe para naman sa succeeding kilometers. Samantala, nakapagtala na ang Pilipinas ng bagong mas nakakahawang Omicron XBB subvariant at XBC variant ayon yan sa kumpirmasyon ng Department of Health. Iniulat nga ngayong araw ng DOH na nasa 81 kaso ng Omicron XBB subvariant ang nadetect mula sa 2 rehiyon dito sa bansa. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nasa 70 dito ay nakarecover naman na 8 pasyente ang sumasailalim pa sa isolation habang ang status naman ng 3 pang pasyente ay kasalukuyang biniberipika. Sa kabutihang palad ay walang naitalang nasawi. Batay pa sa preliminary studies na una nang ipinaliwanag ng Department of Health ng XBB sublineage ay nagpapakita ng mas mataas na immune evasion ability kumpara sa BA.5.
Ito ay naisailalim pa rin ng kategoryang Omicron subvariants na kabilang sa minomonitor ngayon ng World Health Organization. Samantala, ang 100 mahigit naman o halos 200 kaso ng XBC variant ay na-detect naman sa 11 rehiyon sa bansa. Sa kasamaang palad, ayon kay Vergere, may 5 pasyente na dinapuan ng XBC variant ang nasawi. Nasa 176 na katao naman ang nakarecover na, 3 ang sumasailalim pa sa isolation habang ang status ng iba pang pasyente ay kasalukuyan namang biniberipika pa ng Health Department. Bombo Sports News. Ang Golden State Warriors simula na rin sa pagdepensa sa corona, haharapin itong Los Angeles Lakers sa opening ng bagong NBA season. May report si Bombo JC Galvez. Todo na ang excitement ng mga fans ng National Basketball Association o NBA dahil sa simula na bukas ang bagong season ng liga. Buena manong sasabak sa laro ang Golden State Warriors at sisimulan na rin ang pagdepensa sa kanilang corona. Bago ang game time, may selebrasyon muna dahil isasabay din ang Champions Ring Night festivities. Gagawin ito bago naman ang banggaan nila sa maigpit na karibal na grupo ni na LeBron James ng Los Angeles Lakers na magaganap sa Chase Center doon sa San Francisco, California. Maunguna naman si NBA Commissioner Adam Silver sa paggawad ng championship rings sa mga players ng Golden State Warriors. Kabilang pa sa nag-aantay sa mga fans na Stephen Curry at Warriors ay ang isasagawaring pre-game fan fest sa Tribe City. Samantala, kasabay sa pagbubukas ng panibagong NBA season bukas, mauuna sa laro ay ang harapan naman ng finals runner-up na Boston Celtics at Philadelphia 76ers na magsisimula dakong alas 7:30 ng umaga. Kaabang-abang ang lineup ng Celtics dahil tiyak na babawi sila na muntik na magkampyon kung hindi diniskaril ng powerhouse team na Warriors. Sa panig naman ng Sixers, kaabang-abang ang pagdagdag nila ng players upang palakasin ng team. Pagkatapos ng kanilang game, pagsapit ng alas 10 ng umaga, ay ang laro naman ng Los Angeles Lakers versus Golden State Warriors. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Isang karangalan na naman mga ka-Bombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. Pagnanakaw raw, tinitingnang motibo naman ng pagpatay sa isang guro sa Cebu. Aba, itong sospek. Yung pagkakalilan po ng sospek na bunyag matapos nakalagin pa raw sa Facebook account, yung kanyang Facebook account sa laptop ng biktima. At may update ang Star FM Cebu. Naniniwala ngayon ng mga otoridad na pagnanakaw ang motibo sa pagpatay sa isang guro na kinilalang si June Pañares sa lungsod ng Naga, Cebu. Nitong Martes ng gabi lang nang naaresto sa isinagawang hot pursuit operation ang suspect na si Elmar Himeda, 24 anyos, sa pantalan ng San Carlos City, Negros Occidental at pinaniniwala ang uuwi sana sa Calatrava. Na-recover mula kay Himeda ang motorsiklo, pitaka na may lamang 10,000 pesos at cellphone ng biktima sa panahon ng pag-aresto nito. Ayon kay Police Colonel Romel Ochave, Direktor ng Cebu Police Provincial Office or CPPO, nabunyag ang pagkakakilanlan ng suspect sa pamamagitan ng kanyang FB account na nakalogin sa laptop ng biktima. Nakita din sa CCTV footage ang suspect na kasama ni Pañares sa isang convenience store bago ang insidente. Yung cellphone victim is in the possession of the suspect when he was arrested. So ginagamit niya na yung cellphone. And kasama yun sa mga nawala, nagamit ng victim, nawala yung kanyang wallet, nawala yung kanyang cellphone at yung motorsiklo.
yung motorsiklo, that is registered to the victim. Samantala sa isang panayam sa suspect, pinagsisihan pa umano nito ang pagpatay sa biktima at napilitan lang umano siya upang protektahan ang kanyang sarili dahil sinubukan pa umano siyang saksakin nito. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Ipinag-utos ni Russian President Vladimir Putin ang mga national at regional authorities para sa pagbibigay ng lahat ng kailangang assistance para sa mga biktima matapos bumagsak nga ang Russian fighter bomber plane sa kung saan jet sa residential building sa Western City ng Yes habang nagsasagawa ng training flight. Ayon sa Ministry of Emergency Situations, umakyat na sa 13 katao ang nasawi matapos ang isinagawang search and rescue operation, kung saan kabilang nga sa mga biktima ay pawang mga bata. Nasa 68 naman ang mga na-rescue mula sa sumiklab na sunog sa 9 na palapag na gusali habang nasa 19 naman ang naitalang sugatan. Una nga rito ayon sa piloto ng Russian fighter bomber plane na ang dahilan ng pagbagsak nito nang masunog ang isa sa makina nito habang ito ay pa-take off. Ang Yezd nga ay isang port town sa may shore ng Azov Sea at hiwalay sa okupadong Russian territory sa southern part ng Ukraine. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra pa rin sa dolyar ang isang US dollar ngayon. Ayon sa Bankers Association of the Philippines ay katumbas ng 58 pesos at 75 centavos. Para sa ibang currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas ng 7 pesos at 51 centavos. Ang Singaporean dollar ay 41 pesos at 52 centavos. Ang Saudi Arabian Rial, 15 pesos 69 centavos. At ang euro ay 58 pesos at 6 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo ka-Star Nation, alam niyo ba na ang Little Candles Day ang hudyat ng pagsisimula ng Christmas season sa buong Colombia? Sa araw nito, ang mga tao ay naglalagay ng mga kandila at paper lantern sa kanilang mga bintana, balkonahe at mga bakuran. Sa ating Christmas countdown, 68 days to go bago ang Pasko.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Si Bombo Everly Rico. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Sa ato sa mga kabombo, sa 68 dias na lang ang nabilin na Pasko na. Marabogid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag ng paratuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Martes sa petsa 18 kita sabahin sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Sa ato sa ring pagpangalagad sa aton nga pagulop na sa karon nga gabi may kopod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tutok bitalas sa 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pinakamadragkuan nga mga balita sa patag sa rampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sang bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa ring mga Bombo Correspondents. Bombo volunteer sa maghatagman sa pinakamadragkuan nga mga balita, pinakuling nga ma-report nga naglanabo. Assign sa resitag sa cameras of responsibility. Antes ang tanan na pagtamiyo tanay sa aton sa ring nga mga kautunan, mataga Permatita Road, mga pinanggata nga marigrense kag mabakulod noon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, at the same time sa bahin sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa pang Martes nga edisyon sang Zona Libre. No, so ikaduwa na nga adlaw sa siniya nga semana, no? Ikatatlo nga semana sa kanapulo nga bulan sa nga tuig. Grabe, no? So may nabili na lang pila na lang ini, no? Mga pizza 18 subong di mga 13. Na lang kadlaw iya makabanabilin kag magabot ang adlaw ya sang bulan sa Nobyembre. Pag-abot sang bulan sa Nobyembre, medyo masako-sako naman kita, no? Sa palabuton nga bulan sa Nobyembre. Ang aton sa ring pag-observar sang All Saints Day, All Souls Day, iya makabaran sa aton sa ring makabombo. 6 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Ano ato labing tarapang doon pinakabadalagkuan nga mamarita sa mga top stories of the day. Abadalagkuan aton sa ring mga balita lokal, no? Ang Central Negros Electric Corporatibo ko ng Seneco. May ara ko no sang pagdubo sa bahin sang presyo kada kilowatt hour sa sering bulan sang Oktubre. O tibisan pa paano no? Daw medyo kuan man kita nang maka tuluti bawas man tabla, no? Sa sering ginaantos sa mansubong, no? Nga pag taas ang atong sering presyo sang kuryente per kilowatt hour sa didri makabaran sa atong sering mga kabombo. Daw sa bulote karon sa pagpahayag di Ma'am Eunice Pasaylo, ang MCID head, no? CID head, no? Sa Central Negros Electric Cooperative o konsang Seneco. At the same time, pa istorya tama sa atong natabo nga malawig-lawig nga burnout. Sang Sabado iya sang kagahon nagsugod alas 12, no? Sang kagahon kag di iba nakasiga na gabi na. Pagka the next day Saturday na. So
malapit sa 18 ka oras, no, ang pagluntad sa burnout sa pila ka mga lugar diri sa syudad sa Bacolod labi na gid diri sa bahin sa area sang reclamation. So may dugang diri karon nga patag ang Central Negros Electric Cooperative o kon ang aton sinigya na makabanan nga Seneco. Samtang dugang president diri nga mabalita diri man sa aton sinigya pangalagad daw diri sa aton sinigya nga paratuntunan sa Ibuloon ta, no, ang mga kapirdihan sa kasapatan sa mapumuluyo, no, sa barangay Carabalan, no, sa sitio Sigang sa barangay Carabalan, no, sa syudad sang Himamaylan, no, ini may kang tanan sa sining malapit o masobra sa isang ka Sibana, no, nga engkwentro iya makabanan, no, sa militar batok sa mga rebelde. Ang mga rebelde nga New People's Army, no, diri sa bahin sa aton sining sur nga porson sang aton nga probinsya. No, so ti ang ini nagresulta sang pagkakuana, no, pagka padulong, no, sa tagsa ka mga evacuation centers, no, sa diri makabanan sa aton sining nga mapumulo dira sa Regional Evacuation Center sa bahin naman niya sa syudad ya sang Himamaylan dira namtang, no, sa barangay 1 Himamaylan City. So pila ang damage sa mga kabanan sa livestock, no, kay ti iban to pinang bayaan nila to ang ilang mga mga karbaw, ti nagkalamatay, may mga kanding, may mga manok, no, so ti amo ni ang halit iya makabaran sang sining engkwentro. Di may drama-drama pato ang DSWD sang ligad, no, sa bahin sang evacuation center nga hindi sila magpasulod to sa makatapo isang media. Kaya hadlok sila mabalaan nga ti kuno damo evacuate to ya, pero daw kahawan man, no. Sang evacuation center, no, so amo pa ni kuisa amo pa ning gusto ta tani athag diri paklaro sa DSWD. Kaga the same time ti sa bahay naman iya sang aton sa makabanan nga 5th District Representative sa kay Congressman Dino Yulo sa Ibuloon ta man ni karon, no, kung anong mga plano nila so far sa Philippine Army with Mayor Raymond Tongson nga magabutang, no, sang sining Community Assistance Center sang policeman o kon sa militar or butanga mada sang detachment iya makabanan sang Philippine Army, no, diri sa aton sa Negros Occidental. Kay ang Himamaylan City boundary ni makabanan, no, sang Oriental kag sang Negros Occidental. Ti hindi balipod, no, nga nagatabok-tabok lang na dang aton sa nga mga kauturan, no, mga utod naton iya nga mga rebelde diri sa bahin sa aton sa nga mga kabombo. No, so kaga the same time ti baloon ta man ni karon, no, isulo singit ta karon Congressman Yulo, no, ang ining kuana, no, ang kaso sang pagsunod ta sa presyo sang kalamay. Samtang duga pa sa diri nga mabalita with regard sa bahin sang SIM card registration bill. Isa na ni kakasuguan matapos sa ginpirmahan sang aton sa ring presidente, no, ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang ining SIM card registration, no, i-check naton bla dito sa bahin sa area sang Germany, no, do may kasuguan man ato sila iyamo, no, nga ti kuana, no, naga-require sa mga bakal sang SIM card, no, nga dapat ipa-registered gid ini. Sa aton nga SIM card registration law, no, naton wasa magbakal ka sa SIM card kag nagparagyan mo SIM card dapat i-register na sa imo. No, kulang na lang, no, nga do nag-apply ka sang NBI clearance, nag-apply ka sang police clearance, halos tanan nga detalye mo blay pang ladlad mo da, no. So ang privacy, ang right to privacy sang tagsa ka individual mani ang gina-insister sa pila ka mga naga-against ni diri, no, pero ti isa si Ma'am Christina Wycamp, no, dito sa Germany ang naga-conforme sa pagparehistro sa bahin niya sang SIM card, no, nga gina-observe niya dito subong subot sa lingon, no, kung amo ni nga number mabalaan nga ma-identify kay ikaw ang tag-iya. Ang Netherlands daw mo man mo, and the rest kapila ka mga countries man naton sa bahin sa bilog sa ringa kalibutan sa Ibuloon ta ni corona, no, para at least daw ma-relate naton di bala
Kaya natural na nga may magreklamo No, di ba? May natural na nga may magreklamo. O natural man nga may nagakomporme. Kaya ang tinutuyo sa sining SIM card registration, no, amo nga ti para matap na ining mga text scams wala. No, nga kung kaisa ti ma-send sila sang link tapos pag-click mo gali ni asang link, automatic ang tanan mga general information kwao nila. Kagamito nila sa kunano da ipang i-clone nila abing imo nga account, no, sa mga Facebook, no. Ang imo sa YouTube, no, kag siyempre ti ipagwa da nga walain ka nga tawo So, anyway, after 15 days, no, matapos ang signing sa Presidente last October 10, no, so, i-publish sa Official Gazette, no, sang aton sa pungsod, no, sa pungsod Pilipinas. So, para matis makarelate kita kung may kopod na ton, Bombo International Correspondent, Ma'am Christina Weckham. Live and direct dito sa bahay niya sa Germany. Samtang duga pa sa naton iya nga babalita dirman sa aton siri iya nga para tuntunan. Report karon ni Bombo Grace Lino Baton diri sa aton siri nga pagparagad ang ining sa bahin sang pila ka masobra isa ka gatos. No, sa modernized jeepney nga nagabiyahe diri sa bahin sa syudad iya sang Bacolod, no, ang blessingan. No, so pila na as of the latest, no, ang ining mga numero, no, sa mga modernized jeepney nga nagabiyahe na karon diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. No, sa ibaloon ni naton iya makabaran sa bahin sa aton sa Riga Macoturan, no, at the same time sa aton sa Riga Macabombo. Ang ining nasambit iya nga programa. Bagay ti damo naman gusto sini o kuno uyunan, no, sa modernized jeepney nga magsakay ka ti air condition, no, tapos makapungko ka pa sang maayo. No, hindi pa dali-dali nga ti mabiktima ka sang pickpocket. Ang imo niya malumpat la sa iya sa salakyan, no, pero hindi sak dali-dali lumpat kay ti sarado. Ang ini nga salakyan laban-laban bisan guramos lang kon makaamot ang isa kag isa sa aton Di ba? No, so kidahogid, ano? So ang ini mga modernized jeepney on or before March of 2023, no, dapat makuha na ini makumpleto na, no, kag siyempre tanan nga maruta diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, modernized jeepney nang dagadalagan kag hindi na iya makabanan, no, ang ining nasabit iya nga mga PUJs naton nga subong gin pasugtan la ina, no, matapos nga ti wala lang anay gin renew, no, ang ila sila nga tagsa ka mga prangkisa pinasugtan na kag at the same time, no, nga makabiyahe. Pero pag abot ya sa bulan sa Marso, no, by hook or by crook, hindi na gid ina iya pwede. Kag kung magbiyahe pa ti makonsider nga illegal na ina, no, ang ina nga nasambit iya makabanan nga mga PJs naton, no. Pero ti hasta subong, no, grabe pa ang pagpamatok ang pagpamalabag, no, sa mga transport sectors naton, especially ng Ondok, ini pinaka-vocal karon, no, ang grupo ni Sir Diego Malacad, no, ang United Negros Drivers Operator Center o kon ang aton nga Ondok. Sige, anyway, ti Euro 4 ini, no, kay ang ginalantaw naton sa Lidre, no, nga ti hindi gid mas lalo bla nga makahalit man sa aton sining environment, ang ining nasambit iya nga polusyon, no, nga ginabuga sang aton sining makabanan nga mga salakyan. Sige, 16 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sining pagpalagad sa aton sining iya nga palatuntunan. Sa aton man sining mga kabombo, no, at the same time sa aton matag paramati, no, so until now kon balo naton, no, do wala man Japon iya sang response, bisan pa nga nagpakilala na tatubla, no, nagatawag kita, nagapakilala kita sa chairman sang Committee on Transportation, no, sa Makabaran sa bahin sang City Council, chairman sang Committee on Finance, no, sa City Council with Councilor Jude Terio Saison, pero do ay gid, no, sa ako guro si Councilor Saison, no, ti number 1 councilor pa, no, ang boto yan din na maglayo sa nagdaog yung Vice Mayor man sang syudad, o sang Bacolod, no, Vice Mayor Elcid Familiaran, no, so wati sila ni isa ni ang chairman sa Committee on Transportation kay tigin refer ini sa iya komitiba ang ini nga plano sang Benitez administration
Nga mag-loan iya makabanan sa kabugusan nga 5 billion pesos. No, ka loan ti subong daw kwan gid no, kuridason gi kuno bumbulit sang kwan. Pati ko kuno bumbulit do nabuhi ang Voltis 5. Ito man mo ning issue sa Voltis 5, no? Ngati gina bansagan ni sa Voltis 5 kay ti daw amo ni kuno ang mas grabe kag daw hindi kuno masagang nga grupo, no? Kun pangumisyon kag pangunyade. Kulang na ha balon talang pagpangurakot man eh. O ang paghambalan pamursinto. O sa bahin sa pila ka mo proyekto ya sa syudad ya sa Bacolod. Tiliwat ko nung ini nga nabuhi. Bow, it's your time to shine again. Sino ba lang mga members ang Voltis 5, no? So instead nga nagakampanya kita sang change nga ginatawag, basi bala kon change nga magbaliskad kita bla. Oh, diri sa sitwasyon to sa syudad sa Bacolod, makin mo yan, no? Sang una sa naglunto ang aton yang akon ang ligad administrasyon, Leonardo D. administrasyon sang balor 1.7 billion pesos. 1.2, no? 1.2 na to gani, no? Billion pesos perti na dayon reklamo nga mo ni bansag nga mayor utang nga muna, no? Ti ara man na agin butang dira sa Coliseum daw plano nyo pagani nga repurpose niyo ina buhinan ang budget kay ti patindog sang sa ipadugang sa rehabilitation sa merkado, no? Sa syudad sa Bacolod ang ining 350 million pesos nga equipment sa Bacolod City College sara nakit-an tanan na. Ang rehabilitation iya makabanan sang sang Progreso Village, no? Sa Vista Alegre tiara naman na. No, kag siyempre ining worth pila to ka milyon, no? Roads and bridges. No, kagin pang pabakod naton ang mga taytay tiara naman ina, no? So 1.2 billion na iya gani, no? Pero daw iban sa to daw maguluwa na sa panit. Katoblang akig-akig gid bla, no? Kag kontra gid sa kay Mayor Bing Nardia, no? Ti ang government center isa man sa mga gintupiko nila. Kuno mangutang kita muni-muni oy impas na subong nga bulan sa Oktubre. Ang aton sa Bacolod City Government Center, tinaka-enjoy naman gani da. Ang ato sa mga new set of officials, ti ano bing inyo mambas na kay ti nagin utang ina kag naimpas na. Oh, may mga kaso magin falto sa previous administration pero nagkala-dismiss man. Iban gani jo tayan na lang tong or na suspend gito gani sila, no? Pero or na dismiss pero ti nag-appeal sila, no, sa CA. Kag nakabalik sila. Kaya ti nagapakita lang ati way isang problema kung ang magpangutang basta sa insakto lang kag makaya ta. Pero kung magsiling kay Iboya 5 ka bilyon ka pesos bonano na daw tigbalawi na niya sang gasto nyo sang eleksyon now. Ang bakla na isang eleksyon 2,000 kag 1,500 pesos, no? So ang 2,000 ti amo ning nagdalaog subong. Ang bag-o nga mayor sa syudad sa Bacolod kag bilyonaryo nga mayor anyway ti kon 5,000 gani kuno makakaya niya pa to. Kay unang ipagwa 5,000 pero ti 2,000 lang ang nagtupa daog Japon. Nibla, no? So tigbalawi giniguro no? Ang inyong obrahon ti arang Voltis 5 ay problema kay mati ko kuno daw ang plano daw halin man sa mayor's office. Halin man sa kay Mayor Alfredo Benitez nga magalon kita sa 5 billion pesos ba? Ti mga pukas ini ka mga pukas tuhod balairan pa Japon. Ti hagan-haganan nyo lang kung mangawat ka bo hagan-haganan nyo lang kaya do ka bahol gido o kitaon bisan pa nga magkuob ka mo bisan pa nga magpanago pero kamo pero nagagwa Japon ang ulo nyo werte no. Ti amo ni palakasay na ni makabrente ano mo may bansag abi sa inyo ni no ining administrasyon ano may bansag sini kon tuuron gini kay ti daw ara na refer na sa Committee on Appropriations ang 5 billion pesos, no? Ti anong ibansag naton sa inyo? Anong ibansag sa pumuluyo sa inyo? No? Ang administrasyon man nga pala utang. Pwede taman tawgon si Mayor Albi nga Mayor utang. Which nagali ka mo no? Ang iba niya nagaselected, ay man kinalain na daw nagsobra pagid gani ka supog. Sige, no? Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos. Nakaligan sa takta, alas 7 sa gabi. Buhi pa ba ng Voltis 5 da? Arada si Councilor Al Victor Espino, no? Nga ang iya ko na nga karelasyon daw lapit man sa kay Mayor Albi o si Charlotte.
Nga mo ni kuno ang nagabida sa tion nga ara si Benitez sa pila ka mga barangay kag saniligad nga eleksyon. Si Councilor Jude Terio Saison, si Councilor Councilor Dindo Ramos, sino pagit? No, mga members sa Voltes 5 di ba si may ara pagit dada sang kwanda, no, sang bag-o nga recruit. Ate sige lang tawon ta no, kay pariro naton ini nga bantayan iya makabaran ang ining nasambit iya, no, nga plano nga i-loan nga 5 billion pesos sang Benitez administration. Bilyonaryo nga mayor malone para sa mga projects tinano na, no? Mano kita mang-reclaim pagid kita? Anong reklamon naton? Nga magasto kita iya sa reclamation. Preparasyon kuno pagid iya makabanan sa legislative building ti para maghimo nga 16 ang konsehal sa syudad sa Bacolod. Kung madayon ang redistricting, way pagani madayon ang redistricting, i-approve nyo to blanay. Mayo kung may mapatimaan na to sa Congress nga ma-approve na to kay, no, pwede na tanay ang makaproceed sina kapapaobra. Pero ding wala pa gani. Babay mo balo kung ma-approve to ang ining pagtunga sa duha ka distrito sa bahin sa syudad sa Bacolod. Kag ano pagid, no? Ang Old City Hall kuno daw i-renovate man. Puwerte, no? Sige matayan na ni mga kabaran may sesyon buwas, no? Kay daw bisan sa telepono daw ay entertainar si Councilor Jude Terio Saison, no? Ti pinakapisan kamo sa nagligad eleksyon labot yun nga putok-putokan sa masinda kag lalatayan nga kawayan ang taytay gatabok kamo. Subong ka panago ka ba? Ti kay daog na kamo mo, no? So mo na ang problema galing sa inyo kay ti kung kinanglano na eksplanasyon nyo sa publiko, ti alang nga matugo-tugoon tani. Way maniya sang malain nga tinutuya ang atom na sinibuligan namon kamo, no, nga makapaatag sa pumuluyo. Kaya kadako-dako na iyang alon ang labot sa 5 billion pesos. 25 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton siring nga pangalagad. Di man sa aton siring palatuntunan. May nga pagpapati lada kay Nini no, kag kay President Hadulos, no, sige lang i-keep quiet 1/4 lang na bala press. Bay na lang daw ay taman ng inadalian. Tinga di nagit kita magkita ayaw ba sobra-sobra man ni. Manago ka na gid sa ko. Bisan manago ka ra mas Nini. Kitaon matabo ay kami Japon sa Robinson. Sige, magahata kita na sa pila nato sa mga panudong pagbalik taon na hanta ko report ni Bombo Ansido Sorilla. Driman sabayan sa aton sa iyang pangalagad, no? So, isoratang isyo sa Center Negro Selected Cooperative o kon sa Seneco. Magabalik kita pagkatapos kilamang sini. Standby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagka
angay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sabang nga saging? Nga wala labot pwede makaon. Sige, balik na rin sa atong saring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi. Parang kapag nagpamatian, no? Diri sa atong saring palatuntunan sa Zona Libre sa Bombo Radio Bacolod. O sige, this time, no? Kasi pwede tamo una si Bombo Ansido Sorilla. Ano may yung balita sa Center Negros Electric Cooperative nga maganubo ko no? Sang ang sukot sa Parkaluhat na paganubo sa saring bulan sang Oktobre. Oy, sa ato saring mga kabombo, pasensya gid, sa YouTube lang kamo na monitor sa ato saring digital platform, kay may mga gina-adjust lang kami, sa aton nga Facebook Live. YouTube lang tanay bumulit, so parang anticipation pa paano ara kami da. I-search lang ang Bombo ara na ta, nakabalik na ta, sige, thank you gid, sa ato sa mga kauturan, at the same time sa ato sa mga kabombo, at least napasalamatan ta, pasalamatan naton nga nakabalik na kita sa aton sa live nga palatuntunan. At sige, so tanong tayo 8 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. So may lang kapag pamati, sa ato sa mga kauturan sa Facebook kag sa YouTube, nga naga tutok na karon nga makabaran diri sa aton sa pagpalaga. Sige, so magluwasin na, sa bahin sang sining kuana, sa bahin sang sining pagdubo sa per kilowatt hour, sa sukot sa presyo sa kuryente, so may ara pagidugang nga eksplanasyon diri, ang Center Negros Electric Cooperative o kon ang Seneco, with regards sa makabanan sa bahin sang sining nagluntad tublang kuana, nga malawig-lawig nga burnout. So sang talikdan sining Sabado sang kaagahon kanang siliga, tiba nabot na Domingo gid sang gabi, alas 7 alas 8 daw didto gid na ubos pasiga, ang ining ang ining nasambit ya makabanan nga mga area nga napektuhan sugod alas 12 pasado, sa rin makabanan sang kaagahon sang Sabado. So may mga explanation din mga technical terms ini, but bisan pa paano ipa-insende ta sa ato sa ribataga para mati so that gati hindi man sila nga ti pagamon ang burnout siniko dayon ang basulod, mga unintentional burnout ini, kung mas kadyo burnout ti kinapabaluman, ina sang Seneco, pero ti ini mga pero paglupok sang pag-trip sa mga feeder, paglupok sang feeder, hindi niya biyan niya sa control sa Central Negros Electric Cooperative, o kon sang Seneco. So amo na ang mga pagtilaw, naton iya makabanan. Kaya syempre ti alangan mabasulon ta na, ang Seneco kay usa may mga factors manada, nga naga luntad, So bisan mga sanga lang gani isang kahoy, nga tawag sa gani sang kahoy iya makabanan nga naga sablay bala sa kuryente, may posibilidad man na gani nga mag-trip ang aton nga feeder, kamagluntad iya makabaran, sang brown out, sige, ati arigili si Sir Lagura, from kuan siya, Victoria West, Gelong West, Victoria, Australia, di naga-monitor gid sa aton Facebook page. Sige, check ta sa Bomboan si Don Soriana, unang report to diri sa ato sa pagpalagad. Bomboan, may gabi, please come in. Central Negros Electric Cooperative nag-impormar subong sa consumers, sa mga member consumers nga ang residential rate para sa billing month of October 2022 is 15,000 pesos. 15.4 kilowatt hour, 15.4 kilowatt hour per kilowatt hour, a decrease of 0.2648. Let's say 0.26 per kilowatt hour from last month's rate nga 15.69 per kilowatt hour. So in short, Bombopon subong somehow good news ni kay may decrease, meaning may pagnubo sa presyo sang kuryente, no? Ang 0.26
48 kilowatt hour nga rate nga decrease is attributed sa net reduction in generation transmission kag system loss charges due to sa availment sining fuel discount nagikan sa Seneco's power supplier as well as a decrease sa ginahambal nila nga fit all rate, lifeline kag senior citizen subsidies, adjustment kag VAT, no, value added tax. Ining pass-through charges equivalent to 14.24 per kilowatt hour sang total power rate includes ang generation kag transmission charges, ERC approved adjustments, government subsidies kag taxes. So only 1 peso 0.18 centavos per kilowatt hour sang power rate nagakadto kay Seneco sa explanation gani no ni Ma'am Yunay sa Pasaylo Castillon ang chief sang member consumer division chief bala Bombo Pons no. Member Consumer Services Division Yes, no, sang Central Negros Electric Cooperative. So amo ining ilang nga explanation, may pag-decrease kita kay for the following sa mga tinarikdan nga mga binulan, may pag-increase. And actually Bombo Pons gina-update pa naton kung kamusta kay dibla nangin yes Bombo Pons. Batian tabi ang iyang payag sa pag-decrease, no? Yes, pamatian naton si Ma'am Eunice Pasaylo. Consumer owners ang Central Negros Electric Cooperative nga may ara kita pagnubo sa aton sa rate sa electricity for the month of October. Okay. So from last month rates of 15.69, ang aton nga rate for October 2022 is 15.43. May ara kita decrease nga 0.2648 per kilowatt hour. Okay. So ma-expect naton ni Miss ang pagnubo san o ni ma-reflect sa October man nga billing? Yes, Bumbuan. It will be reflected in our October 2022 billing, which nag-start na kita sang Sunday for our first reading. Every 16th of the month ang sugod sang aton nga pag-bill. Anong factors, anong rason sina ma'am ang pagnubo? Okay, so nagpagawa man kita explanation, no? This was been out na sa public. So the rate decrease is attributed to the net reduction in generation, transmission, and system loss. So mayara man nga iban pa na. So makita naton every month gina-explain naton nga magnubo man o kung magtaas, same lang na ang kay Seneco. Okay. So ang pamangkot subong no sang pila ka bulan nga pagtaas, sabat kita nga it has something to do with the generation, the transmission, system loss charges and other charges. Now ang reason man sa pagnubo subong amo man na siya because those are the factors nga gamug kumbaga. So si Seneco stable lang na, steady lang, whatever masaka man o kung magnubo, steady lang ang amount nga gakadto kay Seneco. Okay. Ma'am Eunice, on the other... Okay, Bumbuan? Pupon sa batian naton si Mama Eunice Pasaylo Castillon, ang member consumer division chief sa Central Negros Electric Cooperative. Kagin explicar niya man bala dere Bombo Pons nga ang sa Saturday, di ba sa Sabado to halos tanan no curious or aside from that no ining naapektuhan bala Bombo Pons sang sining laptagon nga blackout no diri sa aton sa Bacolod no sa pila ka bahin sang Negros. So, ang iya nga Bombo Pons nga as much as possible kundi na resolve naman nila atong substation tiyambal niya. That is why kung isa ako manotice ninyo may mga substation may mga yara sa mga scheduled nga mga brownouts kay tungod ina no sa mga pag-maintain sang substation. So man niya kami sa Seneco hindi man kami na gusto nga sagi brownout nga ma-criticize kami amo sina no pero kapilar siya nga ipa-iway lang ang mga fake news kay hambal niya kadamo sa to sang Saturday sa nagparapta nga
after a week pa masiga. So ang niya tina-resolve na tanan bumbupon suno sa iya na connected na bla may mga power supply na kitanan after sa to for after pila ka oras or pagkaaga sa to natabo to sang kagahon sang Sabado no nga nakibot kita tong naglinumpok pa ato bumbupon sa isa sa mga substations malapit sa Bredco Port no. So pamatian tabara si Ma'am Yunay sa Pasaylo, Castillon, bumbupon. Kung nagamduman naton sang Saturday, sang kagahon, may nakita, no, habi nila nagnulupok na. Actually, that's a flash over, bala. Kung sa diin, may ara tong atong nga distribution line insulator sa reclamation na feeder 5. Nga nahamtang sa reclamation area, nagano siya, may leakage. So wala na ibaluan naton nga rason nga napaslawan siya kung dapat ma-activate ng iya automatic tripping nga function. So automatic tripping do pareha na bala bumbuan sa aton panimalay nga kung may fault sa aton nga sulod nga balay. No? Parang gina-trip yung aton circuit breaker. So amo man na siya tani ang function sina pero amo na so wala pa nato na baluan nga reason kung nga wala mag-activate ng iya nga automatic tripping function. Okay. So permin sa interruption ni Sineco mabal kita trip off ga-trip naman si Sineco kay ga-trip off ko no kay tiya mo na aton nga ginahatag nga reason. So inagali pabalo lang nga importante ang tripping nga mga functions ang aton nga linya para hindi mag-spread out o kung mag-laptop pa ang fault o kung ang mga malfunction bala sa system, hindi na ito maglabot kung mangguba pa sa iba naton nga mga equipment. So amo na pang beauty tani sina no. So kisa we're making fun nga trip naman no, trip off naman sila. So ano na siya balang trip off sa usual nato nga makita sa Facebook page sa Sineco. May mga kahoy na dangagatandong hindi natin makitaan, mabalik man lang siya o kung abunan siya sa hangin, matandog siya sa aton linya. So gina-trip niya na ang aton nga linya. So ang muna sa tandog, nag-activate ang protection nga ginatawag nga tripping function, nag-protect sa iba naton nga mga distribution facilities. So muna ginapatay sa aton nga line kung may ara magatandog sa aton nga linya. So mo to tinatabo sa aton nga reclamation feeder kung sa diin wala pa nato nabaluan no nga kabangdanan nga wala siya nag-activate ang automatic nga tripping function sa recloser kung sa diin nag-cause na nasunog ang kable kagang ina man nga recloser mismo. Okay, pero resolved na ma'am and okay na gid kita ya. Yes, bumbuan sa pagsugod sa ito sang aksidente sang pasado alas 12 around 1 o'clock sang kagahon non-stop na kita no nga aton operation pati kami nga monitor online kung anong mahatag naton nga information sa aton consumer wala tinulugan because we want to assure man kag at the same time update sa aton number consumer nga gahulat sa aton sa balita kag anong latest party about sa natabo naga-update gid kita. So ugaling during that time very unfortunate that there are pages sa Facebook nga gapalakta bala sang hindi manami nga mga hindi insakto nga mga information like nga 1 week pa mabalik ang kuryente. So kadaman sa consumer nato nagpanic during that time. Correct. Kuno 1 week pa ang kuryente. So right then and then we captured that Facebook page nga nagpagwa sa sina and then we posted it sa aton man nga official Facebook page kung sa diin gin-assure naton consumer that we're doing everything para mabalik dayon ang power which eventually pagkagabi sina on the same day man na-energize tayo tanan no amidst man sang natabo tuya sa aton nga substation, we were able to energize ang bilog nga coverage areas ng Sineco nga naapektuhan sa to. So amo na we'd like to remind our member consumer and invite them to just follow or i-like gid nila ang Sineco nga official page para sa accurate nga mga information nga mahatag sa ila. Oo. As of now, ma'am, wala pa man, why man kita syempre mamangkot lang public kung may mga any pa bala nga mga eventualities nga syempre nga kaangay sa to, mga amo sina ma'am, wala man so far anong mahatag subong mensahe ni Sineco sa publiko. Sa subong, kundi 100% na kita as per feeder nga nag-energize sa Saturday based sa mo tong aksidente, subong
ongoing man no ang ato nga pag-deliver sang supply sang electricity sa mga panimalay. Di kun may ara magid incident, if we're talking about kung masulit pa or hindi, definitely we don't like that. We don't want that, no? Bisan kami sa Seneco kay wala gid kita pahuway para lagid ma-restore kag ma-inform aton consumer. So wala nato na anticipate nga mga bagay nga matabo na siya because sa ginang substation gina-maintain taman na kung manotice ni bumbuan ni mara kita permyo brown out na naman Seneco to pila na naman ka oras, so amo na siyang isa sa mga ginaobra ang pag-maintain sa aton nga substation. So kung assurance lang sa aton consumer, gamitin gid kita sa aton mga linya arang mo tagid na and susubong kung may ara gid man nga mga areas nga wala power due to mga kaping pagalayan subong nga sitwasyon. So matawag lang diri sa opisina kami ara man kita 24/7 nga operator nga magbaton sang mga calls. Okay, bumuan, at least napashag, no? Klaro naman na, restored naman ang tanan, okay naman. So, ang ginatinguan ni subong yan ni Seneco, kay kabaluman kita kung ano ka-importanteng kuryente sa aton tanan Bombo Ponds nga hindi nato masulit pa, ti ongoing man ang ila sa mga rehabilitation, pagkayo, sa ilang mga substations, para hindi kita sige-sige sa sining mga power interruptions nga ginahambal kay, tiyan mo na, speaking of power interruptions, sa Friday, may ara ina-scheduled Bombo Ponds. So from time to time, may mga scheduled kita nga mga power interruptions. Inakon scheduled ya, may maintenance na Bombo Ponds nga ginahimo sa Central Negros Electric Cooperative, no? So, Bombo Ponds, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ann Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige. Salamat, no? Sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 53 minutos na. Ara kaligan sa takna kalas 7 sa gabi sa ato sa iyang palatundo na. Okay, no? Sige, anyway, ay na utang, no? Ang Central Negros Electric Cooperative sa bahin sang aton sa ring kuan, no? Nga mga pumuluyo, no? Mula na galing, ti kon mga scheduled burnouts sa pabalugid na. No, so ga-initiate gina sila tawag diri sa aton kapag pabalo, no? Bilang pagkabahin mo sa aton nga serbisyo publiko, no, ang ining pag-inform sa aton sa ring nga mga member consumers and owners. No, sa rin makabaran sa Central Negros Electric Cooperative, no, o kon sang Seneco. Kag at the same time ti ini meron enjoy bisan gamay lang bisan sentimo sana at least bisan pano nubo, no? Okay, kati kabalo kamo ining per kilowatt hour hindi pa niya siling matumato sa Seneco sa pagkabatuod suno gani sa Seneco. Ang makuha na nila sa 15 pesos na mga 1 peso and 18 centavos. Kamo lagi na makadto. Ana ko dako nga share ding ang NGCP o National Grid Corporation of the Philippines sa 15 pesos nga ina. Ti ang Seneco per kilowatt piso lang na, no? 1 peso and 18 centavos. Ma-share iya sang Central Negros Electric Cooperative, no, kung sa bahin sang ato sa iya nga Seneco. Mula gid na, no, kag siyempre kuha na iya with the approval sang Energy Regulatory Commission o ERC kag NEA ining per kilowatt hour, no? So siling kamo nubo ang more, hindi nga nubo, more increase pa. Muna nga pabugal na tuligad sa more power to sa ilong pila to 8 pesos, no, lang ilang per kilowatt. Subong nag-12 na sila, dugay-dugay 13 na. I-round off mo 13 pesos na. Kung isipon, pila malang ang abansin niya sa rate niya sa Central Negros Electric Cooperative, hindi nakapabugal ang more, ang more power, nga timuning power distributor, ang private, no, nga distributor dito sa Iloilo, nga nagbulos sa PEDC. Oras sa Bombo Radio Bacolod sa PECO, gali isang corrected. Nabulos sa PECO, Panay Electric Company. Tingnan unang ginabansa ganyan, Patay Electric Company. Perti mga konsumidores, no? Muna na basta mag-burnout, hate na gina. Sin-o lang abi, no? Ang may gusto mag-burnout. Especially kung ara ka na blabumbulit sa imo sining tunga-tunga sang katulugon. Sus, nagakuan ka man, no? Gapang lightning ka man, no? Tapos na may pagidyan ng balanggahan na magtimo bala, no? So tapos mapatay golpeada. Pero may mga biyan sa kontrol sa Seneco
Anyway, ti ina iya, magustuhan pa sa hindi, may burnout mo. Pero ti na iya, dapat kabalo kita magpasensya, no? Kaya hindi man tanan. Kung gusto pa lang, hindi niya gusto sang Sineco mag-burnout. Kaya nga, losses na sang Sineco. Diba? 56 minutos sa nakaligad sa takna kala sa shot sa gabi sa aton nga pagpalagad. So ulit, no, si Congressman Dino Yulo, sang 56 ang probinsya sa Negros Occidental, kay nakasapol ni siya sa bahin sang Philippine Army naton, no? Sa Armed Forces of the Philippines, no? Naton diri sa may bahin niya sang Kuan, no? Sa bahin sang probinsya, no, sa Negros Occidental, no, ti magsaling ka, no, nga enkwentro nga natabo, no, dito iya makabanan sa bahin sang sitio Sigang sa Barangay Kabalan, no, sa sudad sa Mamalan sa ligad nga first week ito, no, sa nga bulan sa Oktubre, ti imagine, no, mga isaman ka simana, no, tigalalain mo itong mga residente, no? So, bilang sa bahin naman iya makabanan, no? Sang siring ginatawag nga, legislative, no? Or, yes, no? Sa House of Representatives, siyempre, isa sa mga concern ba na sang aton siring nga mga lawmakers, no? Ang pagpabilin, no? Sang kalinong, kagatawhayan, no? Sang pila ka mga lugar ban or distrito nga ila ginasakupan. Kaya man, kung magkabuni kagamo, no, or may kinagamo, sa isa ka lugar, nga mo sa kupan, ka ikaw isa ka congressman, siyempre nagalibog mo ng ulo mo, paano ni mo, ipatuman ang mga proyekto, especially sa sinima kabarangayan, or paano ni mo, no, madala ang serbisyo sa mga pumuluyo. No, kaya mo nasakupan kung isa ini ka magamo nga lugar. May presensya sa marebelding nga grupo, siyempre ti madisturbo dira, no? Ang basic services. No, dira lang kita pa masugod, no, sa basic services, no, kag ginatawag. No, paano mo na i-deliver iya sa imo sa ning mga constituents na kun amo na ang sitwasyon kag kun amo sa kagamo sang lugar. Di ba? No? Siyempre mabudlayan ikaw, no? So, upod sa kay Mayor Raymond Tongson, no, sang Himamelan City, with Congressman Dino Yulo sa 56 sa probinsya sa Negros Occidental and ang Armed Forces of the Philippines naton, no? So nakigsapol sini iya makabanan. So far, ti daw medyo why na gid man siguro ubos-ubos mga na guro sa kita makambal, may 95% na, no, nga nakabalik na ang mga pumuluyo, no, sa ila si tagsa ka mga lugar, no, dito especially sa may bahin sa barangay Karabalan, no, sa sudad Yasang, Himamaylan, no? So makabanan sa ato sa ring nga matag pero at the same time, no, sa ato sa ring nga mga kabombo, no? So matamat na balik sa normal. So muna bala, no, aton ti nagabulig bala kita pangabay, no? Sabay sa ato sa mga kauturan mga rebelde nga ti kun pwede, no? Batunon tala ning ayo, no, kung ginatanyag sa aton nga national government ka programa kay pinagi ka maayo ini para sa aton tanan. We have Congressman Dino Yulo, no, sa 56 ang probinsya sa Negros Occidental. Good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. May gabi si mo Bombo Ponce ko, of course, sa mga tagpalamati, may gabi. Yes, salamat gid Kong, no. Anyway, ano ang sa parte sang legislative o sa as a representative sa 5th district, no, sa sining naglawig mo sobre sa semana encounter sa Mamaylan, nanong inyong assessment with the Philippine Army and with Mayor Raymond Tongson, Kong? Well, of course, no. Ang una gid, no, kabalo makita nga nag-isolated na sa isa ka sa pinakadako nato nga barangay sa probinsya, no, kag may mga spillover, no, nga mga evacuees sa adjoining barangays, no. Of course, ginano nato no nga matapos na natani no kamagabalik na kay dako gid mga displacement para sa pumuluyo nato dira. Okay, pero sa monitoring, doon nakabalik na magintanan ang ma-evacuate sa ila barangay to, Kong? May kuan ano ang gahatag sa clearance mo ang aton nga Philippine Army, no. So naghatag na sila clearance sa mga ibang portions no nga magabalik na. Pero I think dito mismo sa upper pag daw wala pa sa clearance, no, kabatik kita sa mga cleared barangay sa mga kabadyakan area, mga payaw nagpabalik na sila.
Oo. Okay, ti at least daw may mga improvement no? Kay ti para nga at least makasugod naman sila gawi nila to sa ilagi dyan mismo yang puloy ano. Importante no, baluka ang isa sa pinakadako naton nga naobserbahan no, sa atong paghinunan dito among economic displacement no. So the more and the longer they will not be able to return sa ilang areas no, to apektado gid ang pagpangabuyan sa atong pumuluyo. Oo. Okay. Kung with the Philippine Army, ano mention ninyo abi sa meeting ninyo, inang area ibutang as areas of concern or may plano nga butangan sang detachment dira no sang Philippine Army? May ara ni gid man no, do may ara na I think dira ang adjoining areas may ara man no. But of course Maluca, Ubopons, ang Barangay Carabalan is the third biggest no in terms of land area. No, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Actually, ang sudad sa Himamaylan, ang number 1 kag number 3 no, in terms of land area, ara dira no, number 1 ang Buenavista, which also has a border, common border sa Carabalan no. So amo na kadako no, ang kag number 2 of course, ang Coros sina no, halika dira sa Barangay Carabalan, pwede ka kalusot sa oriental side no, sa Tayasan. Naog lang gamay. No, magtambo ka di sa Kwan sa Buenavista, makalusot ka na sa Kabangkalan. Paagi naman diri sa Kwan, manaog ka naman diri, malusot ka na sa Biao, Kabadyangan area. Biao sa Barangay Nalbagan, maus-us ka na sa Payaw. So that's how porous that particular barangay is. Oh, mo gani no kay I know nga may mga programa kapag nga gusto ipatuman ti kumamuni kagamo, siyempre daw mabudlayan ka man nga madulong mga basic services sa mga pumuluyo bala kong. Of course no, kabalo man kita no, but that is no hindrance no para sa ato no. Sa matter of fact sa tinion gid nga mo to, one of the first responders kita no sa tinion nga first day gid no. Kung kinanglano no ginapasalamatan nato ng mga volunteers naton nga mismo sa kagabihon sang Luwebes sa tuong gabi no nag-respond sila ya. About ti mayo gid ano. Anyway, ang imong opisina bukas man sa dire no sa paghatag sang bulig kun kinanglanon. Wala kita actually adlaw no for the almost 10 days or 12 days no. Sa punta gani change gear kita no. Sa post disaster no, or psychosocial nga no sa traumatic disorder no mo nga dalaan natin to sa mga magician, mga clown, mga party games sa aton kabataan no kay amo nang sa pagpatuon no amo nang most affected sa ining conflict. So at least nalingaw sila didto no. Amo nang importante no kay mga may iluedad na kuno pwede mo ya mapa-insinti no. Pero ang kabataan nga may displacement wala sa eskwelahan no. Iban sila gid separar sa ilang ginikanan no matingala sila nga for the nga amo na ma-expose sila ta sa young and tender age no. Pero nakita naton mga rough road pa din no, hindi pa ni concrete ang mga dalan gali dito kung ara pa man no, pero pakadto sa upper med dako na nga improvement gikan sa una no sa galakat-lakat lang kita no. Like for example sa mga Kunalog area to may ara na sa mga simento area no, ng mga middle na may mga simento na. Ang damo na sa areas no pakadto sa upper bulod may ara na portions no. So medyo dako na ng improvement ka kumpara sa una. Amo gani no. So basi ko may mga plano kaman no during sa imong term ngati mapa-concrete inanda para madulo. Actually sa halin pa lang sa una sang ara pala kita sa SRA no ginamatamat nakabulig na kita dira. Grabe no. So tiyan mo na siya no. Anyway, mayo man na at least no atagan na sang pagtamod di mo dira no sa area Kong. That is correct no. Kag of course nang halina sa una nga Halandumo no. Himamaylan to Tayasan no. Amo man ginamat-amat nato. Amo gani no kay amo na sa mga eskwelahan to Blakong no sakop sa Himamaylan, siyempre budlay mo na sa mga teachers naton kung rough road kag makalakadto dito ka magtudlo lang. That is correct no. Actually amo na sa nasilila nato ti amo nang area nga pinakadamo naton nga mountain schools ana. Sige Anyway, tiway sa imposible basta nga may budget lang matigayon gid na. At of course, nung napaninguan nato na kung ano maiguan sang atong pundo, no nga ma-share man sa tanan nato nga kabaranggayan, nakit na da ang mga mountain barangay sa atong distrito. Sige. Anyway, kung maliso la ko kadali, no? Layhon ko na lang ini, no? Public lilot ko sang monitoring ta sang kalamay ini reaction sini.
kay may gipagwa nga BBM Sugar, Kong? That is correct, no. Actually, that's a private sector initiative, no. Kabalo man kita nga matapos ang nagpanao gamay, no, nagsaka naman liwat ang presyo sang ano na sa retail market, no, or sa para sa konsumidor naton. So there is a private sector initiative, no, pila naton ka mga kuano nga mga trade importers nga nagapasulod ipanaog sa 70 pesos, no. We need to establish that, no, nga kaya gali sa 70 pesos para mapadala man kita sang mensahe sa aton mga sa aton nga mga wholesaler, no, kag mga sugar traders nga ang gobyerno ka-insindi nga kaya sa 70 pesos. Oo, ini idea ko din ini locally produced naton ini nga tag 70 pesos BBM Sugar. Actually ang isa sila nga ginapausaron ang usaron nato, no. Amo ang 10% sa nga imported nga kalamay, no. Usaron dira, no. So pwede mo malang na sigurong iban para mapa-jumpstart na nato ng programa. It could be come from the local stocks. Oo. Okay, no? Kay ti miling season naman subong mo ning gina obserbaran ta gani nga ti daw ay gid nagpanaog mo pero sa aton local market di daw ay gid nanaog yung presyo kung bisan pa nga damo na ta kalamay nga locally produced. Of course, that is perception driven man, no. Kabalo ka kung nataw mo yung figures sa Bongbong, no. We started about 30% down, no, sa refined sugar, no, year on year. We are now 6% down, no, sa year on year naton as of October 2, no. So which means probably we're about 5% down na lang. So matingala ka nga why the refined prices continue to continue to be at that particular price level, no. Didalaman na sa perception, no, kay number one, pakadto man kita sa Disyembre, no, so nag-stock up man iban, but we expect that to to normalize ini mga early November siguro, no, once magsulod naman ang imported sugar naton. Pero Manila palang ini may tendency nga may ari man di sa aton sa Bacolod, Negros. Ara nung SRA office nila mo baligya sa 70 pesos. Okay, ang dire sa Singkang. That is correct, no. Although that is direct to the consumer, no. Oo. Pero wala pa kung piho kung saan, no? Wala ko. Basta nag-announce ng patindra sa SRA employees, co-op may arap man dahil. I see. Okay, no? So, tiba si Dagsaon isang tao ni? Ati posible, no? But of course, di kabalo man kita, isa pagig ka gapakik sa presyo nato, no? Pagkatito kita sa November 1, may natural spike makita sa raw sugar nato nga requirement, particularly sa brown, no? Iti mga kakanin, no? Amo na ang ang matabo nga kalanon sa tao naton sa pumuluyo naton sa Nobyembre 1. Pero okay lang ni sa aton nga mga local farmers nga daw may kumbaga kompetensya nga mo ning presyo. Ara kita subong bobopons, no, sa mga 3,500 level, no. That's medyo gwapo na nga presyo para sa aton nga farmers, no. Actually ka-notice kita sang sang downward trend of about 200 pesos during the past 2 weeks, no. May natural correction gid man nga matabo sa presyo naton. Okay, sige. Anyway, base kung makuan ini amo na nang pagpanaog kag siyempre ang presyo kung hindi man makontrol gid, ano, may posibilidad masaka. Of course, na nagdala, no, low supply and demand, ang market forces, kung ang perception, no. Pero ang aton lang importante, siguro bubukos kay Sindion sa aton tagpalamati. We need to up with a certain level sa presyo nga ang duwa naton, no, ka stakeholders magbenepisyo, no. Who are we referring to? Number one, nga may reasonable nga profit ang aton nga mga farmers, at the same time, no, making it more affordable para sa aton nga mga consumers. Sige. Anyway, Kong, with this, thank you again sa sari nga mga information. Good evening. Sige, madamo. Mga salamat sa imo bumupos para sa mga tagpalamati natin mayong gabi. Okay. Congressman Dino Yulo, sa 56 sa probinsya sa Negros Occidental, dirman sa ato sa ring pagpalagad, dirman sa ato sa ring palatuntunan. So, una, ang sitwasyon dito sa bahinsang 56, sige agad area na sa Kupan. No, so pasalamatan ta kay ti daw medyo kuan na gid, no, 95% cleared naman, no, ang area sang Barangay Carabalan, no, sa may Barangay Carabalan sa Himamaylan City, sitio Sigang Tumla, no. O kapila pa ka malugwada birbista, no, kay ti mga mountainous nga mga barangay ini, no, ngati ko kaysa dumuloy ka naman lang sa mga pumuluyo. So ti mahilo kami mga kurente na dito, no, pero ti amon pa ning problema
ang mga dalanon. So anyway, kung ang concrete road sa paghambala naton damo pa, no? Hindi pa ni sila maubos-ubos gid. Muni taning tutukan sang DPWH, no? Ang mga concrete roads naton sa mga kabarangayan, gati 100% concretize naton ina, no? Pang sementohon, no? Pero galing kay DPWH, so diri na nga tutok ya sa kwan, no? Sa mga banwa, sa syudad, no? Nabla nga obra bla nila bumbulit nga sampaw sa espalto bla. Useless na, no? Kaya nga, tuod nga ti inayam, mangin manami ang flows ng traffic kung nami ang dalan or hindi mangganigid, no? Pero nami lang gagawin ang comfort mo. Pero nag-enjoy na kita diri, madugay na, no? Sa syudad, nag-enjoy na kita diri, no? Nga nami ang mga dalan naton. So, makalunod itong mga kukuturan naton sa Montinos area, no? Amo na yung mga kaluluoy dito. Nga amo ang nagaantos sa mga rough road. Imagine, atong gikatuanto naton di God bless ang bumoradyo sa team, sa bumoradyo, no? Po sa Coast Guard, nga nag-distribute kita to sa mga school supplies bala. Tiyo, pinsaron mo, no? Malakat ka layo, no? Tapos sa mga teachers natin kasalakay sa balabal pagkatut sa eskwelahan. Imagine, kung ano ang sakripisyo man nga ginahimo, adlaw-adlaw sa aton sa mga teachers. So muna tani, no? Kay karon koy bubo diri sa mga sa rural areas, no? Hindi kita tuya sa urban, no? Way man Japon na pulos, hindi man na Japon maapresyar sang mga pumuluyo. No? So muna dalan nga konkreto kag kuryente, lipay na ng tawos na nga nagalistar sa kabukiran. Imagine, no? 100% naton ina, timti malapos-lapos na lang ang mga dalanon. Hindi pa kita mag-uot ang sakyan, hindi pa mag-uot in terms sang kung mag-ulan, no? Sa dito mga kabanan, kay ang tendency nga magdanlog no? Mga dalanon naton kag kung sementado, guti smooth na lang. Kay kung sementado damo ang mga kadto daw damo tawo, damo gaginuwa, no? Siyempre do makitaan man bla ang ang isa ka lugar nga mag-develop nga may linya na sang kuryente, may ambot subong kon ang energization, no? Sa dito mga kabanan, sige, may kulang pa. Sa Noseco dati may mga barangay pa nga waay nga labot sa kuryente. Na pala, no? So kanami lang tawon kung ang proyekto bala itutok sa mga kabarangayan nga pang sementohon ang madalan kay isa na sa mga makahatag sang pagdasig sa pag-umwad sa ekonomiya sa isa ka barangay ko sementado kag urbanize ako nagibla, no? Nang develop barangay nagid kag may linya sang kuryente. 15 minutos sa kaligid sa takta alas 8 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad sa panatuntunan Zona Libre. Isugpunta na rin report ni Bombo Dennis Bumulit, and then mahatag kita panumdom, no? With regards bala ni sa mga kasapatan, no? Nga nagkalamatay, may aragid manggali, amo nang ginahurambal tato nagligad nga mag-amo ni hugada, magsiniman na, ambot lang, no? Pailayo ako, naluoy ako sa makarbaw ni nga magkalamatay. Kaya nga, no? Ini makarbaw, amo gini matutuod nga nagabulig, no? Sa aton nga mga farmers, no? So, ang epekto sini masubo, no? Siyempre madulaan sang sapat, no? Ang aton sini nga mga farmers, ang mapmuluyo, nga amo ni ang timbang nila sa pagpangabuhi, sa pagpangita, no? Sa dito mga kabanan, sang sini nga ginatawag nga livelihood, no? O kung palang abuyan. Para nga may ara sila sang batunon or ingkamon, no? Kami pakaon sila sa ila si tagsa kami membro sang pamilya. No? So gwa sinigin halitan ta, no? Ang malinong nga pagpangabuhi sang aton sini nga mga kauturan, no? Sang aton sini nga mga pumuluyo especially dira, no? Sa may bahin sang barangay Karabalan, no? Sa barangay Benevista, no? Sa ganasakpan sang syudad sa Mamaylan. Benevista ligad grabe man ni, no? Nga barangay nga palaat-palaat man, hindi ka rin malakatan sa semana may enkwentro naman mo. Nibla naga saylo-saylo lang ng mga rebelde,
no? Tiari makaluluoyo ang makasapatan ta, no? Nagkalamatay bangod sa sining nga engkwentro. Ti dalaman sila amo na tutuod nga collateral damage, no? Iti nagkalamatay gid apektado ang aton nga mga kauturan dito. I-check na to para masugpon ta. Report ni Bobo Dines Rupika sa Pia Kalinya. Bobo Dines, may gabi please kamin. Bumupon sa ato na report nga nakuagikan sa Provincial Veterinary Office, no? Pagi man sa report kay na submit no sa City Vet Office sa Maylan, address ato na province Bumpons may ara gidman gali no sang mga kasapatan nga nagkalamatay, no? Wa niya patay Bumpons modo ay mapakaon sa masobra sa kusmana kuti nagkalamatay during sang encounter. Amo na Bumpons ang report nga ginapag-opisyal no sa City Vet sa Mamaylan, ginpadala sa Provincial Vet Office Bumupos. No, sunod sa kay Dr. Plas Daliman atong head sa Provincial Vet Office Bumupos nga may ara sa duwa ka mga karabaw. Kasubo ba? Tatlo ka mga baboy ang nagkalamatay, na ining duwa ka mga karabaw Bumupons, ang tag-iyas ni duwa man ka persona. Ang tatlo ka mga baboy nga ginapatining isa rin ni tag-iyaya Bumupons, na kay based to sa report nga ining karbaw kag baboy nagkalamatay bangod sang igo sang balak. Na mo ni confirmar niya. Why mo patay sa why pakaon sa kasmana sobra po na during encounter ginagalamatay Bumupons. Kay suno sa report o base sa report nga sa 8 ka mga sitio sa Barangay Carabalan na Himamaylan kundi mo ning mga 8 ka sitio nga apektado nga may mga nag-evacuate Bumupons, no? Based sa data sa Himamaylan City Vet nga sa ila record dira sa sining 8 ka mga sitio may ara dira sang 90 ka mga karabaw, 57 ka mga kanding, ha? May 23 ka mga baka, may 130 ka mga baboy, kag mga manok la ini mga free range la mga Bisaya, more or less mga 1,600. No, ini mga kasapatan amo ni ginasagod dira sa mga residente. No, sa sining 8 ka mga sitio Bumupons, no? So sa kuti nang ligad tong October 15 nagbalalik na to, no? Mostly sa mga evacuees nagbalik na kanila nag-anak clearance. Nabalik to sila sa mga sitio, sa mga balay. So dito mo po sa Buluan nga ining mga kasapatan, mga karabaw, kanding, baka, baboy, okay, ining mga manok, no? Dito nakita nga ito daw nagugus pa kuno Bumpos, nagkopos gid man abi, no? Kay isipa mo mga 8 adlaw man to nga wala mabalikan sa pumuli, wala kaon mo. So isa dito sa Tikang sa City Vet, suno kay Dr. Limana nga naga-survey sila karon dito kag pangtagaan kuno nila sing mga kwani mga bitamina, no? Kay iban pa nga mga bulong ining mga kasapatan nga naapektuhan, no? Sining konflikto dito kay ti nagliniwang na mo gaan sa vitamina kay iban pa nga mga bulong para iya nga mabalik man sa normal. Bumupons ang sitwasyon ti mga kontakon ginatos Dr. Liman natin anong mangin kuanabi bulig, no? Sa sining mga tag-iya, sining 2 ka mga karabaw kag sining 3 ka mga baboy nga nagkalamatay during encounter ti sunod to sa kay Dr. Limana nga base man sa City Vet sa Himamaylan nga naga-request la karon sang fundo, no? Sa city sa Himamaylan para posible Bumpos nga ti base kon mabalikan matagaan tabi tinday or karbaw or ng baktin, no? Ining mga tag-iya sino nagkalamatay nga 2 karbaw kung 3 iya ka mga baboy Bumpos kay balanta ining karbaw ginagamit nila sa pagpatanom mo, pag-arado dabi, pagtanom sang tubo, tanom da sang mais kung ano pa dayang mga kararuton kay ining mga baboy, ining 3 ka baboy. Di siyempre of course amo maniguro ang ginasagod-sagod para mabaligya makabukortahan sa nga iya. Tano man nagkalamatay bangod sa nga bakbakanay Bumupons. So kag dugang pa Dr. Limana nga sa part sang probinsya ang iya opisina
ang provincial government handa man nga maghatag bulig ayuda man sa city sa Himamaylan kung ano giman kinanon nga bulig parte sa siling mga nagkalamatay no nga mga kasapatan durante sa encounter dito iya sa may area sang barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan, Bomopons. Kumatianta si Provincial Bet Head Doktora Placida Limana. So base sa iyang report, may 2 ka karabaw nga napatay kag may 3 ka patining nga baboy nga napatay. Ilang nga investigation, ang 2 ka karabaw ni lain-lain ning tag-iya na ego ni kuno pag Lokpanay. Lokpanay. Ang 3 ni kababoy kuno, isa lang ni ang tag-iya na ego man pag Lokpanay. Karon after nga clear na to kag pwede nakabalik ang mga residente, nag-monitor man sila dito kag ilaman gina-assess kag gintan-aw to ang mga kasapatan. So hambal niya so far ang status ang mga sapat dito okay man, may nagbulubatyag ni Iwang siyempre. Pero wala man sing mortality. So ang action niya sa veterinary office ang Himamaylan, so naghatag to sila advice kung ano ang maayo para makarecover ang mga sapat kag manghatag kuno sila vitamins kag supplement gid anay subong kay siyempre reduce ang weight sang mga sapat. So amo nang activity nila subong kag amo na siyang update na ginhatag sa Provincial Vet Office. Anong matabo sa masining mga individual kalapat chancing sapat dok anong bulig sang city way pa man sila kakwan? Why pa man kahatag si Doc Tamparong kay nag-request pa sila kuno sang calamity fund. Pero may may program sila nga magbakal sila supplement sa kasapatan kag purga kag amo na massive nga technical nga advice kag monitoring kay kung anong mga diferensya maagapan dayon nila. Okay, so doon pa man sila ambing mga napatyan sing Carabao islante o daw pa man. Wala pa man sila at least may record sila. May record sila nga in case kung may ara ang city government matagaan nila siguro man sing ayuda. Tubo si Provincial Vet Dr. Placida Limana. So gabay pa ng mga nadulaan man sa panglabuyan, displaced, nagkalamatay ilang sa god nga sapat, probably mabuligan kini, sigurado no sa lokal nga panglawan niya si Himamaylan, pagis kay Mayor Tungson, of course guro bisan kay interview mo si Congressman Dino Yolote, guro sina hindi mo nagpabayad ang magatag ban bulig sa mga nga singitay naapektuhan gid no ang ila pangabuhian sa Pananom. So parte daw wala pa report no sikaron ta manibuas sa Provincial Agriculture Office no sa OPA Bomopons kung base may mga damages man kiti alam mo to ko dalago panay base may mga nagkalasanggi man to nga mga tubo nagkala tata man to nga mga kararuto root crops ang tanong man sa mga pumuluyo. Dala sa may area sa barangay Carabalan kaya sigurado kung may mga damages sa Pananom, damages ning kasapatan, of course no ang gobyerno iya maghatag ini sa bulig no ayuda kay singato mo lang ni ang ginapangabuhian dira sa mga kultura naton nga naapektuhan no sining encounter no sang talikda nga semana iya sa may area sa barangay Carabalan, syudad sa Himamaylan, Bomopons. Sa muna pinaton ka latest nga update balita gikan sa Kapitolyo Provincial ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa report ni Bombo Dennis Rubica. Makaluloy po bring nga makarbaw ni kag makasapatan nga amo iya makabaran ang nagkalaigo no sang bala sa tunga-tunga sang engkwentro sa tunga sa militar ka magtapo sang New People's Army sabay sa barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Patiging Carabao ay kaluwas no mga kasapatan no. Importante ko ba sa pumuluyo to nga napatay no sa natabo nga engkwentro no. So pero muna masubo la galing may mga militar
no nga napatay kag of course no sa mga kabanan mayara man sang isa ka high ranking official sa Navy Force Army ang nadulaan man sa air kabuhi. Agin kilala kay Romeo Nanta. 26 minutos sa kaligid sa taknang nasoso sa gabi balikan naton si Ma'am Christina Wycamp. Report man sa patrol ni Bobo Gracelyn Lobaton. O dari sa aton sa Riga Pagpalagad, datag tayo mga panandom. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bangod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila. Sige, pabalik na mga kamaran sa aton nga pagpalagan. Oras sa Bumaradio Bacolod Philippines Standard Time, 39 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Makapakiging nun ano lang kitabla na no? Kadali sa bayan sa Germany. Para ma-relate man naton bala, no? Ang ining SIM card registration bill nga ginpermahana ni President Bongbong Marcos kay ang pungsod Germany isa man gali sa mga pungsod no nga may ara sang ginapatuman no nga kasubong sini iya makabanan nga kasuguan. No, isa na da no ang ining pagparehistrohan sa magbakal kag isang SIM card no. Obligado ka aga iparehistro mo ina no. Sa dide makabanan, obligado ka nga imo ina iparehistro ang ining nasambit iya nga SIM card. No, so although diri sa pungsod Pilipinas may nagakuana di no, may naga against no, may nagakomporme man. So ang aton lang sila dira para at least no madugang naton patag ka ma-relate naton no sa iba nga mga kapungsoran nga muni nga sahi iya makabanan no sang sining nasambit iya nga SIM card registration. Ang aton sining Bombo International Correspondent si Ma'am Christine Weinkamp no may kaupod naton dugay-dugay standby man Bombo Grace no sa bahin sa aton sining pagalagad kay Bulon Tamana no kung ano dira ano karon ang sa bahin sang sining pungsod no kung
paano man nila ini patuman, no, ang ining SIM card registration. Sige, no, sa 40 minutos ang nakaligad, no, sa takna ng alas 8 sa gabi sa aton sa nga palatuntunan. Kung sa bagay, tinuway pa man gida, no, sa petisyon ngayon file sabay sa Supreme Court, no, karaga against or question, no, sa sining SIM card registration. No, so muna bala sa punto sa mga nagaduso sa special senators naton nagasiling, no, ang nya ko ay kam lang sang may ginatago kaway sa mga hinimo nga hindi amo ay kadapat kadlukan. Sige, check naton aton international correspondent si Ma'am Christina Wycamp. Ma'am Christina, may gabi mo live from the Philippines, si Bombo Ponseni sa Zona Libre diri sa Bombo Radio Bacolod. Good evening. Hello Bombo Pons, good evening man sa inyong mga viewers kag tagpalamati dira sa Bombo Radio Bacolod. Yes, ma'am. Thank you so much, no, sa sining tinion. So anyway, good afternoon dira sa inyo sabay sa Germany. Ma'am, mamangkot lang kita, no, kay diri sa pungsod Pilipinas, no, bago lang perman sa ato presidente ang SIM card registration. Ang Germany daw isa iniman sa mapungsod nga naga-implement sini nga dapat mabakal ka SIM card ipa-registered mo gid, Ma'am Christina. Since July 1, 2017, kin-implement na siya Bombo Pons ang SIM card registration kay para matapna bala ang kriminalidad diri sa amon haw. Ikisang una, mabakal ka SIM card tapos kung may himuon ka nga hindi amo, ihaboy mo lang, islan mo lang. Yes. Isubong ya sang past 2017 na siya, magbakal ka, hindi na siling pwede lang mabakal ka, suksok mo siya sa cellphone mo. Isubong, magkadto ka sa store, ginapangitaan ka sang ID or passport. Pagkatapos sina, ibutang nila ang SIM card mo, after 6 hours, ma-activate na siya. Okay. No, so ID, isa lang ka ID o government ID, government issued ID lang? Muna nga pang nila? ID or passport, Bombo Pons, kay gusto nila matanaw kung diin ang address mo. Ang imugid lang kung valid na ang imo address, kaya siyempre iban gahatag sala nga address, tapos 6 hours na siya kay para mabalaan gid kung valid na, tapos i-activate nila ang imo nga cellphone. Okay, no? So, tiniya sa mabakal, what about yung may-ara na yung SIM card? Anong ginhimo dira, ma'am? I-rehistro mo siya, Bombo Pons. Okay. Kung wala siya na-rehistro, kahit kung hindi mo siya ma-rehistro, hindi siya ma-activate. Okay. So, meaning, pang off nila temporarily ang mga nakabakal na nga ay nakaparehistro? Oo. Kay para i-avoid Bombo Pons, kay kadamo sang kriminalidad before nga nagkakalatabo diri. Subong, daw naghagan-hagan na siya. Hagan-hagan na. Tapos, ang mga scammers, ako may magko problema kay kung why ka laman sa may ginatago. Kung hindi ka laman niya manunto nga aabi, no? Kung ako niya nga opinion Bombo Pons, no? Yes, oo. Oo. Why man kaso sa ako niya, At least, sigurado ka kay, kung binuangan ka, abi tawag da karon, hindi manami. Kung scam ka, hindi manami. Manunto sa tao, hindi manami, hindi bala? Kung pure lang ka, wala ka man sa mga tago, ako go gid kuya sa nga implementation nga SIM card registration. Daw ano kadamo abi mga kaso kay sa pang-scam, may mga ara gid abi nga ano ba nga mga case specifically, ma'am? Sa una, inabalang tawgan ka Bombo Pons, tapos ginapahog, inabala, tapos no? hindi mo na, tapos hindi mo na siya matrace. Why na register mo? Di subong, naghagan-hagan na. Kaya siyempre, magtawag, mag-appear na siya sa cellphone mo. Pwede mo siya mareklamo. Kadto ka sa police station, pwede mo siya mareklamo. Kaya na-registro na nga, nga number, cellphone number. Amo na. Okay, no? So, may araman niya, abi siling ginasukot ka, bisan wala ka utang, do may araman na abi na, ma'am? Siguro, bubupots ka. Kami ang amon din nga cellphone niya, ginausalan naman sa emerhensya. Maglakat kami. Oo.
Diri sa aton niya sa Pilipinas, ya uso ya tawgan kaya niya. Bayaran mo utang mo, pero sa pagkabuto doon, ka gani ka utang. Ti amo na gani bumbupons. Ti syempre damo scammers bumbupons mo. Correct. Muwarta sila ya. Oo. Amo na kun likawan ta magid lang, ako ya nagagok ko yang may ara na SIM card registration sa aton dira sa Pilipinas. Sa ako niya. May problema. Correct gid ano. So tapos daw isa pagi ko ka case last month lang no nga naga-text sa akon nga isa ko man ka friend sa Facebook nga kuno may utang siya and then ti bayran ko kuno ko ako ang kumaker no ang itawgan mo ini nga number hindi matawgan kay siling nila kuno computerized na or anong paagi na ginakuha nila nga pareho gid ba ka number ka cellphone pero nga ang hindi mo matawgan. At amo na bumbupon sa balukan naman damo sa mga magic nga katabo sa mga high-tech na subong sa aton damo mga magic gina-magic nila. Damo na ako ya kun okay gina sa ako niya nga may SIM card registration dira sa aton. Okay. Since 2017, 18, 19, 20, 21, 22 mga 5 years na dito kung may mga cases pa sang threat, sang scam, ma'am, dira? Wala na. Through cellphone, wala na. Subong ginapaagi naman nila landline. Oo. Landline naman bombopons. So, pero sila. cellphone, wala na. Perte maabilidad. So at least dako magaling na bulig, ano? So kasuguan ginadaya sa Germany, no? Oo. Gin-implement kinaya bombopons sang 2017. Okay, so ti ko una mga solusyon ti daway na rason no nga madiskomporme pang mga Pilipino dire sa SIM card registration. Ako na syempre may araman sila ya ilang nga opinion, ako na opinion niya go gid ko kun ila ya opinion nga daw ginatapakan ang ilang rights, ila man na iya bombopons, pero sa ako niya para malikaw ta sa mga scammers kag ano pa da nga kalainan. Ti mayo gid no at least do may proof magita kag experience mo gid in 5 years no nga why gid sang problema no kapag prehistro. Anyway, Ma'am Christina no basta may mga greetings ikaw go ahead. Salamat gid mo pons kina-greet ko lang dang akon nga utod dira sa may barangay Handumanan si Christopher Laurico, si Michelle ang akong duwa ka hinablos, si Kinshen kag si Prite. Salamat gid. Ma'am, thank you again and halong kamo dira. Halong man kamo dira Bombo Pons kag salamat kid. God bless. Okay, sige, Ma'am Christina Weckham, aton nga international correspondent direktamente sa bansang Germany. In relation sa SIM card registration, no? Nga gin kwatang testimonian niya dito sa Germany in 5 years amo na ning gina-practice dito. Kagway kita sa problema. Kaya sa pagkabatuod na dula magid ang nagapang scam. Mga scammers, andam ka mo. Preparan na ka mga scammers kay once nga pang-scam pagig ka mo, no? Hapos na ka mo identify. Kag hindi na magbaligya ang mga SIM card retailers, no? Kung hindi mo pag-iparehistro ang imo yang SIM card. Tapos ang mga SIM card ni nga daan na naton nga may prehistro, i-deactivate ini anay. In 6 hours nga hindi mo after sa activation no i-deactivate no para i-register mo and then after 6 hours basta mo man ang himuon sa aton i-activate na no hindi ikaw nang gapanag iya sina para mas mahapos no nga ma-identify nimo kung hindi ya magpresto te consider sa illegal kung madakpan ka tapos ka gyud 50 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan diri sa Zona Libre. Sige, sunod na report ni Bombo Gracelyn Lobaton. May ara sa gipadayon kay ina nga blessing no sa mga modernized jeepney no sa bahin niya makabaran sa syudad Yasang Bacolod no. So ang ining mga modernized jeepney amo na niya makabaran ang parigayon iya makabaran sa siring pag-cater no sa mga pumuluyo diri sa bahin sang syudad Yasang Bacolod no nga nagadulong sa point of destination sang aton siring mga kauturan. So iban sini na namian naman lang no sang siring modernized jeepney.
Oh, so air conditioned, may amot ko may wifi, gaganang wifi sini, no? 123 na ni ka mga units, no? Dangki gid Ma'am Christina, may gabi dira sa imo liwat mama. 122 units sa modernized jeepney nga ginaparegahan sang Libaka Corporation, ginparegahan sang Thanksgiving kay ina. No, with Engineer John Hamora ang MBMG and OI bilang chairman, no, sa mga kabanan sa saring isa ka cooperative ni siya, no? Sa paitsendeta, no, isa ini ka kooperatiba, no? So kadamo no? So by March of 2023, no, full force 100% na modernized jeepney na tanan ang nagalayag sa aton nga mga karsada. Sekta si Bombo Grace na baton angot man sa saring report. Bombo Grace, sa report please come in. Yes, Pamapon. So far, so good. Ang ining modernized jeepney, ang ilang operation, nagsugod din ni Pamapon sa sa Bacolod, mga September, no? Ang nabinagitang MMJ and Boy Corporation, ang pagtagsagid. Kay prior to this, kaya nangadaan duha ka mga modernized jeepney na iya ka homesite yang ruta, no? So, kagina, nagpatigayon sila sa Thanksgiving ceremony nila. Bumapo sila sa Ayala, bala, sa may 4th floor. So, may cutting of ribbon. Kag, pangunahan ini isang lima ka corporation nga composed ini isang lima ka corporation or ara dira ang 123 units nga naga-operate diri sa syudad sang Bacolod sa lain-lain nga mga ruta, momopons, no? So, una gate ang MBMJ and Way Corporation, Churet Corporation, RSJ Lines Corporation, Loverboy Corporation, Cebu People's Corporation. May ara pa ba mo po sang nagasunod, no? Nga i-look forward naman sa pila ka mga inadlaw, no? Kay samtang nagalakat ang panahon mo po, kinatingwaan man sang government nga makatugang sa kini nga mga modernized jeepney kaya maginiya ang dapat no programa sa gobyerno aton nga suportahan. Although may ara lang gid mo po mga feedback bala nga may ara man sapon nga nagabalabag sa ila, no? Iban bala nga mga grupo pero wala na sila nagapasindak kung ano ya ang ila gin proseso nag-agi sa insakto, no? Kinapatihan nila mo po siya sakto ila ginahimo kay nagpadayal sila sa pagbiyahe. So kagina may ara sa mga bisita nga nag-alabot bumopons, may ara sa bahin sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, no, ang aton sining Regional Director ara, no, si Attorney Richard Osmeña. Dason may ara man duwa ka mga regional directors coming from or came from Region 11 and Region 12. No, nagsuporta man sila. And para man natin sa nga Executive Director, si Attorney Robert Tieg. Of course, ang presensya man sang Land Bank, no, sang Ayala Mall nga mga tao dira. Kag si Bawapon sa siyempre ang 123 units para gid ni sila sang kagina sa Thanksgiving. So, hope and pray nila Bawapon nga may mga masunod pa ng mga corporation nga mag-a-arise kaya siyempre programa sa gobyerno dapat suportahan kag dapat man nga i-exercise tagid ang dapat ang safety sang tao ang aton diri nga gina-highlight nan ang gina-prioritize ta. So sa mga dason nga mga inadlaw or semana may ara sang 15 ka unit nga magagikan sa isa ka corporation. Ini nga ruta mo po mansilingan. Kaya kung balikan ta mga ruta nga nag-ulo na sa homesite Abe, no, dason sa mera sa Bata, no, pa Libertad, Dalagang Libertad, Arisis Central Market, mayara naman nga punta Taytay, no, mayara man northbound Libertad Loop, no, kadamo na gid. Kagati, syempre, thankful sila bisan pa nga wala pa nakabalik ang ilang naging gasto balago po upon ginhulaman na nila sa land bank, no? So, matamat kay siyempre pag nagsugod pa lang, tagang plate na ni mo po 14 pesos, 14 pesos. So, po pamatian tabala ang chairman, no, sa MBMJ and Oil Corporation, si Sir or Engineer John Hamora.
Ano to siya, Thanksgiving sa mga Bacolod Modernized Group. Bali, composed to siya sa mga 5 ka may mga unit na balang ara na nagadlagan sa Dalanon. So, temo to, composed ang MBMJ Andoy Corporation, Tourette Corporation, RHD Line Corporation, Loverboy, and Cebu People. Okay. So, sir, wala sang bag-o nga nag-abot? Waay kay consolidate lang ang number of units nga gadlagan na subong diri sa may Bacolod sa different routes nga na-handle sang amon ni siya nga mga korporasyon kag co-op. Bali 123 na ni tanan ka units mo ang ari di nga gadalagan sa Bacolod. Okay, sir. So, kamusta man kagina, sir, ang inyong Thanksgiving? So far so good git kay may ari man di ang regional director sang Region 6 si RD Richard Osmeña, tapos may duwa man ka regional director nga bisita nga halin sa Region 11 kag Region 12. Tapos ari man di si executive director sang LTFRB si Attorney PX. So sila man di ang bali sila ang main ding guest speaker man di sa ining okasyon. So far so good, very supportive ang national sa modernization program ng Bacolod. Kag sa bilog gid nga Pilipinas, hindi lang ya kay diri sa Bacolod. Kay sir, ang inyo nga pagsugod at subong kamayo gid ka turn out, ano ang inyo nga next na goal, sir? Bali sa subong ang iba namon nga mga upod sa modernization, ang iban nga co-op, may ara na sila man unit ang mansilingan, may ara naman unit nga nagabot sa nabalhan namon 15 units. So ang wala pa kami kabalo kung saan sila ma-start biyahe, pero sa nabalaan namon may launching man sila nga maabot. Pero basi first week ng November mo na siya ang balita namon sa ilang grupo, pero hindi pa confirm kung gid ang date. Tapos may mga on process naman kami sa amon nga second batch nga mag-abot naman ng mga unit, pero wala pa gid siya sang exact nga date, pero gina-process niya namon ang amon nga second batch. Tapos ang iban nga co-op corporation, ang ilan ni Churetman na nakaumpisa naman sila biyahe, which is mga 2 weeks ago na. So gamat-amat naman ina-precurar Manila ang mga magkasunod Manila ang mga units, kay very supportive gid ang ang national, which is nagpasalig man di sila nga ang programa sang national about sa modernization program sang mga jeepney, maga-support gid sila pag sige-sige kuno ang programa sini. Okay, so ang mga bisita niyo sa kagina, mga LTFRB lang yung mga head, no? Ari man di si Councilor, di siya ganit na tatag. Pero ma-meeting man sila diapon ni Mayor kag sang grupo man namon nga modernized group kung gid ang mga programa man nga mayo himuon para kung pang mga pwede nga i-implement nga maging smooth diri ang transition sang modernization sa grupo man sang traditional. Amo man lang nang tapos ari man may araman lantid kay tigin invite man na sila namon kay financial institution nga naga-support sa amon. So ara sila LTFRB Ayala diri, executive man sang Ayala, muna si Councilor Alice Pino kay under siya iya ang transportation nga committee. Tapos LTFRB kagamo to ang isa ka executive director sang LTFRB nga sa Central na sign. Ari dire. Kay invite man ni Regional Director Richard Osmeña. Ti daw na ulihing blessing ginpabiyahe na kag blessingan.
Ani, pagsugod, sila yung blessingan, ani? Yes, Oo. launching lang nila. So, kaagi Mm-mm. naman blessing. Kaso wala na ang launching, ulihi pa. Oo. Anyway, sige. Importante dira nga ti the God will bless our trip, no? Every day. Yes. Mo Grace. Yes, Grace. Bobo Paul. Para ni sa itong mga kauturan, no, ang ini nga programa man sang government. Sige. Yes, Bobo Paul. Sini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa Munsang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige. Salamat sa kay Bombo Gracelyn Nobaton. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa tak ng alas 9 sa gabi. Oh, tiyan mo na siya. Nagadamo na. Doon yung balance. 123 na kabilog, no? Ang aton sila nga mga modernized jeepney, no? Sa doon makabendri sa syudad sa Bacolod. Oh, sige. Tida medyo lang naman sempo naton. Pabasan ko lang ini, no? Ang aton sila makabanan nga isa pagid ka nasiplatan sa tarpaulin bala. No, ni Mayor Alfredo Benitez, no? Upod sa First Lady, sa Presidente, bata sang Presidente. Tapos araman bata niya. Ang Vice Mayor sa sudad sa Bacolod, yung ikaduwang amay sang sudad, Duay. Amo na niya balandra niya ma-picture, kalaki na pang tapik man sa buli, sang Balacar Transit. Incorporated. Anong ginapakilala niya gining bata niya? No event man ni sa sudad sa Bacolod, bata ito naman sa Victoria, sa nga ni paibutang ng itsura ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran o naman City Councilors pagi sa pagpangimbitar mo. Dili pa lang adaan daw may kitaan may pagkatuso na, no? Kwani, no? Nablang tawag sa gani nang daw kwan bala siya, no? Daw hingalit bala sa sang tinion nga makilala niya kung ang bata niya. Anyway, 3 minutos sa nakaligan sa tak na alas 9 sa gabi. Lala nato sa ringat tempo, standby na sa Santos ng Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapoda pagpumati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario,
Ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na mamaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi nga gidyadtong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kalooy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga paan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod magintagos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen.
sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN,
Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.